Sa Bombo Philippines Standard Time, 31 minutos makaligad ang las 4 sa aga. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 13 days na lang kag Pasko na. Mayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Adlaw kita sang Lunes, Disyembre 12, 2022. Akong inyo nga alagad, Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. Sa aton nga mga nagapanguna nga balita, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpadulong na sa Belgium agod magpartisipar sa ASEAN-EU Summit. Samtang sa iban pa nga mga balita, voters registration subong na liwat magaumpisa. Sa iban pa naton nga mga balita, 500 pesos para sa Noche Buena sang pamilya makaigo kuno sunod sa Department of Trade and Industry. Sa iban pa naton nga mga balita, sa balita lokal, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kadtuan personal ang Department of Public Works and Highway Central Office kontraktor nga International Builders Corporation hindi man makaluwas. Samtang sa iban pa nga mga balita, cash assistance para sa mga hog raisers sa Banwa sang Uton subong na ihatag sang Iloilo Provincial Government. Kabugusan nga 1.1 million pesos ang igapanagtag na pondo subong nga adlaw para sa mga affected hog raisers sang African swine fever. Sa iban pa naton nga mga balita, La Paz Police Station o kung La Paz PNP ginaprepara na ang dokumento nga ipasaka nga kaso sa lalaki nga nalagyo sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 34 minutos. Makaligad ang las 4 sa aga. Istoryahan tauna ang ining pagpadulong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Belgium agod nga mag-attend sa commemorative summit between sang Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN kag sang European Union o kon EU. Sa iyang speech prior abi sa sa iyang departure, ginpahayag diri ni President Marcos nga tiang Pilipinas mag-serbe bilang country coordinator sa tunga sang ASEAN kag sang EU. Kung sa diin ang iga-discuss diri amo ang global and regional security challenges, sustainable development kag economic cooperation. So ang dugang diri sang aton nga presidente agod gati labot ang interest sang ASEAN bilang country coordinator para sa EU or sa European Union. Igadoso dari ni President Marcos ang mga priorities sang Pilipinas within the context sang ASEAN-EU cooperation, partikular na dari ang post-pandemic economic recovery and trade, maritime cooperation, and of course, ang climate action. Although, ti magarepresenta siya sang Pilipinas, siya man ang magarepresenta sang tanan nga ASEAN, and also iga-discuss man rin niya ang interest sang Pilipinas. So, ang pag-attend ni President Marcos
sa 10th ASEAN-EU Business Summit that will be on December 13, buwas nga adlaw. Kag ang ASEAN-EU Commemorative Summit patigayunon sa December 14. Aside sa Pilipinas, lakip man sa mga ASEAN member states, amo ang Brunei, Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, kag Vietnam. So during sa trip ni President Marcos, may ara man sang patigayunon nga mga bilateral talks kaupod ang mga counterparts gikan sa mga European countries. Kag ti pakig-istorya man siya, magpakikita man ang aton nga presidente sa Filipino community sa Belgium. Actually, ang ining pakikita niya sa mga Filipino community, do nakaanda na ni sang aton nga presidente in kaso nga ti magkadto siya sa nanari-sari nga mga pungsod. Agod nga ti hibaluan man ang concerns kag ti luyag nga ipabalo sa mga Filipino sa iya samtang yara siya sa isa ka pungsod. Kay ti talagsa tumalagsahon lamang ina nga makapadulong kay makaistorya ang presidente sa Filipino community. So mas maayo ina nga tikang sa aton nga presidente nga ginakumusta bala niya ang sitwasyon sa mga Filipinos kung sa diin man siya magkadto. So ining mga events suno sa iya nagahatag ini sang opportunity sa Pilipinas agod nga ti maistoryahan ang economic interests kag mapasanyog pagid ang Pilipinas. Maka-engage man ang Pilipinas sa mga business leaders sa Europe. Sa matandaan naton, earlier this month, ang European Chamber of Commerce of the Philippines nagpahayag nga ti ang mga major European firms sa renewable energy sector ginalantaw dari nila nga magsulod sa Philippine market sa masunod nga tuig. So ang padulong or pagbisita or pag-upod ni President Marcos sa ASEAN and EU Summit, ginalantaw ini isa ka kahigayunan. Bangod nga ti miara na sang pagpalabot abi sang interest or possibility man lang nga ginalantaw ang Pilipinas nga ti dra maka-invest ang mga European firms. So isa ni ka pamaagi agod nga ti matulod pagid in kaso nga makaistorya sa mga business leaders ang aton nga presidente dito sa may Belgium. Nga maka-invest dari sila sa Pilipinas, maka-tukod sila dari sa ilamantag sa abi ka mga negosyo under sa renewable energy sector dari sa aton. Mangin ang Joint Foreign Chambers of the Philippines nga miyembro sa European Chamber of Commerce of the Philippines. Target dari nila nga mapasulod ang $128 billion worth of foreign direct investments dari sa pungsod Pilipinas by the end of 2030. O galing, kahit ikon lang tawon man naton, base abi sa data sang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang foreign direct investments nga net inflows dari sa aton sa pungsod Pilipinas nagnubo. Nagnubo siya by double digits. So ini na actually ang ikaapat nga asod-asod nga bulan sang pag-decline sang foreign direct investment net inflows dari sa pungsod.
So dako man ina nga kapyerdihan para sa Pilipinas. Amo na gani nga ti ginalantaw naton dako man ni ang bulig in kaso nga ti bisan isa lang dara, isa or kun duha ka mga business leaders or European firms ang mapasulod sa Philippine market. Dako na nga bulig ya sa ekonomiya sa Pilipinas. Kag ti kabay pa sa pagbalik dari sang aton nga presidente, dala-dala niyang maayo nga balita o kun impormasyon para sa tanan, para sa mga pumuluyo. Nga ti maka-invest dari, makadugang-dugang pa nasa sa revenue sang Pilipinas, mas makahatag kita sang damo nga oportunidad para sa mga Filipinos, especially sa pag-generate sang trabaho, pag-provide sang trabaho. Kaya if in case may ara sang investment or may ara abi sang European firm nga ipatukod dari sa may Pilipinas or magasulod sila sa Philippine market, dako ang possibility nga ti madugang man ang trabaho, mas magabukas ang oportunidad para sa mga Filipinos. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 42 minutos, makaligad ang last 4 sa aga. Sa hindi lang mamadugay, aton siya kiron ang linya ni Bombo Jomar Villa, hibaloon ta latest situation sa syudad sang Iloilo, kag sa mga natipon mga balita direkta sa patrol. Pero antes sina, sa bahin sang Department of Trade and Industry, madamo ni ang nagkwestiyon, madamo nagtaas kilay, madamo ang hambal nga ginahangkat nila ang Department of Trade and Industry nga magkadto sa mga market, sa supermarket, sa merkado with 500 pesos lang abi sa ilang nga pocket or sa ilang mandara nga wallet. Gastuhon na nila para sa pagbakal sang Noche Buena para sa pamilya, sa isa abi ka pamilya with 5 members. Kaya ti suno sa ila, suno sa Department of Trade and Industry, ang 500 pesos, enough na kuno ina. Bastante na kuno ina para sa isa ka pamilya of up to 5 members of the family. Agod nga ti makapreparar sila sang ilayang nga pang Noche Buena. Kaya ti, amo na siyang nakaandan sa mga Pinoy. Amo na ang traditional Christmas Eve dinner. Ti suno dari sa kay Bernadette Reyes o kon sa bahin sang Department of Trade and Industry. Kay nagpagwa ni sila mo sang price guide. Suno kay Undersecretary Ruth Castelo sa amo nga ahensya. Kinahanglan lang gid sa subong sa mga Pinoy manginwais kung magbakal sa mga Noche Buena items. Sa price guide nga ginpagwa nila, lantawon gid anay antes kamo abi kuno magkadto sa mga market, magbakal sa grocery store, sa supermarket, sa mga merkado mandara sa inyo. Lantawon anay ang price guide. Isulat, i-compute na nga daan. Mas maayo kung lantawon kuno ang bundled products kati makita mo dara ang savings. Mas maayo kung amo sina suno sa bahin sang Department of Trade and Industry. So possible magbakal sa mga kita nyo ng mga naputos na bala nga mga items. May ara sang butang tabi, may cheese, may mayonnaise. Ginaputos na lang ina tapos mas makakinot ka kuno abi sina. Mas makatipid ka kuno abi sina kun amo na ang imo nga baklon. Suno sa Department of Trade and Industry. So ang sample computation dari nagapakita nga tiyang 500 pesos bastante kuno ina siya para sa spaghetti, fruit salad, tinapay, cheese, kag ham.
Ginpahayag ini or ginpagwa ini actually sa Department of Trade and Industry ang ini nga statement matapos nga ti ang inflation sa pungsod naglabot sa 8% sang Nobyembre. Kaginalauman pagidari nga basi possible next year mas mataas pagid nga presyohanay. Sa mga balaklon. So almost tanan nga mga food items nga yara sa inflation basket, agricultural products. Naga-communicate naman ang bahin sa Department of Trade and Industry kung paano sila abi maka-assist sa Department of Agriculture. Kay ti mataas na abi ang presyohanay sa mga balaklon subong. Pero ti ang balsang iban, ang 500 pesos mo, bisan nga masiling pa ding Department of Trade and Industry, nga sa 500 pesos makabakal ka na kuno sa panakot para sa spaghetti, fruit salad, tinapay, cheese, kag ham. Pero para sa iban, do hindi ginaya kaigo sa gyapon, kay bisan gani kuno sa spaghetti, do kabudlay gid, paigoon ang 500 pesos, kiti. Tagpila nga da ng cheese, mahal nga da ng cheese subong. Ang spaghetti sauce mo pa. Ang imo pa nga hotdog. Siguro sa 500 pesos na mabakal mo na lang gid ang spaghetti na lang gid. Kay kung ma-fruit salad ka pagid, baw. Mas mahal pagid tagpila niya ang check sang Department of Trade and Industry sang baligyaanay niya man. Di ni sila yan nag-check sang presyo. Kay dito na lang kita mabakal kung kaigo man lang ang mga 500 pesos gali. Nga spaghetti, fruit salad, tinapay, cheese, ham. O galing kating ininggin post nila sa ilang Facebook page. Ang ringi na pakita naton subong sa aton nga Facebook Live. Sila niya nag-compute sang 500 pesos nga kaigo ko no para sa mga sa pamilya with 5 members. Kaigo ko no ini. Tibutang taabi. Ang American ham na bakal nila sa balor nga 163 pesos. Barato lang galin eh. Do ka mahal man sini. Tapos ang tinapay, pandesal, ang butang nila di 23 pesos and 50 centavos. Ang cheese, 41 pesos and 75 centavos. Sa 500 pesos niya. Ang spaghetti sauce kag ang pasta, 112 pesos. Ang pork or ining giniling, 31 pesos and 25 centavos. Tapos ang fruit cocktail and creme densada, 116 pesos and 50 centavos. Tiyan mo lang ni butang mo ya sa salad, sa fruit salad. Kulang-kulang ni. O galing kay ning post nila sa ilang Facebook page. Deleted na ni subong. Gindelete nila. Sagi pa kamuda butang-butang sang presyo sang para makasave tapos i-delete nyo malanggali sa bahin sa Department of Trade and Industry. Magluwas sa 500 pesos, gin-share man rin nila
ang Noche Buena budget shopping sa balor nga 1,000 pesos. Sa 1,000 pesos, kabukusan, dari nga na-compute nila 971 pesos and 15 centavos. So, sa hamon di bola, butang nila dara 363 pesos. Ang sandwich spread, 155 pesos. Ang tinapay, 38 pesos and 50 centavos. May tag 38 pesos pa haw. Ang cheese, 51 pesos. Ang spaghetti, 112.73 pesos. Ang 1/4 nga giniling. Ting imo nga spaghetti, 1 kilo. Ang imo nga giniling, 1/4 lang. Puro tukron pasta eh. Tiway mandigani, hotdog. Anamian na yan sa mga kabataan, hotdog. Ang imo nga cheese, tungaon mo pa ni sa pasta as sa spaghetti kag sa fruit salad. Kaya tinamit yung fruit salad kung may cheese. Tipila lang 116 pesos and 50 centavos for the fruit cocktail kag creme densada. Kag soft drink, sabi nga ti 1.5 liter, 61 pesos and 40 centavos. Di ni base ya ang Department of Trade and Industry man nga do ka barato giniya sang ila nga presyohanay. Ti 971 pesos, may fruit salad ka na, may spaghetti ka na, may tinapay ka na, ti may hamon ka pag idi. O galing kating palamang kutanon nga aging kakas nyo sa inyong nga Facebook page. Kati damo sang damo sang criticisms. Kaya kung lang tawon mo, maglibot ka lang, bisan diri ka lang gani sa may syudad. Ang 500 pesos mo nga na, din tabo makabakal ka sang para sa spaghetti, para sa fruit salad man. Makagabakal ka siguro ti. Sa isa lang siguro kahanda. Like for example, abi sa spaghetti lang. Ti kalaw ay manayo ko ni 1 kilo spaghetti mo, 1/4 lang imo yang nga giniling nga karne. Ti adjust ka naman sa spaghetti or sa pasta. Hindi mo pagimuon nga 1 kilo. Tunga abi. Tapos hindi ka na lang magbutang sang giniling. Ang iban dara ang ginabutang dara nila corned beef kag hotdog. Galing kun ka isa sa subong abi, ang iban ginabutangan pa na nila gatas ya kung mag-obra sila sang spaghetti. Para nga ti mananam. Hindi ba lang nga ti do puro pula na lang ang makita mo? Kaya nalamita na iyang adaan ng mga kabataan. For example, syempre kung may mga bata dara sulod balay nyo, gusto-gusto ginanila, damo-damo sang hotdog. Ti madugang kapag idari sang hotdog, ti tagpila nga da ng hotdog. Kamahal? Masensilyuhan lang imo nga 500 pesos, ang inyo 500 pesos, or 1,000 pesos mo, kibot ka na lang yan. Ay, di na to nagkadto ang akon kwarta. Do sa isa lang kamisok, ubos dayon. Duway ka nakabalo kung paano. Basta makambyuhan ganing kwarta mo. Wala lang gani siguro, 1 ka oras, ubos dayon mo. Kay grabe, subong ang kamahal sang mga balaklon. Sang una, damo pa ng mabakal mo sa 1,000 pesos mo. Sa 500 pesos, galing kay ti. Nagmahal abi tanan mo.
Tingaton gani nga inflation nagtaas, ang inflation nato naglabot na sa 8%. Nga ang target lang kun tani sa nga pungsod is between 4 to 5%. Tinagaparang lapaw na kita, ti possible o sa masunod nga tuig mas magataas pag ang presyohanay sa mga balaklon. Ti good luck na lang sa aton tanan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 56 minutos makaligad ang last 4 sa aga. Check ilon talinya ni Bombo Jom Marvilla ibaloon ta latest situation sa syudad sang Iloilo. Bombo Joms, mayong aga. Yes, good morning Bombo Linsik. Good morning sa aton nga kabombo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Una kita nay sa aton sa nga panahon bauti matugnaw ang kagahon nga mabatyagan aton diri sa syudad. Why man sang pagtupa sang ulan subong yang aga kag at the same time kinagamat-amat na gani no sa naaw ang aton sa karon yang palibot as to the observation diri karon sang aton sa dalanon sa syudad sang Iloilo bati ang bahin diri karon sa downtown area may mga porsyon diri nga ti madulom diri abi sa may lapit diri sa Sunburst Park nga do kapon ti madulom subong madulom naman. At the same time, ang makita ito diri karon ang mga stall no, mga stall sa mga vendors naton diri sa sidewalk. At the same time, ang mga basura, hindi na madula, hindi na ma-absent. Nga kadaga, nga tiyan mo na nga makita naton nga nagablandra sa aton nga dalanon, ang makita taman ang pinakamusti sweeper, nagamat-amat man panilhig. Agod nga malimpyuhan ini nga mga basura. Diri karon Bombo Lensi, kag sa pilapan diri kapag libot naton ang bahin man diri karon sang Haro district diri abid lapit sa may Haro Plaza at makita taman nga may mga nagalanyagaw na no nga mga kabataan bisar nga si ang plaza at paya maanoged no matapos-tapos ni kayo kay may ginaadugang pa di karon nga pagplasta diri ang syudad sang Iloilo sa aton nga mga kabombo diri sa may Mandurriao man district ang pila diri karon ka mga dalanon like diri sa Baydalan Diversion at maobserbahan taman yung may mga nagadalaging na no subong yang aga ang aton sini nga mga kabombo kag diri man sa may ano abi no sa may Mega World kag diri abi sa may bahin sang Smallville at malanta ang ining pag pagnubo naman sang sang oras nga mag-consume sa makalubong ilimnon ang ginapanubuan tiyan mo na nga makita ta nga ang ibante himos na ang ibante ang gidaserve dala mo ng mga pagkaon kay ti bangod man sa sining kinagamo manligan nga ti nagdapat nga ipanubuan ang oras nga sining pag dumili sa pag-service sa makalubog nga ilimnon Bombo Lindsay. Tigin check ta diri ang Mandurriao PNP. So party ang pila diri karon ka mga concern lang amo ang mga hinubog no sa barangay lang ati ang ginapabalhag sa police station bangod nga tinagatuga diri karon sang sang kinagamo o na pag pag suay da sa ila sining barangay ginadala diri sa Mandurriao PNP and the rest nga report diri ang bahin diri karon sa Mandurriao PNP station naga-plastar man kag naga-standby gihapon no sa pila ka mga area diri ngati ila binigid ang bahin sang diversion nga ti amo ning ginatutukan sang otoridad diri karon Bombo Lindsay. So manang mga observation nga aton sining madulong subong yang aga. By the way, ang naglabay man kita no sa pila ka mga market sublang ati subong makita ta nga ang iban ang ginaamat-amat na sa ilo no ti like diri sa may terminal market wat amat gani ginatukudan diri ang palibot sini kay ti adra halinon ang pila ka mga market vendors temporary bangod sa sining pagkayo karon sang sining nasambit karon nya nga merkado sa iman diri sa may Haro subong sa may Haro to do ubos na to yaka no ka bungkal to ang mga establishmento sa sulod ngati amo na karon ang isaman sa project man sa Iloilo City government Bombo Lindsay. So muna ang sitwasyon diri karon sa may
palibot kag dalanon sa syudad sa Iloilo. Dili kita bubulit sa aton headline. Sige. Ang lapas sa PNP tigin na preparado diri karon ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165. Nga ipasaka ni karon sa isa ka persona nga nalagyo sa drug bypass operation nga ginapatigan diri karon sa lapas PNP. So ang dugang sini karon nga detalye kay pila pa nga police report dugang bantayan man sa akon sa nga panumbalik. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas Consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 1 minuto. Makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipachekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio. Bombo! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Dios, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi
ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kon nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapanshave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kon nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 10 minutos makaligad ang 5 sa aga. Subong nga adlaw, iga turnover ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang financial assistance para sa mga hog raisers nga apektado sang African swine fever. Ginuna anay ang banwasang uton, kay ang banwasang uton sa aton nga mga kabombo na hibaluan man nga amo ni ang unang nga banwa nga tinaka-record sang African swine fever case. So sa mga hog raisers nga makabaton sang financial assistance, masobra 100 ini sila ka mga tawag sini ka mga hog raisers nga makabaton. Si Dr. Darrell Tabuada Galibombo Chris sabahin sang Iloilo Provincial Veterinary Office kaupod si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sila ni ang magapanguna sa pag-distribute sang cash assistance para sa mga
hog raisers nga apektado. So sa liwata sa mga hog raisers nga ti na nagkalamatay ang ila nga mga baboy or napatay abing ila nga mga baboy, ang ila dari nga ang ila nga mabaton is 7,000 pesos for 1 to 5 heads, 6 to 10,000 pesos, 10,000 pesos, 11 to 15 heads, or 6 to 10 heads, 6 to 10 heads, 10,000 pesos ang mabato nila, 11 to 15 heads, 15,000 pesos, 16 to 20 heads, 20,000 pesos, 21 to 25 heads, 25,000 pesos, 26 heads and above, 30,000 pesos. So, kung 50 mandaya ka mga baboy ang ginpamatay, 30,000 pesos lang sa gyapon, ang mabaton sang tagsa ka mga hog raisers. So, sa bahin sang banwa sang uton, kabugusan nga 1.1 million pesos ang iga-release subong nga adlaw. May iban pa nga ti pending pa sa gyapon, padayon pa nga ginaasikaso ang ilatag sa mga dokumento, pero if in case nga makomplete na nilang documents nga kinahanglanon, dra naman that's the time man nga ti validate kag tingwaan sa bahin sa provincial government nga ti masulod kag mahatagan man ang ining mga iban pagid nga mga affected nga mga hog raisers sa bahin sang banwa sang uton. Next nga banwa nga iga process Manila, that will be sininga simana amo naman ang banwa sang San Miguel, pero unahon anay nila tagtaganay ang ining banwa sang uton. Yari bala pamatian naton ang pagpahayag ni Dr. Darrell Tabuada, ang provincial veterinarian. Ang distribution sa cash aid, arena subong na obran namon ng food shares, arena validation. Pilermahan na lang ini, complete na ning validation naton sa cash aids naton. By Monday mapagawa na kami sang food share for the municipality of Boton. Mga pila sila ang mga farmers. More than 100 ni siya ka farmers. Ara pa sa staff ko ang akong mga data. Pero more or less mga 1.1 million ang ipanagtang natin sa tanan ni affected. Included na DPAP kag ang nag-voluntarily nga naging depopulate nila ilang mga bago. 1.1 sa Oton. Yes, Oton alone. Tanan na nga farmers. Dok or may ara pa nga nabili nga. May ara nga nabili niya ginapalagas, pero gasti kami sa amon guidelines nga ang nasa master list amo nang unahon namon. Kung valid ang reason niya nga ang uli siya nag-report, pwede namon siya masunod. Pero kung for those nga medyo questionable, i-revalidate namon na siya. Ang importante anay sa sumbong namon nga ginalagas namon nga maka-release anay kami sa mga limpyo ang attachment kag ang limpyo ang dokumento. For those nga mga questionable, revalidate namon by next year siguro. Next niyo, Dok, ano nga banwa ang mga farmers? Tomorrow, Monday, ma-start na mga mesa San Miguel. Mata-mata lang. Nabatian si Dr. Darrell Tabuada, ang Iloilo Provincial Veterinarian. So ang financial assistance to farms, subject ni siya sa swine depopulation. So sa sining mga affected nga mga hog raisers, dapat nga ti i-comply lang nilang kinahanglanon nga mga documents, iga-process ina siya sang Municipal Agriculture's Office kag i-forward man sa bahin sang provincial government. So karon lauman ang ining distribution or ang ining turnover sang financial assistance sa mga hog raisers diri sa may Iloilo Provincial Capital. Kag kabay pa sa mga masunod man or sa masunod abi nga banwa sa San Miguel sa mga hog raisers naton dira, hindi na hindi na magpadugay-dugay pa, samtang temprano pa asikasuhon ang ining kinahanglanon nga mga papeles or documents agod nga ti malakip kamo sa sa listahan nga mahatagan sang ining financial assistance. Dako naman ini nga bulig actually sa bahin sa banwa sang uton kay ti ginabulobanta 37 ka mga barangays ang ara sa uton, 33 gid ka mga barangay ang apektado sang African swine fever. Pero ti amat-amat naman subong ang iban to ang sa mga kabanuhanan nga may ara na sa mga na-record nga African swine fever case, do mahinay na lang ang pag lapta sang ASF ugaling kay ti syempre
ang bisan tuod nga mahinay galing kay tinagalaptaman sa gyapon, mas maayo na nga makontrol or makontain kag dapat gid nga ang panumdumon sa tagsaman ka mga hog racers or mga mga nagabantay dira sa farm, sa piggery, ang biosecurity measures. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, just 6 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Tsakiro naton sa hindi lamang madugay ang linya ni Bombo Jomar Villa. Ibaloon ta ang detalye sa sining report nga kung sa diin may araya sang nagpalagyo sa drug buy bust operation sa may distrito sa La Paz, diri sa may syudad sang Iloilo, kag Subong, ginapreparar, ginahanda na ya ang mga dokumento nga kinahanglanan sa pagpasaka sang kaso. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, just 6 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Oy, subong nga adlaw sa aton nga mga kabombo, especially sa mga first time voters, sabi, mga subong lang niya boto or sa masunod nga tuig bangod sa barangay and sanggunian kabataan elections, maga-resume ang ining voters registration subong nga adlaw, December 12. So ang Commission on Elections may iga-deploy sila nga 5 ka mga teams nga maga-monitor sa voter registration activities para sa barangay kag sanggunian kabataan elections. So may ara sang 5 ka registration monitoring teams sa Office of Election Officers. Gipahayag diri sang spokesperson sa Commission on Elections, si John Rex Laudianco, nga ang ining mga registration monitoring teams iga-deploy lang iniya sa diri sa aton kati tatapan man ang tanan sa COMELEC offices. Ang ining mga registration monitoring teams yang iga-deploy lang sa Valenzuela City, Caloocan City, Taguig City, San Jose del Monte City, Bulacan, kag Imus City, Cavite. So ang voter registration nationwide ini siya para sa barangay kag sanggunian kabataan eleksyon. Subong ini siya maga-resume 8 in the morning kag magatakop siya on January 31, 2023. Pero ginpahayag na rin ni Laudianco nga wala sang registration sa adlaw mismo sang Pasko, sa Christmas Eve kag New Year's Eve. So ang voter registration magaumpisa ina siya sa nasilingko na 8 in the morning to 5 in the afternoon from Mondays to Saturdays or halin sa Lunes, Tob-Tob, Sabado, including holidays sa Office of the Election Officer sa city manina, municipality or district kung sa diin niya naga-reside or naga-istar ang applicant. So patigayon man or may ara man sang satellite registration sa mga voters, may ibutang dara ang Commission on Elections sa tagsa ka mga barangay within its jurisdiction sa public places, kaangay sa barangay hall, public and private schools and universities, sa mga mall, sa mga commercial establishment, kag iban pagid nga public and convenient places. So mas maayo nga ti subong o pag-umpisa pa lang magkadto na gilayon sa mga COMELEC offices and satellite venues or places agod nga makaparehistro na hindi na pagulaton pa nga magpadugay-dugay pa nga maglabot pa sa January 31 ang pag-register kay dugok na ng mga tao. Nagadugok na naiya ang mga tao kung mga last day ka pa sang registration. Hindi na pagulaton pa. Pero kung masako, gid subong nga adlaw kay Lunes, may klase, may opisina, kung saan o lang darai ang pwede nga available abi nga time nimo kay 8 in the morning to 5 in the afternoon man ini. Kaysa aton nga mga botante para sa sanggunian kabataan elections, ang 15 years old pwede na makaboto for SK para sa sanggunian kabataan. So sa mga ginikanan nga may ara sa mga kabataan 15 years old, kay tiang sa SK dari 15 to 30 years old.
So kung bag-o pa lang niya ang imo nga bata, 15 years old, bag-o pa lang na 15 anyos, pwede gid nga maupdan anay agod nga ti masiguro ang kinahanglanon nga dokumento, like for example sa mga IDs bala nga iga presentar. Kag para nga ti timprano pa lang, tapos nakamuya ma-validate na ang information nga kinahanglanon or ma-register na kamo bilang butante kay ti kinamatarong nyo man ina nga makaboto. Dra lang kamo makabawi sa mga barangay officials nyo nga mga palpak. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 21 minutos, magkaliga na ang alas 5 sa aga. Check ta, linya ni Bombo Jom Marvilla. Sa detalye, Bombo Joms, na balita, go ahead. Preparar ng diri karon sa lapas PNP station ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa sining taxi driver nga nalagyo sa drug bypass operation nga ginapatigayon sa otoridad adra sa Barangay Rizal, Lapas, Iloilo City. Ang suspect diri karon amuning si Rolando Gonzales o kunang subject ni sa drug bypass operation, 39 anyos, taga Sonto sa may nasambit karon niya nga barangay. Sa interview ganit rin sa Bombo Radio kay Police Major Jose Baladublan ang hepe sa Lapas PNP Station, ginapatigayon ning drug bypass operation for almost nga isa ka semana, nga gin-monitor ining personalidad kay based rin sa background nga sa 2016 nakaagi man ni siya gali involved sa sining illegal drug kag nakagwaabi sa may presuhan kag ti sa subong amuning na monitor naman nga nagabalik sa sining illegal nga bulaton. So mo to nga ginapatigayon nila ang drug bypass operation dira sa manisambit nga barangay. Upod rin karon ang intel operatives man sang Lapas PNP. Unfortunately, nga pagtapos kuno daw anay sang sining illegal drugs, kay nakasibilyan maning mga pulis, dito nga pagtapos kuno daw namutikan o kung nabalaan sa sining subjects na bypass operation nga ang iya sining katransaksyon ang otoridad. Amo to nga pagkabaloya, gulpi lang ni siya kuno nagdalagan kag gwa pa ni sa may part na to sa likod sang balay nila, pagwa yata kuno do lamawan pato gani natupaan niya kag dumalagan. Amo to nga ginagas pa sa otoridad sa mga jail operatives apang wide yama kadakpan Bombo Lindsay kag timo to nga pagtapos nga do almost piraman ka oras gani ang pagpangita sa otoridad sa Lapas PNP, why dito yung makitaan. So ang matabo diri nga mapol na lang sa regular filing ang ining nasambit karon niya nga kaso batok sa sining nasambit nga personalidad sa drug bypass operation. Agin kasubo man ni Major Doblang kay mga otoridad pa to nga nagkalapilasan ang ining nag-operate dito bubulinsi. Why nila ma-expect natin ang moto gali matabo nga usually man sa ila sini drug bypass operation madidalagon amo na to nga ti posible nga na notice ya or expert man abi o mayo magpanilag ining subject amo to nga ti nakapalagyo sa kamot sa otoridad. Ibabati tabla si Police Major si Balado Blan sa interview diri sa Bombo Radio. Ang dito na mutikan nga gin sa bala nga guro na mutikan nga atong police surveyor. Sige, talag sa Bumbudyo, kagala dito sa nag-agi sa likod sang bali sa balaya nga gintindakan itong made of light materials lang yato nga CR. Isag naka sa likod. Yung dito sa likod, amo itong mga lamawan na to, mga basurahan na to nila. Dito sa nag-agi, nagdagpang sutsuto sa mga kaipin nga kabalayan. Oo. Okay, so ano ginagas pa sa? O ginagas pa siya. Ang matupa, mga personnel natin ito nagkarapilas sa mga kahoy bilang tinubsok dito. Ano kalawig sir ang ginagas pa sir? So alin pangitan namon siya hasta magabi, 1:30 na tabo. May papangitan namon nga
yung suo dito ang area. Pero wala gid makita. Okay, ano basi may nakita sir nga daw do na bisto abi ang pulis pa sa bayan na to, do basi na bisto sa? Posible. Pero ulihin na lang niya na bisto kag sang nabisto yan pumutog nagpalag siya. Daw anay la tani, daw anay na. Nakadawa na nagiging ang item ara na reside sa ating pulis po siya bayan. Ay, so anong background ni ano siya sa lalaki ni base inyo? So, accordingly, sa pag-monitor namon, bago lagi din siya nakabalik niya, do almost 1 week namon yung monitoring sa iya. Pero ang opera gisa ni ang tricycle driver niya. Nakaagi na ni priso or Ang sang 2016 do na prison niya sa violation of Republic Act 9165 man. Si Police Major Osibal Lazoblante isang karon ongoing ni ang pagproseso ni karon sang sining mga dokumento man kay may mga na-recover man to sa lugar sa area kung sa din patigayon ang drug bypass operation, mga drug paraphernalia ti maging punto sa otoridad nga muna ang himo nilang ebidensya sining pagbasaka sa sining kaso batok sa sining personalidad Bombolid City bisan na ang PNP dra sa may lapas in kakibot Manila nga paano nga namutikan sang sining arestado ako na sa sining na subject ang otoridad na gali no ang pulis na gali ang iya sining katransaksyon dito sa may nasambit nga area. Sige. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa Pabagsang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Madamog nga salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 28 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Oy, sa aton nga mga kabombo may 6 million pesos nga cash siyahan in total prizes nationwide nga nagaulat sa mga maswerte nga winners sa 1-2 Panalo Part 21 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde pa premyo na may cash siyahan pa. 1 million pesos nga cash ang grand prize nga nagahulat sa grand draw winner. Para nga ti makapasakop magbakal sa nga kinahanglanon nga mga proofs of purchase sang aton nga promo sponsor sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores malapit sa inyo yatag sa ka mga lugar. Yari ang mga proofs of purchase nga dapat ipunon kagamiton sa pagpasakop. Ladies' Choice Mayonnaise. Mac reunion na with my one and only love. 1 empty stand-up pouch or label of mayonnaise or sandwich spread. Nescafe. Bango na with Nescafe. Any 2 empty sachets of the following: Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. 1 empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. 3 Nescafe Empty Stick or packs of Nescafe Classic 2 grams. Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. 1 product sticker or coupon bearing all Bombo promo titles. Silver Swan Sukang Puti. Sarap, asim. 1 empty stand-up pouch or label of Silver Swan Vinegar. Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House. 1 coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item. Panyawan, basta said marketing, tatak, magaling. 1 empty blister pad or banig of Panyawan Luyang Dilaw plus Mangostina plus Makabuhay Food Supplement Capsule or Panyawan Banaba plus Garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule. Anong dapat kayo moon? Isulod ang required nga proof of purchase sa white envelope kag isulat ang mga masunod sa likod sang sobre. Name, address, signature, contact number, name of proof of purchase, week number, promo title, kag i-address lang ina sa Bombo Radio Iloilo Sky City Tower Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang entry sa designated drop box centers sa Kabanwahanan kag diri sa syudad sang Iloilo. Magpamati adlaw-adlaw sa Bombo Radio Iloilo bangod adlaw-adlaw man Lunes tubto Biyernes tag 3 ang magadaog sang instant cash prizes kag
gift packs. Ang kada daily winner madaog sang 500 pesos nga cash prize kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 31 minutos makaligad ang alas 5 sa agad. Shakiron ta linya sang aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning Bacolod. Mayong aga again, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Inadiskusyonan ko direho ang ining 16 years old bala makaluluoy gid. Sa syudad sang Cadiz, estudyante pa ni siya. Nasa puwan patay, nagalutaw-lutaw na lang ning lawas niya sa suba, ginwigit. Ano ni siya, estudyante sang Villasin National High School sa may barangay Tinampaan, syudad sang Cadiz. Ang information dere, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sang Friday, nag-eskwela ni siya, pero half day, kay may practice sa saot para sa nightly presentation sa pamaskwa sa Cadiz nun, kiti Christmas, subong mo. Wala na siya nakapauli, and then, ginpangita gidya sang iya nga mga ginikanan, no? Tiway pakapuli ti kahapon nasa puwan siya, nagautaw-utaw na siya ang iyang lawas bala sa suba dira man sa may syudad sang Cadiz. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas dira sa may Hacienda Cornel 2 Barangay Cabahog, syudad sang Cadiz. Dito siya nasa puwan, ti pagkasapo sa iya ang iya yang kundi ang tukatunga ang lawas sige sulod sa sako, tapos ang wine na sang panapton sa ina dalom nga bahin niya sang lawas niya, wine na to siya mga underwear, wine na to siya mga pantalon or de largo kung tawgon. Amo pa ning ginahibalo subong kon ginrape ni siya, anong natabo sa iya kay ginsulod ginpatay siya kay ginsulod sa sako, no? Syempre lalain diri ang pamilya mo natabo ni sa 16 years old nila nga bata, no? High school student, grade 11 student. Kag subong man ang 13 anyos man diri nga bata nga lalaki, grabe man kadako sang pilas niya sa ulo diri sa may taga barangay Banago, syudad sang Bacolod. Ginangagaw pa ni siya dala sa hospital kay nabungguan siya samtang nagamaneho sang iya sini nga bisikleta. Kag diri sa amon, speaking sa syudad sang Bacolod today Monday, kay ano na gid man Christmas, no, holiday, no, bulan sang Pasko, grabe na ang pinakadto pa kare ang traffic diri sa amon niya, especially sa mga rush hour pertigid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So isa sa ipatuman subong nga adlaw may mga one way dire nga traffic scheme bala diri sa may syudad sa Bacolod, and then matrakban man may mga like alas 9 tubtob alas 4 lang sa aga allowed ang mga trucks diri sa amon, especially sa circumferential road, pero kay naga pang banwaya kabalo ka naman kuay may mananga bantay may mga trucks mas alas 5 na sang aga managa pakano lalabay lang ya gyapon. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Amon man nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Asod-asod diri Bombo Radio Western Visayas ang mga kaso sang insidente sang pagpatay kag mga aksidente, no, nga kung sa diin may ara sang mga namatay gid diri sa amon sa bilog nga probinsya sang Aklan. Unahon ko sang nagligad nga adlaw sang Sabado, brutal tungagin patay ang isa diri ka miyembro sang LGBT member kag isa ka barangay health worker sa may bahin sang barangay Estancia Kalibo nga si Edwel Rebanyo. Subong tanyag na sang 30,000 pesos nga pabuya si Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro sa kung sino man ang makahatag sang information sa suspect sa pagkamatay or brutal nga pagpatay sa ining nga biktima. Kay kung naton nga madumduman nasapuan na lang ining isa ka LGBTQIA+ member nga biktima nga si Edwel Rebanyo nga nagapaligos na sa iya nga kaugalingon nga dugo sa isa ka payag to sa
katunganan sang kalanasan sa may bahin sang puok tugbungan diri sa Banwa sang Kalibo. Based to sa iyang pamilya, especially sa iyang ina nga si Ofelia Ribanio, naglaom kuno ini nga biktima nga may iya kuno nga kamit up. Pero wa ito sila ga-expectar nga pagkaaga mabatian na nila to sa balita nga may ginpatay kadsa sang ila nga pag-confirm ila na gali nga bata. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, duha to ka manugsakay nga siman patay gid no matapos nga nakabungguan ang ilang nga maneho nga motorsiklo sang isa ka tricycle. Di ginapayag ini nga tricycle angkas niya to or pasahero niya to ang iyang girlfriend kag daw ara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Ini nga duha ka si Ferrer no or manog si Mantani angkas man or nagasakay sa ilang nga motorsiklo. Ang isa gindala pa sa ospital ini nga si Jerwin pero gindeklara nga dead on arrival. Pero ang isa man nga ginkilala man kay Don Bartolome, ini siya sang una way anay nakitaan sang nagresponde nga mga rescuers pero sang ulihi dito naglutaw nga patay man siya kagway na sang kabuhi sa irigasyon malapit sa lugar kung sa diin natabo ini nga aksidente. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, aksidente man sa gihapon no, aksidente man to maswerte man kag why sang may nasakitan, why sang may nakaangkon sang kahalitan matapos man to magbungguan no ang isa ka van kag ini nga series bus. Di maswerte man to nga nakaluwas ang mga driver kag pahinante nga sakay sang ini nga pampasahero nga bus kag of course ang isa man ka delivery van matapos man to nga magbungguan man sila ang ini nga van nagbaliktad gid ang iya nga salakyan. Ini man nga bus ti basag-basag man to ang iya nga ini balang windshield no sang iya man nga salakyan wasak man to kag pati to ang idalom nga portion sang iya nga salakyan nagkanda wasak-wasak rason nga gin-transfer na lang ang mga pasahero. Wala mo lang ini so far ang amon nga managapangunang nga balita diri balik sa imo Bombo Lenzi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. So ining pagpatigayon namon no, after 2 years nga wala sang Sinadya Salaran Sinadya Salaran isubong nga tuig nga mayara sa Sinadya 2022 sunod diri sa city government sa kay Mr. Melvin Galagate, naging generally peaceful ang pagpatigayon sang Sinadya 2022. Apisan nga ti sa nabilin nga inadlaw, mga ginulan gid, naging laglaing gid ang aton si amon diri nga panahon man sa syudad sang Rojas, pero wala man ini nakapamalabag kung baga nakapauntat sa pila ka mga pumuluyo nga nag-enjoy gid sa sining pagpatigayon man sang fiesta sang Rojas City. Makabig nga nalipay man sila kay naging successful ang ining fiesta sang syudad sang Rojas. Ginabulubanta nga mga 10,000 no ang mga tawo nga nagapadulong every night sa plaza, sa palibot, samtang nga nagapatigayon sang pila ka mga aktibidad kag programa ang amon diri nga city government. Nagpasalamat man ini sa mga kapulisan, sa mga barangay officials no nga sa mga street sweepers ug tanan nga ginakabugusan sining selebrasyon aktibidad nga ini nga naging successful man ang amo nga kahiwatan. Sa tugang namon diri nga balita no hindi man ini magkabig nga related incident ini nagluntad nga pagpangluthang patay sang isa ka persona sa iya man nga himata didto sa bahin sang barangay Milibili, Rojas City sa tinalikdan nga gabi. Kung sa diin gani ining biktima ang ginkilala kay Ronnie Alyok Akta
nga residente sang barangay Pamumbungan sa amuman nga barangay kag ining suspect ang ginakabig nga himata man niya dumatuon na sa third cousin ining si Steven da Alyok nga residente sang sitio Sumiga sa amuman nga barangay. Nagagawa sa initial investigasyon sa magkatapos ng Rojas Component City Police Station nga ining duha no magkaupod malang sila nga nag-inom-inom kag sa pahayag sang tagiya sang Tiangge nga didto pa lang sa ila sa Tiangge naggabi na isay na ining duha kun sino ang madrive sang motor pero nga ginapanag-iyahan niya ang motor sang biktima. Kag dito na lang sa naglakat na sila ang kasman ining suspect sa atubang sang National High School sa Milibili didto kag nagluntad ang pagpangluthang nakanaigo sang makatatlo ka beses ining biktima siya nga ulo, siya likod, abaga no kun sa diin gani ginapahayag nga patay na ya didto pa lang sa amo nga area. Di kuay pa sa gihapon no madakpan ining nasambitan nga suspect nga ginaayaman sa karon sang mga katapo sang kapulisan. Kag sa amon pagidiri dugang nga mga balita diri sa amon sini nga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz nagapabilin diri sa red tide no may red tide toxin sa gihapon ang amon nga kadagatan diri sa amon nga probinsya kun sa diin ti bawal man sa gihapon ang pag-harvest pagkaon sang anuman nga sahi sang paginhason diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Amo na ni so far mga balita diri sa amon nga bugos nga probinsya balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinadugangan na naman diri ang kaso sang African swine fever diri sa may probinsya sang Iloilo. Nadugangan isa ka banwa ang Barotac Nuevo, Iloilo may ara na sang kaso sang African swine fever. So ang ara nga sakop sa 500-meter radius halin sa ground zero. So ginamonitor na ina sang Iloilo Provincial Veterinary Office and sosubong Bombo Radio Western Visayas may ara sang patigayunon nga distribution sang financial assistance sa mga hog raisers nga apektado sang African swine fever. Ang unahon amo ang banwa sang Oton, ginabulubanta, masobra 100 ka mga hog raisers sa Makabaton Subong sang financial assistance halin sa Iloilo Provincial Government. Nakadepende ina kung pila ka bilog to abi ang mga baboy nga tinapatay or ginpamatay bangod nga ti affected or infected sang African swine fever. Amo na siya may ara sang nakatalana or allotted nga cash assistance nga igahatag sa ila. So kabugosan nga 1.1 million pesos man ang iga-release nga pondo sa provincial government subong nga adlaw. May iban pa nga mga hog raisers nga ti ginaamat-amat ang pag-asikaso sang ila tagsa ka mga documents hindi pa man masiling nga ti tanan nga mga hog raisers sa banwa sang Oton ang makabato na kay may iba na nga inugpalagas pa lang. After sini dugang mga hog raisers nga hatagan sang financial assistance amo ang sa banwa naman sang San Miguel. Amat-amat lang nga ginahimo sang Iloilo Provincial Government. Sa update sa gyapon sa bahin sang probinsya sang Iloilo sa African swine fever, ang banwa sang Mina ara naman subong nalakip under sa red infected zone. Kay ti kun magsiling kita nga red infected zone kung gimbutang na dara or gin-declare na dara isa ka lugar buot sa lingon, may ara naman sang record sang isa ka barangay, so duha na ka mga barangay ang apektado sang African swine fever. So sa subong, 7 na ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang napaidalom sa red zone. Ang Oton, ang San Miguel, ang Alimudjan, Lucena, Santa Barbara, Leganes, kag Mina. Kag sa iban pa namon dari nga mga balita ginathag dari sang Iloilo City Government nga makabukas sa gyapon ang mga balay ilimnan sa syudad dari sang Iloilo apisar nga ti lapaw na sa alas 12 sa tungang gabi. Ini kasunod sang amendment sa Executive Order No. 49 Series of 2022 tuhoy sa limitasyon sang pagbaligya kag pagkonsumo sang mga alcoholic
beverages. So epektibo to nagligad nga Biyernes, kutob na lang yan sa alas 12 sang tungang gabi diri sa amon ang pagbaligya sang makahulubog nga ilimnon mas temprano sa alas 2 sa kagahon nga limit sang nagligad nga bulan. Di suno dari sa Iloilo City Government nga wala na dari na dalang operating hours ng establishmento sa kondisyon nga tiginasunod lang nila ang pulisa sa pagservice sang alcoholic drinks sa mga customer. Tinagalibot man ang compliance team sang syudad kag ang mga pulis kada gabi mangin ang Task Force on Morals and Values Formation agod nga i-remind ining mga kiosk kag commercial establishment nga tub-tub na lang gid last 12 sa tungang gabi ang pagserbe sang makahulubog nga ilimnon. Sa iban pa namon dari nga mga balita kay tinakigaangot man kita no check man kita sa sining mga presyuhan ay bala nga ginapahayag sa Department of Trade and Industry nga nabutang sa ilang Noche Buena budget items nga balaklon sa balor nga 500 pesos kag balor nga 1,000 pesos. Tinagataas na rin kilay sang pila ka mga manogbaligya kag mangin mga konsumidor sa pahayag sa Department of Trade and Industry Bombo Radio Western Visayas. Nga ti makaigo ko no sa isa ka pamilya nga may aras ng 4 o 5 abi ka miyembro ang ining 500 pesos. Kati una dari nga ginpahayag sa mga opisyal sa ahensya nga diskarte lang kunong kinanglan sa pagpamakal lakip ng pagbakal sa bundled items kag gininganyo man dari nila mga konsumidor nga basehan gid ang price guide sa mga Noche Buena items na gin-release sang Department of Trade and Industry. Sa isa ka simple computation sang ahensya ginpakita man nila, actually ginpost na nila Bombo Radio Western Visayas ang ining computation nila nga balor 500 pesos o galing sa subong kung checkeron tang ilang Facebook page sang DTI at wala na gindelete na nila, ginpost nila nga makabakal sang balor 500 pesos kag 1,000 pesos ang mga pumuluyo. Bakit tinabutang to una-una sa ilang ginpost sa Facebook page nga bastante ko ng 500 pesos para sa spaghetti, sa fruit salad, sa tinapay, sa cheese kag sa ham. Ti ang gipahayag diri ni sang Department of Trade and Industry kadungan ini sang pagtimbuok sang inflation rate diri sa Pilipinas nga naglabot sa 8.0% sa bulan sang Nobyembre. Ti para diri sa mga vendor diri sa amon sa may Iloilo Terminal Market, sugid-sugid lang kuno ning istorya nga makaigo nga ang 500 pesos sa isa ka handa sa Pasko. Ti sa isa ka kilo nga pansit o konbihon lang gid kunong maiguan sini. Suno dari sa mga manugbakal kag manog baligya dari sa amon Bombo Radio Bacolod Bomboan. Siya mo gid sugiran pa nila yang sos sa Bombay ahos kamatis ay nanuman 500 pesos mo makaigo. Kita ya Bombolinsi kapang interview gid na ya sa merkado, sa market kapang check taya presyo. That's why man gindelete nila kay tiging bombardiyo sila kay hindi matuod mo. So sa kamahal na lang gid sa bong ang mga cream di ba nga gagamiton mo para sa salad mo, no? Ang mga panakot na sa spaghetti mo, di makaigo ang 500 pesos para sa 4 ka tao. Layo na yung sibilano. Tiyan mo man tuguro ang gindelete nila kay na marasmasan man sila Bombolinsi. Amugid, mabutang to sila sang isa ka kilo nga spaghetti sauce tapos ang giniling nga karne 1/4 lang araw-araw pa. Ti ang kasubo lang bala kay tido ka kanubo gid sang pananawan sang Department of Trade and Industry sa mga mga pamilya abi mga sa aton abi no nga amo lang niya klase ka pag salo-salo nga amo lang ni dapat ya ang manginahanda sa mga pumuluyo. Amo na gani kun kaysa makasiling ka na lang ati amo na nga wala naga umwad ang pangabuhi sa mga araabi sa pigado nga sektor kay bangod man sa ang gobyerno amo man na naga pugong sa ila nga mag-umwad. Ti sa ila ya abi basi amo niya ang buot silingon sang ang lifestyle bala ni sa mga like for example sa ahensya ng Department of Trade and Industry
do kaangay bala nga ti kay bangod nga taas yang iyaya nga ang ilaya nga pag ang antas sabi sang ilaya nga pagpangabuhi ti damo gahangkat gani kamoto bi bakal kag gapamangkot pa iban nga mga pumuluyo naton nga sa diin sila yung nag-check sang presyohanay nila kay dito na lang kami mabakal Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Amo na gani no do makatilingala nga do makahuluya man ang iningin total pa sang Department of Trade and Industry o kung sang DTI hamakin mo na nakasecure kita diri Bombo Radio Western Visayas. Noche Buena budget shopping ang ham nga 500 grams 163 pesos kuno. Ang Pinoy Pandesal nga 250 grams tag 23 pesos and 50 centavos. Ang cheese nga 200 grams 41 pesos kuno kag 75 centavos. Ang spaghetti pasta nga 1 ka kilo 112 pesos. Kag ang fruit cocktail nga 822 grams kag ang condensed bala nga 410 ml is 116 pesos and 50 centavos. Kag may giniling pa nga baboy nga 1/8 nga nagabalor lamang sa 31 pesos and 25 centavos. May total ini nga 488 pesos. O din kada ay kaalam sa mga taga DTI bala Bombolinsi. Amugid Tapos ti sa spaghetti kalabanan magluto ka may gatas ginaya nga ginaimpon hay wala man din nila ginbutang kinahanglanon sang gatas. Ang hotdog gani wala man diri nila ginbutang. Ang Bombay, ang sibuyas wala man diri nila ginbutang mangin ang ahos. Ti ang habal diri sa mga tawo ang sa pa lang nga daan sa all-purpose cream pa lang nga daan pila na 83 pesos na ti base way ni kabalo ang Department of Trade and Industry galing kay ti sa ila abi mahapos lang hambalon kay ti lain yang ila nga ang ilaya nga lifestyle ikumpara abi sa mga ordinaryo lang nga mga tawo. Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Tama kagidira Bombo Lensi. Kag basi man lang gani, way man gani sila to naga libot-libot, may sulugoon man to sila kung magpanindahan kag way man to nila ginatikyara to abi gani kun magkano ang matutuod nga presyo ti. Amo gid ang problema Bombo Lensi kay damo subong ga take advantage sa presyo. Kag kamal-mahal sang balaklon subong sa diin kaya makabati nga ang 500 daw isang kao lang man gali na sang kabataan Bombolensi. Amoged. Diba ang ginasiling dari nila nga amon di bula do isa ko lang naguro ka inomol. Diyan basang iban practice what you preach. Dapat sila ni mismo yung mag Noche Buena nga balor sa 500 pesos para nga timapati man ang mga pumuluyo sa ila. Sige lang, alang na ginangako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo. Gid nga salamat, Bombo Radio Bacolod Rojas, kag Kalibo. Kag saliwat sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 13 days na lang kag Pasko na. Ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupari Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes.
Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imo nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa diin, mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas.
Ini amo ang liso sang abogado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils. Para sa Bombo, Philippines Standard Time, punto alas 6 sa aga ka. Bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning. Edison sa mga adlaw sang Lunes, December 12, 2022. Aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ka-bombo may 13 kaadlaw na gid lamang ang nabilin, Pasko na. Sa mga headlines, sa top story of the day, President Ferdinand Marcos Jr. nagpasalig hatagan prioridad ang interes ang Pilipinas sa pagtambong sa European Union kag Association of Southeast Asian Nations Commemorative Summit sa Belgium. Sa balita lokal, duha ka pulis pilason kasunod sang encounter batok sa ginapatihan mga miyembro sang communist terrorist group sa Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio, Antique. Sa balita national, nationwide na voter registration para sa 2023 barangay ng Sangguniang Kabataan elections mag-resume na subong adlaw. Balita sa luwas sang pungsod, United Arab Emirates naghimo sang maragtas pagi sa pagpadala sa space ang labing una nga Arab-built lunar spacecraft. Sa balita espesyal, babae nga napierde sa sugal ng himos, nagsaylo kag nag-upod sa iya landlord. Duha ka kabataan ginbilin sa balay. Sa negosyo, Department of Agriculture nagaplano nga iparehistro ang tanan nga cold storage facility sa pungsod agod nga ma-address ang madugay na nga problema sa smuggling sa agricultural products. Sa balita sa inampang, Manny Pacquiao may potential comeback sa masunod nga tuig matapos ginlutos ang South Korean YouTuber kag martial artist nga si Daeki o kung DKU sa 6th round charity boxing match sa Goyang, South Korea. Kag sa entertainment, Miss Philippines Francesca Beatriz McClelland nga tumandok sa ngaklan, ginkilala bilang Miss Eco Teen 2022 first runner-up sa bago lang nagtakop nga pageant. 2 minutos makiligad sa alas 6 ang detalye sa mga balita bantayan, makiligad lang ang importante nga mga pahanumdo. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang... At 3 minutos makiligad sa alas 6 sa agnaga pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning. Edison kagkaroon sa detalye na sa mga balita top story of the day. Ginpasalig ni President Ferdinand Marcos Jr. nga hatagan sang prioridad ang interes sang Pilipinas sa tanan nga mga diskusyon sa ipagtambong sa European Union and the Association of Southeast Asian Nations Commemorative Summit sa Brussels, Belgium. Coordinator ang Pilipinas sa mga tuig para sa European Union gani ginalauman nga mag-deliver sing speech si Marcos sa Business Summit, closing remarks sa Commemorative Summit kag may courtesy call man kay King Philip ng Belgium. Lakip sa interes ang Pilipinas nga unahon sang presidente among post-pandemic economic recovery kag negosyo, maritime cooperation kag climate action.
Ginpahayag pa sining sa mga aktibidad nga iatambungan subong nga semana patod nga mahatagan gid sang oportunidad nga matibong ang economic interest kag engagement sa Pilipinas sa presensya mismo sa mga nagapanguna nga business leaders sa Europa. Ang trip ni Marcos sa Belgium amo nang ikapito kag ulihi nga international trip sa 2022 bilang presidente sang Pilipinas. Ginalauman nga magapatulong man sa Beijing, China para sa state visit sa unang bahin sang 2023. The standalone summit is celebrating 45 years of ASEAN-EU relations with in-depth discussions on the most relevant issues concerning both regional organizations, such as global and regional security challenges, sustainable development, and economic cooperation, amongst other things. This will be the first meeting between ASEAN and EU member states leaders at the EU headquarters. And I am pleased to highlight the Philippines' role as country coordinator for ASEAN in its dialogue relations with the EU. In addition to pursuing ASEAN interests as country coordinator for the EU, I will always certainly push for Philippine priorities within the context of the ASEAN-EU cooperation, particularly in post-pandemic economic recovery and trade, maritime cooperation, and of course, climate action. Preceding the commemorative summit is the 10th ASEAN-EU Business Summit, hosted by the EU-ASEAN Business Council. A C-suite luncheon on the occasion of the Business Summit will be hosted for ASEAN leaders and guests from the private sector. Nabalian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 7 minutos, makaligid sa alas 6 sa aga. Sa balita lokal, pilason ang duha ka mga pulis matapos ang natabong encounter batok sa ginapatihan mga miyembro sa communist terrorist group sa Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio, Antique. Ang duha ka mga pulis amo sanday Police Corporal Zomer Yamuyan kag Patrolman Danmer de la Cruz lunsay mga katapos ang First Antique Mobile Force Company. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco, Direktor sang Police Regional Office 6, iya ginpahayag nga may nabaton nga report ang kapulisan nga mayara sang presensya sang rebelde sa lugar kag nagahimo sang vandalism sa government-owned facility. Nagresponde ang First Antique Mobile Force Company kaupod ang San Remigio Municipal Police Station kag dito na natabo ang encounter. Ginapahayag Jesse Sais ka mga katapos ang rebelde ang nakaengkwentro sang mga pulis. Nagapati naman si Francisco nga may mga pilason sa mga rebelde bangod sang tinulo sa mga dugo nga nakitaan sa mga lugar. Sa initial na report ng ating provincial director ng Antique, sinabi niya na yung ating mga intelligence operatives na belonging sa First Provincial Mobile Force Company ay nakatanggap ng report na may mga armed men na nanggugulo sa may sitio Guhit. Kaya nang binalidate nila ito at napag-alaman naman na meron talaga, nag-prepare sila para pumunta doon at tingnan. With the notion na respondihan kasi may mga report na binabandalize nila yung isang government property doon. Kaya along the way, nakasugupan nila ito at nagkaroon sila ng firefight. Si Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Leo Francisco. 8 minutos makiligad sa alas 6, ginalauman nga magpugok ang trapiko sa buong holiday season sa palibot sa mga merkado sa syudad. Bangod sa pagpahamtang sa mga temporary stalls, ang ining mga stalls ang ginbutang agod nga may seluhan ng mga vendors samtang nga ginapaitalom sa rehabilitation ng mga merkado. Sa palibot sa Iloilo Terminal Market, ginpahag ni Rizal Palapala 2 punong Barangay Noel Suliman nga wala pa sa may ginbutang nga temporary stall sa nasakupan sa ilang barangay. Apang sa iya mayara na sa iban nga peripheral sang merkado. Bangod sini ginalauman nga mangin maggutok pa ang trapiko sa lugar. Apang sa iya mahagan-hagan ini kung wala sa may nagapark na salakyan sa mga nabilin nga dalanon. May patigayuno naman nga clearing operation ang mga barangay sa syudad bilang pagpanghanda sa pag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte Carpio sa adlaw mismo sang Dinagyang Festival. Siguro binatunan man nila mayo antes nila kay kuan kay siyempre kung 4 ka lane pwede man ang 2 ka lane magamit mo sa salakyan. Basta way lang may nagaparking.
So may ano gani kami, may clearing operation kami. Kay ikiro namon ni ang bilog naman nga kuan pero gaulat pa kami sang signal sa DILG. Kay sang magligad to may pabalo sa amon nga ma-clearing operation. Kay manog-abot si Presidente Bongbong Marcos supod siya si Vice President Sara Duterte sa adlaw mismo sang dinagyang. Nabalikan, sige punong Barangay Noel Soliman. Sa probinsya naman sang Iloilo nagadihon sang isa ka executive order si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga nagapabaskog sang biosecurity measures agod nga malikawan ang paglaptas sang African swine fever. Sa interview sang Bombo Radio kay Defensor, iyagin pahayag nga ang minimum biosecurity measures nga ipatuman ang ginalakipan sang tapak, disinfection, hugas kag malimpyo nga pagkaon. Aminado sa Defensor nga hindi mahapos ang pagpatuman sini bangod nga mayara sang logistical requirements. Samtang sa Disyembre 16 naman kadungan sang pagsaulog sang Pasko sa Kapitolyo, may patigayonon nga red zone sa Kapitolyo Christmas Pork Festival. Mayara man sang patigayonon nga seminar sa lobby sang Kapitolyo bilang kabahin sang pag-launch sang American Swine ukon African Swine Fever Consciousness Campaign. Drafting right now our executive order for this campaign. Although it is premature, we come up with our minimum biosecurity measures. Tapos sa una sa COVID-19, right now, ang aton nga minimum sa masarangan takang mabulig kita ang tapak, disinfection, hugas kag malimpyo nga pagkaon para sa aton nga mga minimum. That's not everything. Pero minimum kita dira, we will campaign on that together with the other biosecurity measures so that we can strengthen our backyard farmers. We know that that is a challenge. May mga logistical requirements, but nonetheless, patigayon gid nato nina so that nga madusog gid nato ng main strategy right naton. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Mayara na sang ginalandaw nga pamaagi ang Iloilo Provincial Government agud mauntat ng illegal quarry operation sa probinsya. Sa interview ng Bombo Radio kay Attorney Cesar Emmanuel Buico, ang head ng Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, agit pahayag nga hindi niya manigar nga mayara gid man sang illegal quarry operation sa probinsya apang hindi tuman kadamo. Sang damlaglang ginlakip na ang illegal quarry concern sa executive legislative agenda sang probinsya bangod sini mahimo nga mayara na ini sang budget. Mag-request man ang talatapan sa sangguniang palalawigan nga magdihon sang pagsulundan nga naga-require sa mga barangay nga magbutang sang closed-circuit television cameras. Base sa pagsulundan sang Environmental Management Bureau nga dapat ang tanan nga mga permittee sa mga install sang closed-circuit television cameras kag i-link sa ahensya. Samtang wala pa ini napatuman, ginpahayag ni Buico nga mas ginhugtan na nila ang ila operasyon. Ang mga permittees nga madakpan nga wala sa nagakaigo nga permit, ginaisuhan man sang notice of violation. Inibangod sa kay Buico, hindi mahimo ang illegal activities kung wala sang pahanugot halin sa mga permittees. Hindi magid siya nga rampant kay ang iban abi no, may mga gapala-pala lang na pala. So kaysa once matupadan sang multicab or sang truck nga six-wheeler, ang paglantaw sina doon daw dako na. No, so amo na siya permi kakakita. Pero hindi ko magsiling nga wala, no. Kay may ara gid man. And sa subong gin step up namon ang operation, actually na muna na nagdamo sang akig sa akon. Kay pati ang mga permittees, no, pag madakpan sila ang ilang mga truck, ang mga haulers nila, pati yung mga permittee na isuan namon notice of violation. Kay ang amon nga logic sinadays, hindi na mahimo ang illegal nga activities or ang sala nga paghauling o kung overloading kung wala na sang panugot sang mga permittees. Kabalikan si Attorney Cesar Emmanuel Buico. 14 minutos na makaligid sa alas 6 sa agagin patpat sang isa ka abogado ang mga rason kung nga hindi mahimo nga makapiyansa ang isa ka akusado. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Rudy Verhonco Jr., agin pahayag nga hindi mahimo nga makapiyansa ang akusado nga may capital punishment o kon reclusion perpetua kag kun mabaskog ang ebidensya batok sa iya. Apang mayaraman sang kondisyon nga bisan maglapaw lamang sa 6 ka tuig ang pagkapreso, ginadenay sa gihapon sang korte
ang mga akusado nga magpiyansa. Ini ang nagakatabo sa tion nga ang akusado ang nagkometer sang krimen matapos nga nagpalagyo nagikan sa correctional facility ukon ang akusado ang makabig nga recidivist kag ang akusado ang yara pa sa probation. Sa kaso naman nga rape sang host actor nga si Vong Navarro posible sano kay Attorney Junco nga nakita sang korte nga hindi mabaskog ang ebidensya batok sa iya. Nahibaluan nga temporaryo nga nakagwa sa presuhan ng aktor matapos nga nagpiyansa ini sang 1 million pesos. Ang rape ang mayara sang capital punishment. Duwa na siya ka-klase. Ang isa ka rule naton, gahambal nga no person shall be admitted to bail if charged with a capital offense or an offense punishable by reclusion perpetua or life imprisonment or death and the evidence of guilt is strong. Next, actually, is ang rule naton is if the court imposed a penalty or imprisonment exceeding 6 years, the accused shall be denied of bail. The following. Ang accused is a recidivist. Ang next example is if ang accused is found to have been previously escaped from legal confinement, that the accused committed the offense while on probation, parole, or conditional pardon. Ang kabahin sang pagpatag ni Attorney Rudiver Junco Jr. 16 minutos makiligad sa alas 6. Dugang pa nga mga balita bantayan, makiligad importante ng mga panumdom. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kauban. Para sa Bombo Philippine Standard Time, 18 minutos makiligad sa alas 6 sa pamatikaw sa Bombo News and Views Morning. Edison, sa kita sa nagapangunang nga balita nasional, buksan liwat sang Commission on Elections ang voter registration sa buong adlaw Disyembre 12. Sunod kay Commission on Election spokesperson John Rex Laudianco, maglawag ining registration tubtob sa Enero 31, 2023 bilang preparasyon para sa Disyembre nga 2023 barangay Sangguniang Kabataan Elections. Mahimo makabisitang qualified nga botante sa Commission on Elections Office sa ilatag sa kasunod kag Banwa humalin Lunes tubtob Sabado alas 8 sa agat tubtob alas 5 sa hapon. Ginainganyo ang applicants nga magdala ng valid proofs of identifications. Agud mag-qualify bilang barangay voter, dapat nga 18 anyos pasakang edad sa aplikante, Filipino nga naga-reside sa Pilipinas for at least 1 year, kag dapat nga nagapuyo sa lugar kung sa din ginalantaw nga magparehistro for at least 6 months antes ang election day. Sa Sangguniang Kabataan voters, dapat nga Filipino ang applicant, dapat nga 15 tubtob 30 anyos ang edad kag dapat nga nagapuyo sa lugar kung sa din ginalantaw nga magparehistro for at least 6 months antes
ang election day. Sa ibahan pa nga mga balita, nagpahanumdom ang Civil Service Commission sa mga empleyado sang gobyerno nga likawan ang pagbaton kag pagsolicit sang regalo nagikan sa mga kliyente apesar pa subong nga holiday season na. Sandig sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, ginadumilian ang government workers sa pagbaton direkta man o kun hindi kag pagpangayo sang sini nga mga regalo. Ginsaad man ang probisyon sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act kung sa diin nakabutang man nga istrikto nga ginadumilian ang pagbaton sang sini nga mga regalo o kung ano man nga pabor kasunod sang government transactions o kung paghimo sang katungdanan man sang empleyado. Sino kay Civil Commission Service Commission Chairman Carlo Nograles, mahimo nga mag-issue man ang government agency sang no gift policy para sa ilatag sa ka-employees kag officials. Antes ni una na nga nag-issue sang guidelines ang Department of Education sa man nga pagsulundan sa mga holiday celebrations. Sa Balita International, naghimo sang maragta sa United Arab Emirates pagi sa madinalagon nga pagpadala sa space ang labing-una nga Arab-built lunar spacecraft. Ginhimo sang Mohammed bin Rashid Space Center sa Dubai ang Rashid rover kag ang sa engineering naman amo ang Japanese Lunar Exploration Company iSpace. Kung mangin madilalago ng landing, ang Haku-2R amo man ang mangin unang commercial spacecraft nga makahimo sa controlled landing sa bulan. Mahina ini nga mission kag natalana nga mag-abot sa bulan sa Abril 2023. Kung yara na sa bulan, magatiner ang rover sa surface sa isa ka lunar day, equivalent sang 14.75 days sa Earth. Agod nga mag-conduct sang main operations sa ikaduwang lunar day, mayara sang secondary operations agod ma-check kung makasurvive ang rover sa tough nighttime environment sa bulan. Kag pagkatapos ini amo ang decommissioning. Ginpangalanan ang Rashid rover kasunod kay late Sheikh Rashid Al Said, ang former leader sang Dubai. Mag-a-analyze ini sa plasma sa lunar surface, mag-conduct sang experiments agud mahangpan sang dugang ang lunar dust. Ang razor-sharp lunar dust particles ang nagatapik sa space suits kag equipment kag amo ang nagatuga sang operational problem sa astronauts. Ining rover ang solar-powered kag equipped sang 4 ka cameras, lakip na ang microscopic kag thermal camera. Ining una nga ambitious moon exploration program sa United Arab Emirates ginlunsar pila ka semana gid lamang matapos ang Artemis 1 lunar mission sa National Aeronautics and Space Administration. 22 minutos magkarigad sa alas 6. Dugang pa nga mga balita bantayan, magkarigad importante nga mga panumdo. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa Bombo Philippines Summer Time, 24 minutos makiligad sa alas 6. Sa iban pa nga mga balita, sa ilo kita sa Balita Espesyal. Seryoso nga sitwasyon ng adiksyon sa sugal. May iban nga nagakawadan sa kwarta, nagakagutman, pati mga tao sa balay, kag nagasalampaw ang utang bagod sa sugal. Sa India, may isa ka pinasahi nga petisyon nga gin-file sa pulis sa Prataprag, Uttar Pradesh. Sa reklamo sang pana, inpahayag nga ginsugal sa iya asawa ang ilat tanan nga savings kag sang ulihi, pati na ang iya kaugalingon.
adik ang asawa sa hampang nga ginatawag ludo. Ginpahayag nga samtang yara sa luwas ng pungsod ng Yabana, busy man sa paghampang, kaupo ng ilang nga landlord, nagapadalaman sang kwartang bana, apang sa baylong nga suptono kung ibakal sang kinahanglanon sa balay, ginsugal niya ini kaupod sa mga lalaki. Sang ulihin ang intuman na ini ka desperado tubtob nga gintaya sini, pati ang kaugalingon. Sang naperde, nagsaylo ini sa balay sang ila landlord, kagang malala pa, ginbayaan sini ang iya duwa kakabataan. Sunod naman sa police official, nagkapakigangot na sila suwang sa landlord kag natala na nga magpatigayon sang investigasyon. 25 minutos na makaligad sa alas 6 sa aga sa balita naton sa negosyo. Department of Agriculture nagaplano na nga iparehistro ang tananged nga cold storage facility sa pungsod agod nga ma-address ang madugay na nga problema sa smuggling sa agricultural products sa pungsod. Yari ang detalye. Bombo Business News. Nagapating Department of Agriculture nga tiuna agod nga iparehistro ang tanan nga cold storage facilities agod ma-address ang madugay na nga problema sa smuggling sang agricultural products. Suno kay Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, dapat nga mauntat ng cycle kung saliin gina-hoard sang traders ng agricultural products sa tion sang harvest season. Kaginatago lang sa cold storage facilities kag i-release lang ugaling kung magsaka ng presyo. Suno naman sa samahang industriya ng agrikultura, dapat nga mas mangin istrikto ang Department of Agriculture kag ang Bureau of Customs sa pagmonitor sa pagsulod sa imported agricultural products sa pungsod. Kasunod ini sang 3.9 million pesos nga balor sang ginapahayag smuggled white onions nga nakumpiskal sang otoridad sa Divisoria sa Manila. Samtang atensyon sa mga motorista, yaring panibago nga estimate para sa oil price rollback epektibo subong nga simana. Sa diesel, maganubos ang 3 pesos and 10 centavos tubtob sa 3 pesos and 65 centavos ang presyo sa kada litro. Sa gasolina, maganubos ang 2 pesos and 40 centavos tubtob, 2 pesos and 80 centavos ang presyo sa kada litro. Samtang sa kerosene, maganubos ang 3 pesos and 85 centavos, tubtob 4 pesos and 25 centavos ang presyo sa kada litro. Bombo Foreign Exchange Update. Samtang sa aton nga reference rate, 55 pesos and 37 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 41 pesos and 9 centavos ang Singapore dollar. 7 pesos and 14 centavos ang Hong Kong dollar. 58 pesos and 71 centavos ang euro. 14 pesos and 78 centavos ang Saudi Riyal. Samtang 68 pesos and 5 centavos naman ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo sang gatong sa distrito sang Molo sa Shell, 68 pesos ang diesel, 66 pesos and 90 centavos ang regular gasolina, 67 pesos and 85 centavos ang premium gasolina. Sa Petron, 67 pesos and 10 centavos ang diesel, 66 pesos and 25 centavos ang regular gasolina, 67 pesos and 15 centavos ang premium gasolina. Sa Caltex, 67 pesos and 10 centavos ang diesel, 66 pesos and 25 centavos ang regular gasolina, samtang 66 pesos and 45 centavos naman ang premium gasolina. Para sa balita sa negosyo, ako si Bombo Lindsay. Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo 28 minutos, makligad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang mga balita, tuman ang kalipay sang 43 anyos nga retired boxing legend nga si Manny Pacquiao. Kasunod siya pagbalik sa ring para sa isa ka exhibition match sa ginlauman sa karaman, ginlutos ni Pacquiao ang iya kasumpong South Korean YouTuber kag martial artist nga si DKU sa 6-round charity boxing match sa Goyang, South Korea. Apisar sang height difference na tikain gihapon nga nakasulod ang left straights and right hooks ang 8 division champion sa 5'10" Korean. Pila ka beses nga natumba ang South Korean YouTuber apang tanan nga knockdowns ang ginkonsidera lamang bilang danlog. Sa ikapat nga round nakita nga nakapoy na siyo. Sa katapusan sang hambang, daog si Pacquiao pagi sa unanimous decision. Kabahin sang proceeds ni Pacquiao sa match ang kamito na kung makapatukod sang mga balay para sa mga pigado nga pamilya nga kabahin sang Pac-Man Village Projects. Katapusan nga appearance ni Pacquiao sa boxing ring among official fights ang August 2021 sa din ginlutos sa ni Denise Uga sang Cuba.
Sunod sini nga ginanunso ang iya pagretiro sa boxing agud magpadalagan sa pagka-presidente sa Pilipinas. Gintawag ni Pacquiao ang among hampang batok kayo bilang very good stepping stone to come back. But silingon, malauban ang iya iban pang hampang. The FIFA World Cup 2022. Update sa FIFA World Cup 2022 Qatar, garing balantayan nga hampang sa semifinals ng 2022 World Cup. Last 3 sa kagahon sa Miyerkules oras sa Pilipinas, magatubangay ang Argentina ni Lionel Messi kagang 2018 runner-up nga Croatia. Last 3 sa kagahon sa Huwebes, magatubangay naman ang defending champion nga France kagang Morocco. Tuman ang pagbantay sang football fans sa France bago di sa karaog na lang ang kinahanglan agon mangin first back-to-back finalist sa linsay nahimo ini sang Brazil sang 2002. Pananglitan madepensahan man sini ang kampyonato ini ikatatlo nga pungsod sa 92 ka tuig nga maragtas ang World Cup nga mangin back-to-back as champions. Ang unang nga pungsod nga nangin back-to-back winners among Italia sang 1934 kag 1938 kag ikaduhang Brazil sang 1958 kag 1962. Samtang yari naman ang mga nagakarera para sa Golden Boot. Ang Golden Boot among award nga ginahatag sa top goal scorer sa kada edisyon sa World Cup. Kung matapos na ang tournament kag duha ka patas ang goals ang duha ka players, ihatag ang award sa player nga may most non-penalty goals. Pananglitan magpatas pagid, ihatag ang award sa player nga may mas madamo nga assist. Sa subong nagapanguna sa pinakabramo nga goals, amo si Kylian Mbappe ng France nga may 5, si Lionel Messi ng Argentina nga may 4, si Oliver Giroud ng France nga may 4, si Cody Gakpo ng Netherlands nga may 3, kag si Marcus Rashford ng England nga may 3. The FIFA World Cup 2022. 29 minutos antes ang alas 7 sa bungaga. Balita natin sa entertainment ang Swifties. Nagahulat na sa film directorial debut ni Taylor Swift. Sa script nga, siya mismo ang nagsulat. Yaring report. Balantayan ang film directorial debut sang Grammy Award-winning singer nga si Taylor Swift sa isa ka original script nga siya man mismo ang nagsulat. Wala pa subong na sa publiko kung anong subject sang pelikula ni Taylor kag kung sano ini i-release. Si Taylor among una nga nakadawag sang 3 ka Video of the Year Awards sa 2022 MTV Video Music Awards. Siya man ang second woman nga nagdirekta sang Best Long-Form Video nga among 2021 All Too Well, the short film. Isa si Taylor ka 11-time Grammy winner kag nagaisahanan niya female artist sa Grammy history nga nakadaog sang coveted Album of the Year Award sang 3 ka beses. Sang damlag lang, mayara man siya sang Grammy nomination para sa Song of the Year, ang 10-minute version sang All Too Well nga eligible para sa Best Live Action Short category sa 2023 Oscars. Balantayan man ang Oscar nominations sa January 24, 2023. Kagamayad ang balita sa showbiz, ini si Bombo Rezi Bardon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa iban pa natin nga balita sa entertainment, nagtapos bilang first runner-up sa Miss Eco Teen International 2022 ang tiglawas ng Pilipinas nga si Beatrice McClelland nga tumandok sang probinsya sang Aklan. Ginpatigayon ng pageant sa bunga kaagahon sa Egypt. Ang nakakuha naman sang corona o kun Miss Eco Teen International 2022 amo si Charisha Chanda sang India. Second runner-up naman ang Estados Unidos ng Amerika, third runner-up ang Espanya, kag fourth runner-up ang England. Isa ka best pagidlang nga nadagan sang Pilipinas ini nga tuitulo, pinaagi kay Roberta Tamundong sang tuig 2020. Oras sa Bombo, 34 minutos, makiligad sa alas 6. Bantayan sa pagpanabalig sa Bombo News and Views Morning Edition, balita sa panahon. Makiligad lang importante ng mga panumdo. Kung wala, madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert.
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang makaeksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw. Bombo Philippines Summer Time, 35 minutos makaligan sa alas 6 sa pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning. It is on. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Ibalawon ta pinakulik nga lakat sang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Happy Monday mga kabombo, Bombo Ayan, Bombo Gisa para sa balita sa panahon na. Kita labi pa nagbaskog ang tropical storm nga si Rosal samtang nagahulag sa direksyon nga northeastward palayo sa pungsod Pilipinas. Ang sentro sinase ng tropical storm ang yara sa 770 kilometers east sang Calayan, Cagayan. Dala sini ang kabasugon sang hangin nagadangat sa 85 kilometers per hour malapit sa sentro kaga pagmadlos na nagadangat sa 105 kilometers per hour. Nagahulag ini northeastward sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Wala pa mga kabumbuha sang may gipapanaog ukon wala na sang may gipapanaog nga tropical cyclone wind signal sa di man nga bahin sang pungsod. Sa Iloilo City kag Iloilo Province sa subong tuman ang galom. Tuman man ang galom mangin sa probinsya sang Guimaras samtang lalawran napatungan sang Iloilo City kag Guimaras sukon Iloilo Strait ang makanay tubtob kasarangan. Magalumon man sa probinsya sang Antique ang baybayon sa nasambit nga probinsyang Makanay tubtob kasarangan. Visayas City mga kabombo, sa Iloilo City 6% ang chance sa magulan 2 kilometers per hour ang kabasugon sang hangin 24 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 31 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Cebu City kita tuman ang galom 8% ang chance sa magulan 8 kilometers per hour ang kabasugon sang hangin 24 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 31 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Luzon kita Legazpi City magalumon 14% ang chance sa magulan 25 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 30 degrees Celsius ang pinakataas nga temperatura. Baguio City kita magalumon 5% ang chance sa magulan 3 kilometers per hour ang kabasugon sang hangin 14 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 22 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Mindanao kita Butuan City magulugal umuna 9% ang chance sa magulan 2 kilometers per hour ang kabasugon sang hangin 23 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 32 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Coronadal City magulugal umon 3% ang chance sa magulan 23 degrees Celsius ang pinakanubo kaga 33 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, adlaw nagbutlak 2 minutos antes ang las 6 bungaga kagkaron sa hapon magatunod naman ini 29 minutos makaligad ang alas 5 karon sa hapon. Nagikan sa Bombo Weather Center ini si Bombo Cristiano Echanova Lusada para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. 38 minutos makiligad sa alas 6. Namarihan mo ka bombong kapagusan nga pangpangaragad sa Bombo News and Views Morning. Edisyon sa pangadlaw sang Lunes, Disyembre 12, 2022. Liwat sa Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 13 kadlaw na gid lamang ang nabilin, Pasko na. Liwat sa mga headlines, top story of the day, President Ferdinand Marcos Jr. nagpasalig hatagan prioridad ang interes ang Pilipinas sa iya pagtambong
sa European Union and the Association of Southeast Asian Nations Commemorative Summit sa Belgium. Sa balita lokal, duha ka pulis pilason kasunod sang encounter batok sa ginapatihan mga miyembro sa communist terrorist group sa San Remigio, Antique. Sa balita nasional, nationwide voter registration para sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan elections mag-resume na subong adlaw. Sa luwasang pungsod, United Arab Emirates, naghimos ang maragtas paagi sa pagpadala sa space ang labing una nga Arab-built lunar spacecraft. Sa balita espesyal, babae nga napierde sa sugal ng himos nagsaylo kag nagupod sa iya landlord. Duha ka kabataan ginbilin sa balay. Sa negosyo, Department of Agriculture nagaplano nga iparehestro ang tanan nga cold storage facility sa pungsod agud nga ma-address ang problema sa smuggling sang agricultural products. Sa balita sa Irampang, Manny Pacquiao may potential comeback sa masunod nga tuig matapos ginlutos ang South Korean YouTuber kag martial artist nga si DKU sa 6-round charity boxing match sa South Korea. Kag sa entertainment, sa pageantry, Miss Philippines Francesca Beatriz McClellan tumadok sa ngaklan ginkilala bilang Miss Eco Teen 2022 first runner-up. Sa Bombo News Analysis may tigulo samtang nagahilapit ang Pasko. Kaming imanagin newscaster. Bombo G sa Padios. Ang Bomboayan gahete para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all, number 1 sa Iloilo Bus Radio. Bombo! Samtang nagahilapit ang Pasko, ang tanan nagapagita sang paghiliusa. Maski sa ano nga paagi, imol ka man o kon manggaran, ang Pasko ginasaulog nga may kasadya. Maski wala sang bag-o nga bayo kag hampanganan, maski wala sang manamit nga pagkaon, maski wala sang hamon, maski laswalang sa Pasko, ang importante nagatelipon ang bilog nga pamilya. Si Niño Jesus ang sentro sa sining selebrasyon, ang Pasko nga puno sang paghigugma. Ini nga panguna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Kagawad Analito Hilyanggaring Galvan sang Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City. Sa panahon sang Pasko, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon, ukon mga pagay nga matalom kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapatugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magprepara man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kon minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay?
magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang Time 46 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report, second edition po sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Antes Anthony, check ang report ni Bombo Jomar Villa. Standby anay, atensyon sa aton sining mga kabombo, sa aton sining mga promo participants sa 1 to Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premina may kasiyahan pa bangod sa 6 million pesos nga kasiyahan in total prices nationwide nga aton sining nga ginapanagtag. Subong adlaw sang Lunes, may ara kita sang winner. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na nga aton sining mapalaron nga first daily draw winner subong adlaw sang Lunes. Petsa 12 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Ang aton sining winner nagapangidaron sang 38 anyos. Nagamit sang proof of purchase nga Silver Swan sukang puti taga probinsya sang Iloilo. Taga Banwa sang Kabatuan Iloilo. Congratulations gid sa aton sining winner Judy Castañeda. Judy Castañeda sa liwat, Judy Castañeda sang Bermejo Extension, Kabatuan, Iloilo. Ikaw ang mapalaron sining first daily draw winner subong adlaw sang Lunes. Judy Castañeda, gilawag imo sining pangalan. May 13 minutos antes mag alas 7 saga. Mayroon ikaw sang 6 ka oras para ma-claim ang imo sining premyo. Nagahulat na sa imo diri sa broadcast center sang Bombo Radio. Magdala ka lang sa imo sining duha ka mga valid IDs nga dapat naka-photocopy na. Ari na diri nagahulat sa imo ang 1,000 ka pesos nga balor sang papremyo. 500 pesos nga instant cash kag 500 pesos man nga balor sang gift pack nga nakasulod sa mapagon nga balde nga orokan. Sa liwat sa aton sining winner si Judy Castañeda sang Bermejo Extension, Kabatuan, Iloilo. Congratulations gid sa imo. 48 minutos ang kaligad sa taknang alas 6. I-check na to ng report ni Bombo Jomar Villa. Ginakalarma na gid karon sa mga residente sa isa dara ka barangay sa may distrito sang Molo. Ining asod-asod sining mga insidente sa kinawatay. Kadaw masunson pagid subong yang nagahilapit na gid ang Paskwa. Sa aton sining mga kabombo, no, di ga pinangawat gid ang aton sining mga kauturan sang inuganda sa Noche Buena nga siling sang Department of Trade and Industry mangin practical kita sa pagpreparar sa Noche Buena. 1,000 ka pesos kuno igo ng pang Noche Buena meal sang isa ka pamilya nga may ara sang 4 tubtob 5 sini ka mga miyembro sa sulod sang panimalay.
Itaya gidya sa ngaton sini nga mga kauturan ang ila sini nga freedom sa karon nga kung madakpan ini silang nagapangawat. Basi hindi ni sila maka-join sa Noche Buena meals ang ila sini nga mga pamilya. No, sino ay haning responsable sa pagpinangawat dra sa may distrito sang Molo? Sa naton report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, go ahead. Makabig karon nga alarming na ang ining asod-asod nga kinawatay nga nagakatabo dira sa may barangay San Juan sa may distrito sang Molo, especially diri karon sa may area sang Zone 3 sa manisambit yang barangay kun sa diente sang damlag lang ang ining ginkawatan karon isa ka puloy-an nga ang natula to ang ginapayag iya sining mga lahas nga nagabalor 19,000 pesos kag prior sina may ara pagid nga na record man ang barangay nga maisaman ka balay nga ginasulod sang way pa di batumod nga personalidad kag ginapangkuha tong mga grocery items kag nalaki pa tong mga pila ka appliances sa ila sining puloy-an. Grocery items ang atake? Yes. Ang muning na mention diri sa aton sang kagawad sa barangay nga ginakabig Manila karon nga alarming na ang nagakatabo dira sa ila city karon nga lugar kag tikon lang taon naton ang barangay San Juan Molo Bopodone do mo ning nagapangaduwa nga barangay diri sa syudad nga pinakadako kon may pinakabandamo nga populasyon ikaduwa sa may barangay Kalumpang sa muman nga karon nga distrito ti ang ining na record nga kinawatay dira sa may Sontri lamang sa under dire karon kay kagawad Estrivillo Fidel nga ti amo ni ang in charge dira kagawad sa may nasambit karon nga suna Pombodone ti way panilabot ang iban pagid nga suna basi mara pagid lang mga record man nga mga kinawatay dira sa lugar. Ang isa diri sa ila sining ginahimo man nga ti bilang kagawad sa barangay nakatas naman na every kada gabi nga ang mga tanod nga ti marubing sa lugar at the same time ti ang presensya no sang otoridad again pamangkot kun barati nagasulod man dira ang patrol car sang mga pulis dira sa barangay ti suno kay kagawad nagasulod man pero hindi man hambal nga nagalawig sila da sa pila ka mga oras kundi ti nagarubing malanda sa lugar bumudone kag ti siyempre magod na ti makitid ang dalan hindi man kadali-dali makasulod dira ang patrol car sa lugar kun kita maglantaw dira sa may ila sining barangay ti siguro ti ang marubingan ani sa mga pulis amo ning mga main road amo ning mga dalan nga maagyan sang patrol car kag ti interest dira karon itugyan man ni sa mga tanod dira nga ti dapat maka patigayon man no sang pag-check dira sa mga area binigit kon kagabihon agod nga ti dula kag malikawan ang kasubong pagid nga tabo adra sa may nasambit karon nga barangay Pombodone. Ti ang base diri karon sa statement ni kagawad Fidel nga may mga natumod na sila man nga mga personalidad pero ang ginalantaw pa diri nila karon kon balati sa gitmana no kay ti way man sila ebidensya nga sa ato kuha sa sining mga items nga nadula sila sining barangay Pombodone. Ti ang panugyan niya diri sa mga tag-iya sang balay nga ti secure gid no nga nakalak dara ti subong ang iban kalabanan naga panindahan ti ang mga puloy-an dakisa kasi malipatan blaway malak o kon nakaabre temo na nga may tsansa dira karon ang iban nga magpangawat. Ipabati tablas kagawad Estrivillo Fidel asang may interview diri sa Bombo Radio. With respect kay Kap si Phil Espinosa, para kapitan ginahimo man namon tanan nilin ti tungod sa ngamon nga populasyon kadakuan sa barangay hindi mo gid pa. Tatapan no? Oo, hindi matatapan. Pero may mga ano na kamo, may mga listahan naman kamo da sa imo mga. May ara to sa barangay nga mga blatter. Pero diri sa akon suna kay jurisdiction ko di kilala ko na yang mga kuwatan. Ano nga zone imo jurisdiction? Zone 3. Okay. Makabig ni nga alarming sa inyo di sa barangay ang kinawatay ni? Di ako medyo alarming na kay napaliga man di si Boy li. So tatlo na cellphone nga way pala recover di karon may
Dapat may schedule ka po before sunog. Pero sa isa man di ka suspect ko. Am dayon. Na-cancel to kay ti may sunog. Bali karon schedule iwat. Ito bangay. Ti ang imo na lang panawagan sa Pumuloyo basi may ara nga ti pabayaan mga balay nila nakabukas. Kiti amo man naman tayo kawatan mo. Isa lang ulang mo Soryalin sa Malacanang pa sa Krami. At ang opsina may kawatan na. Ikaw alert kay aware kay. Masulod balay kay may kawatan. Ikabay pa nga masulbar na mo na matamat. Siyempre sa iba niya tao hindi namin. Mga buwit mo tsakto ti magkinawatay lang pero may kay bisan anong tada ka sira ka balay mo kun may kawatan kanya manulod ya hungdon. Tuway no brown police. Oo. Kasi biyo wala kawatan. Ti ano ka gasulod police diaw galibot de? Gasulod kung di sila busy. Pero at least may mga blatter naman to, iban yan kari sa mulo, pulis yung mga blatter para mapukaw mo to iban yung pulis yung mataparan. Panawagan mo bisa no sa mga Pumuloyo mo di kagad siyempre ti sa sa mga natumod mo tong makuwatan to? Sa mga ginikanan man yung ilaban minor involved o may pa nga di na paulaton yung mga prison, mabunaan o mapatay sa kastigo o may kastiguan din sa ano di sa Birnes. Sa mga kuwatan ano mabilin mo? Sa mga kawatan naman niya ti kung di ka magunta tinyo na yan ditso. Tala mo ko da parte. Pero kung mga muhay kung mga kastiguan ka mo kalapi ang kalalupog ka mo hindi na paulaton. Okay, Bombo Jomar, according kay Kagawad, para mapukaw ang mga pulis sa mulo nga aga katulog ini sila haw? Kaya mo doon na-mention niya nga kung hindi visit garubing Gar kay ti rapad man ka mulo Bombo doon hindi man namba nga tidragit sila permida. Oo, pero may mga persons of interest na nga makabig dra or taga diining mga makawat suspitso day Kagawad, taga Draman or taga Pangayaw ne? Dra sa ilang nga lugar sa may Sontri man mismo Bomodoni. Mga minor pa kunong iban. Mga minor de edad pa kunong iban Bomodoni. Nga natumod dra sang mga barangay officials dra sa ila sininga lugar. Di gina-reach out man to nila mga ginikanan. Kag gina-ambalan man nga ti muna nga kung involved ra ipang lagayan dra kag hindi ra magulaton nga ti mo to makastiguhan kay may mga best na kuno nga ang iba tong nagkaldakpan nga nakastiguhan sa mga Pumuloyo dra bangon nga tinadak Bomodoni. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Kung may ara man gali sa mga persons of interest, ang mga barangay officials dra, kung may mga ginadudahan silang amo na ang mga individual or mga grupo nga responsable sa sining sunod-sunod nga kinawatay dra sa may area sang San Juan Molo, hindi lang sa may Sondri kundi sa Kaiping pa sining mga zona posible, no? Hindi na pagulaton pa sa mga barangay Kagawad nga makasiguhan pa ini, no? Or nga may ara pa ina sila dra sang sunod nga masulod pa sining nga mga panimalay, mas mayo sining ti mag-coordinate nga daan sa mga kapulisan kay may ari manibala sang report dito sa Molo Police Station. Hindi niya pwedeng pabayaan lang kay nakawat na to nag-report, nagpa-blatter ang mga tagiya sa to mga propiedad sining nakawat ti pabayaan na lang kag bantayan na lang kung sa sunod sila mga awat kag madakpan na ipakastigo sa mga Pumuloyo, no, especially kung mga minor de edad ini. Kinahanglan nga sa mas temprano mausisa ini sila kung persons of interest pwede gid ma-report sa mga pulis para nga ka-investigate ang mga pulis para masulbar ina mga kinawatay dra kag kung indeed inigid man silang responsable, kundi masukot sila sang ila sining mga pinangawat kag mabalik sa mga tagiya, or kung hindi man mabalik, ti pabayaran sa ila. Kung mga minor de edad, ti pabayaran sa ila sining mga ginikanan. No, hindi niya pagulaton pa sang mga barangay officials nga sa ulihi, base hindi lang niya sang panulod-sulod, balay kag pangawat ang mahimo sining mga minor de edad or sining mga individual. No? Kay kung magsusog pag ini sila sa ulihi, kag maseryoso pag iyang mga krimen ang ila sining ma-committer, hindi na ya ma-joke-jokan, hindi na ya makurukadlawan lang sa mga barangay officials sa mga area sang San Juan Molo.
Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kun computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag Umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Desyembre 12, itong 2022. Sa ating Christmas countdown na 13 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kakatawan sa Asian countries dito pa rin sa Asia-European Summit sa Belgium, pero tiniyak na mas mangingibabaw ang Philippine interest sa kanyang mga isusulong. Malaking rollback naman ipatutupad ng mga oil companies bukas ayon yan sa energy sources. Ang Department of Social Welfare and Development naka-alerto pa rin sa posibilidad na epekto ng Bagyong Rosal dito sa ating bansa. Samantala, ang Commission on Elections COMELEC may ilalagay na mga monitoring team na magbabantay sa pagsisimula ng voters registration ngayong araw. Ang Department of Justice naman hihingi muna ng legal advice sa mga eksperto sa Estados Unidos para sa US Treasury sanctions laban pa rin kay Pastor Apollo Quibulon. Bentahan naman ng mga pangregalo lumalakas na habang papalapit na ang Kapaskuhan. Ilang tindera abala na sa pag-display ng iba't ibang items. Sa ating pong police report, 2 pulis patuloy na ginagamot sa ospital matapos na sugatan sa nangyaring encounter laban pa rin sa mga rebelde sa probinsya ng Antique. At sa ating international news, ang Ukraine at France mas pinagtibay ang relasyon para labanan ang Russia. At sa atin pong sports balita, 4 na koponan para sa semifinals ng FIFA World Cup na kilala na mga Morocco sa iba't ibang bansa. Tuloy pa rin itong pagdiriwang matapos talunin ang Portugal. Samantala si dating Senator Manny Pacquiao nagpahiwatig ng pagbabalik naman sa boxing ring matapos ang tagumpay dito sa YouTuber na si DKU. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Good news po, good news itong sasalubong sa ating mga motorista bukas dahil magkakaroon ng malakihang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa ika-4 na sunod na linggo. Base sa oil monitoring ng Department of Energy, itong presyo ng diesel, ito po yung ginagamit sa public utility vehicles sa pamamasada, may tapyas na aabot sa 3 pesos 20 centavos hanggang 3 pesos at 50 centavos kada litro. Habang ang gasolina naman mayroong tapyas na 2 pesos at 60 centavos hanggang 2 pesos at 90 centavos kada litro. Ang kerosene naman may pinakamalaking tapyas na aabot sa 4 na piso hanggang 4 pesos at 30 centavos kada litro. Kung maalala, ito na po yung ika-4 na sunod-sunod na linggong mayroong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi naman ng mga analyst na itong pagbaba ng presyo ng petrolyo ay bunsod pa rin ng sluggish o yung matamlay na oil demand sa China dahil pa rin dito sa Zero Coronavirus Disease 2019 policy. Siniguro ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko na nakahanda na mga ito na magbigay ng kailang serbisyo para sa mga lugar na maapektuhan ng Bagyong Rosal. Sa ngayon, ayon pa sa kagawaran ay nakaalerto na mga ito at handang magbigay ng technical assistance at handang magbigay ng augmentation sa lahat ng local government units dahil na rin sa posibleng epekto ng Tropical Depression Rosal sa bansa. Inatasan na rin daw ng kalihim ng kagawaran ang kanilang mga field offices na maghanda para sa anumang posibleng epekto ng weather disturbance bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dapat ay proactive ang magiging tugon ng pamahalaan sa pagbibigay ng tulong sa mga lugar na apektado ng bagyo sa loob ng 24 oras.
Sa isinagawang pagpupulong noong nakarang linggo, nagbigay na rin ng update ang mga Department of Social Welfare Development Regional Directors kaugnay ng kilang paghahanda. Kabilang na ang available standby funds at stockpiles ng pagkain at non-food items, maging ang status ng kailang mga pag-preposition sa mga food packs at items sa iba't ibang lokalidad. Sa ngayon, ang Central Office, Field Offices at National Resource Operations Center ay mayroon ng stockpiles at standby funds na nagkakalagay ito ng 1.4 billion pesos, habang nasa 547,000 family food packs naman ang available para sa augmentation ng resources ng mga local government units. Samantala, nakapagbigay na rin ang kagawaran ng tulong sa mga stranded individuals, support, pasakaw sa Camarines Sur. Muli namang hinikayat ng ahensyang ating mga kababayan na maging alerto at laging sumunod sa direktiba ng mga local officials para masiguro ang kanilang kaligtasan. Sa iba pang mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, kakatawan pala ito sa Asian countries dito sa Asia-European Summit sa Belgium, pero may pagtitiyak daw ito dito pa rin sa ating mga kababayan. May report si Bombo Dennis Hamito. Naniniwala ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na malaking bagay para sa Pilipinas ang kahihinatnan ng pagpupulong na kanyang dadaluhan sa Brussels, Belgium para sa European Union at Asian countries na isang summit pa rin ang kanyang pupuntahan. Dito, Bombo Gerald, Bombo Jane at mga kabombo ay inaasahan kasi na magsasalita ang Pangulo sa naturang aktibidad. Maliban dyan, siya mismo ang mangunguna bilang kinatawan ng Asian countries. Kaya naman, pangunahing isusulong umano ng Pangulo ang interes ng Pilipinas. Siyempre, kakibat ng mga adhikain para sa Asian region. Dito ay tatalakay sa mga aspetong pang-ekonomiya. Nitong nakalipas na gabi, pasado alas 7, nang siya ay magbigay ng talumpati at lumipad patungo ng Brussels, Belgium. Pero Bombo Gerald, mga kabombo, tatagal ang biyahe ng 19 hours and 20 minutes. Ganyan kahaba ang biyahe. Kaya dun sa mga kababayan natin, para magkaroon sila ng idea, posibleng tumagal siya ng ganung oras sa eroplano bago makarating dun sa destinasyon. Kaya ito'y maraming aktibidad pa pwedeng gawin. Sabi nga niyan, pwede pa daw magkaroon ng press conference habang nasa eroplano, Bombo Gerald, mga kabombo. At inaasahan sa buong linggong ito ay nasa Belgium ang Pangulo para sa naturang aktibidad. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng kanyang naging mensahe bago tumulak patungo ng Brussels, Belgium. In a short while, I depart for Brussels upon the invitation of the European Council President Charles Michel to attend the ASEAN-European Union Commemorative Summit on the 14th. The standalone summit is celebrating 45 years of ASEAN-EU relations with in-depth discussions on the most relevant issues concerning both regional organizations, such as global and regional security challenges, sustainable development, and economic cooperation, amongst other things. This will be the first meeting between ASEAN and EU member states leaders at the EU headquarters. And I am pleased to highlight the Philippines' role as country coordinator for ASEAN in its dialogue relations with the EU. In addition to pursuing ASEAN interests as country coordinator for the EU, I will always certainly push for Philippine priorities within the context of the ASEAN-EU cooperation, particularly in post-pandemic economic recovery and trade, maritime cooperation, and of course, climate action. Preceding the commemorative summit is the 10th ASEAN-EU Business Summit, hosted by the EU-ASEAN Business Council. A C-suite luncheon on the occasion of the Business Summit will be hosted for ASEAN leaders and guests from the private sector. It is up to me as a coordinator. The Philippines is the coordinator country between ASEAN and EU. So I will deliver the closing remarks at the C-suite luncheon and at the Business Summit itself. These events provide an opportunity to drum up economic interest once again and engagement for the Philippines in view of the presence of key business leaders in Europe at the event. I will also call upon the King, Philippe of Belgium,
as well as hold bilateral meetings with some of my counterparts in Europe. And of course, I look forward to meeting the Filipino community in Belgium. And after the successful series of summits hosted by ASEAN Chair Cambodia last month, I look forward to a productive and meaningful summit that recognizes ASEAN and the EU's 4.5 decades of long-standing relations. And this we will continue to do, and we're very proud to, although I am representing the Philippines, I am now also representing all of ASEAN. But nonetheless, as I have mentioned, Philippine interest will always enter into all of my discussions. Bagyan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang kanyang departure message. At yan ang kanyang mga layunin umano dito sa naturang lakad at inaasahan na magiging produktibo. In fact, ngayon pa lamang, meron ng nasa 7 billion pesos na investment na tiyak at magkakaroon ng trabaho yung hindi bababa sa 800 kababayan nating manggagawa para sa naturang industriya. At ito ay may kinalaman sa power at communication. So asahan pa rin natin ang iba pang mga development. Aantabay tayo sa buong linggo ng kanyang aktibidad dyan sa Brussels, Belgium, Bombo Gerald. Kung 19 hours yung biyahe, Bombo Dennis, pasado alas 7 kagabi nung umalis, pasado alas 7 ngayon, 12 hours. Bale, meron pa siyang humigit kumulang 7 oras, Bombo Dennis, bago makarating sa Belgium. Oo, gano'n na nga, Bombo Gerald. Eto, para magkaroon lang ng idea yung mga kababayan natin, para sa pamasahe, naglalaro sa pagitan ng 50,000 hanggang 80,000 pesos ang pamasahe kung ikaw ay magtutungo doon. Batay doon sa ibinigay na tarjeta o yung, kumbaga, data kung anong information para sa pagtungo doon sa Brussels, Belgium. So ganyan, magkaroon lamang ng idea. So bale, round trip mo, kailangan mo maghanda ng nasa 200,000 Bombo Gerald. Paliban pa, syempre, sa board and lodging, kinakailangan din naman yun. Alangan namang balikan lamang. Kung mananatili ka, that's another story, Bombo Gerald. So tatagal ang Pangulo hanggang sa huling bahagi ng linggong ito dahil mimit niya pa ang Filipino community. Pero dito sa initial nating impormasyon, posibleng ilagay sa schedule ang meeting with Filipino community, mga bandang unang bahagi ng mga aktibidad bago pa man ang highlights ng European Union and Asian Countries Summit. Dahil ang highlights niyan ay 14th of December. So yan ay papatak ng kalagitnaan ng linggong ito, Bombo Gerald. Sino yung mga bit-bit niya ngayon, Bombo Dennis, na mga cabinet secretaries parang andyan sa departure niya kagabi, dating Secretary, DOJ Secretary at ngayon ay Secretary or itong Solicitor General Guevara, maging yung ibang mga opisyal ng ating pamahalaan, Bombo Dennis. Tama yan, pero mga karamihan doon sa mga dumalo sa departure event ay mga naghatid lamang kay Pangulo. Caretaker muli ang Vice President na si Inday Sara Duterte Carpio at mananatili naman dito yung ibang mga opisyal. Ang prioridad na isama, syempre, yung mga miyembro ng kanyang economic team dahil karamihan sa mga pulong na ito ay tungkol sa aspetong pang-ekonomiya, Department of Trade and Industry at syempre yung Finance Department may kinatawan at ganoon din yung iba pang nasa financial aspect and national yung tungkol dito sa anti-poverty, kasama pa rin yan sa mga konsiderasyon na pangunahing sinasama sa mga ganitong aktibidad, Bombo Gerald, upang matiyak na yung interes ng Pilipinas ay kabahagi doon sa may kukonsidera sa anumang mga pagpupulong at deal na papasukin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Okay, Bombo Dennis. Okay, ito, sigurista na yung mga nanay, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kaya for their anak, game sila doon sa tulong sa Health Plus Proper Diet and Exercise. Ang Cherryfer Tangkatsagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Yung Turin naman, tulong yan para sa eyesight. At Lysine, tulong para sa katawan. May Cherryfer Drops for Babies, Syrup for Kids, and PGM for Teens. Cherryfer Tangkatsagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
iba pang mga balita dito pa rin sa pagbabalik ng voter registration, yung resumption po, magpapakalat ng 5 team itong Commission on Elections sa COMELEC para mahigpit na bantayan ang voter registration activities para yan sa barangay at sangguniang kabataan elections sa susunod na taon. Sinabi po ni COMELEC spokesman John Rex Laudianco na mayroong 5 registration monitoring teams, tinatawag na RMT, itong kanilang itatalaga sa Office of Election Officers. Ilan sa mga lugar na tinukoy nito ay sa lugar ng Valenzuela City, Caloocan, Taguig, San Jose del Monte City sa Bulacan at Imus City sa Cavite. Magsisimula kasi ngayong araw itong nationwide registration ng barangay at sangguniang kabataan elections na magtatapos po yan sa susunod na taon. Isasagawa ito mula Lunes hanggang Sabado, kabilang na itong holidays sa Office of the Election Officers sa mga lungsod, munisipalidad o distrito kung saan nakarehistro ang mga botante. Wala niyang magaganap na voter registration sa araw ng Pasko at sa bagong taon. Sa iba pang balita, umaasa ngayon ang Bureau of Jail Management and Penology na makikibahagi ang mga persons deprived of liberty sa isasagawang voter registration na muling ipagpapatuloy ngayong araw. Ang voter registration na isasagawa ng Commission on Election ay bilang paghahanda yan sa 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Kasabay nito, todo naman ang paghimok ni Bureau of Jail Management and Penology Chief Jail Director Alan Iral sa lahat ng mga persons deprived of liberties na hindi convicted ng final judgment na magparehistro at makibahagi sa halalan sa susunod na taon. Anya ang pagboto ay isang karapatang pantao na lubos na pinapahalagahan ng kagawaran. Ito ay para rin umano masiguro na walang mapag-iiwanan sa ating mga kababayan, lalo na ang mga nakakulong sa iba't ibang mga jail facilities sa buong bansa. Naniniwala naman si Iral na makikibahagi ang mga persons deprived of liberties sa 2023 elections gaya ng pakikipag-participate na mga ito sa katatapos na halalan noong Mayo 9. Sa May 2022 national elections, naitala ng kagawaran ang voter turnout na 29,286 o 88.67% ng mga 33,027 registered na mga persons deprived of liberties. Nanguna sa pinakamaraming bumoto ng halalan ay ang Cebu City Jail Male Dormitory na mayroong registered voters na 1,102. Sinundan ito ng Talisay City Jail Male Dormitory na may 878 voters. Lapu-Lapu City na may 701 voters. Sa 477 na Bureau of Jail Management Penology jail facilities naman, 180 ang mayroong 50 na mga persons deprived of liberties na registered voters. Kaugnay niyan, sa mga sandaling ito makakasama na po natin si Commission on Elections Chairman George Serwin Garcia. Magandang umaga, Chairman. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po, Bombo Gerald, at magandang umaga po sa lahat ng manunood, nakikinig at nakatutok po sa ating programa. Oo, Chairman, so magsisimula ngayong araw itong voter registration para sa halalan, itong sangguniang kabataan maging ng barangay elections. Kumusta ngayon yung paghahanda ng COMELEC para rito, Chairman? Tama po, Bombo Gerald, kasi alam niyo po ay tayo po, ang tawag natin to is resumption noong continuing registration. So ito po tatagal mula December 12 hanggang January 31. Kami naman po handa sa lahat po ng opisina ng local COMELEC, yung po mga kababayan natin. Pwedeng doon po kayo pumunta at yan po mula Lunes hanggang Sabado, kasama po ang holidays. Yan, except December 24, 25, January 31 at saka yung 1, hindi po kasama yon ng Enero. Pero ito po mula Lunes hanggang Sabado, ang tabayanan niyo po, pwede po kayong makapunta na kaagad. Hindi lang po ito patungkol sa pagpaparehistro ng mga bagong registered voters o yung mga hindi pa nakakapagparehistro. Kung hindi, pwede rin po itong samantalahin doon sa magpapalipat ng registration, yung sa mga magpapa-reactivate dahil hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon, o doon sa magpapabago ng mga pangalan nila. Dahil sa halimbawa yung lalo't mga kababaihan natin nag-asawa, magbabago ng pangalan, o kaya mag-change lang po ng address. Pwede pong gawin ito mula po December 12 hanggang January 31.
Opo, Chairman, may target ba ngayon ang Commission on Elections kung ilang mga botante para sa sangguniang kabataan at ng barangay yung magre-rehistro, Chairman? Tama po. Target po natin ng mga 5 hanggang 7 milyon sana. Although, syempre, dahil sa napaka-iksi na panahon, baka mga hanggang 3 milyon ang maparehistro natin. Although yan ay ating monitor, titingnan natin kung baka pwede pa ma-extend ng registration. Pero in the meantime po, pakiusap natin sa ating po mga kababayan. Samantalahin nyo na po ito. Huwag po yung mga last minute. Huwag po yung mga huling araw na lamang. Kaya po tayo napipila at humahaba po yung pila sa bawat opisina ng COMELEC. At the same time po, meron po akong gustong i-announce. Magkakaroon po tayo muna ng pilot na Register Anywhere program. Ano po ibig sabihin nun? Kung kayo po nasa Maynila, nagkataon kayo taga Nueva Ecija, hindi naman kayo makauwi sa Nueva Ecija dahil sa inyong trabaho. Dahil kayo nag-aaral, meron po tayong 5 malls. Dito po ito sa South Mall ng SM, meron po sa MOA, meron pong Robinson's Galleria, Robinson's Ermita, at saka po SM Fairview. Yan po yung 5 malls na magsisimula ngayong Sabado at Linggo po yan, na pwede po magparehistro yung mga taga-probinsya na hindi makauwi o makapunta sa kanilang mga probinsya. So kahit po na andito kayo sa Maynila, pwede po kayo magpa-register. Okay, ang aking partner si Bombo Jane, may katanungan, Chairman, bago yung mga susunod ko pang katanungan. Bombo Jane, go ahead. Chairman, ang inyong kagawaran may ipapakalat na registration monitoring teams. Nationwide po ba ito, Chairman? At ano ang purpose po nito? Opo, dito po sa ating po monitoring team, dito po muna yan sa Metro Manila, sapagkat dito naman po sa buong, sa iba't ibang parte, Bombo J, ng ating bansa, dahil mga local COMELEC po naman natin lang yon at yan po ay properly monitored ng ating mga provincial election supervisors, kasama na rin ang regional director. So ito po ay gusto namin masigurado lang dito sa NCR, sapagkat laging ang reklamo ay nangyayari yung haba ng pila, yung medyo naiinitan yung mga kababayan natin, hindi naasikaso kagad ng maayos yung mga nakakaraan, ngayon po ayaw natin mangyari yung mga ganyang pangyayari. Kaya po nag-set up tayo ng mga monitoring teams. Oo, Chairman, nataon may bagyo, mayroong papalayo naman, pero baka may epekto ito dito sa mga registration site sa iba't ibang lugar dito sa bansa. So, posible na magkaroon ng extension kaya yung registration para dito sa mga, siyempre, meron din yung mga apektado ng kalamidad po, Chairman. Opo, ayaw ko po munang sabihin tungkol sa extension. Alam niyo naman po ang tendency nating mga Pilipino, natural talaga. Ako, extend naman ang COMELEC yan. Later na nga ako magpaparehistro. Basta po, ito po sa mga kababayan natin, sa mga 14 na magki-15, yung sa mga 17 na magdi-18, kahit po ang birthday nyo sa 1 taon pa, basta sa araw na eleksyon, no, October 30 po sa next year, kayo po ay 18 na, pwede na po magparehistro kaagad sila. Mula ngayong araw na to hanggang January 31. Opo, sa ibang issue naman, kamustahin na lang po namin yung status ng mga isasagawang plebisito po, lalong-lalo sa mga susunod na taon na, Chairman. Maraming salamat po sa katanungan yan. Alam niyo po, ito po na darating na Disyembre at 17, tayo po magkakaroon ng plebisito diyan sa Baliwag, Bulacan, sapagkat nagustuhan po ng Baliwag na ipa-convert ang sarili niya from a municipality into a city. Kami po yung umaasa na tayo po yung magmo-monitor doon sa mga development na yan, sapagkat isa po yan sa napakadami pa mga plebisito na isasagawa po ng Commission Election. Meron din po tayo isasagawang plebisito sa San Jose del Monte, Bulacan, at meron po hopefully dyan sa May Rodriguez, Rizal, at sa iba pang lugar dito sa ating bansa. Okay, with that, maraming salamat sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines sa COMELEC Chairman. Alam namin marami pa kayong gagawin ngayong araw. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo ang inyong programa at inyong istasyon. Maraming salamat. Yan po si COMELEC or Commission on Elections Chairman, itong si George Erwin Garcia. Samantala sa mga sandaling ito po, itong si House Speaker Martin Romualdez at Senior Deputy Speaker Gloria Arroyo binigyang din daw itong kahalagahan naman ng Philippine-China relations, lalo na po itong usaping pang-ekonomiya, habang itong Chinese Ambassador sinabing Pilipinas at China ay magkapit-bisig daw or magkapit-bahay through thick and thin. At ma-report si Bombo Annalise Soberano.
Malaking ambag sa ekonomiya ng Pilipinas ang China dahil nagsisilbing trade partners ang dalawang bansa. Kaya nararapat lamang na palakasin pa ang Philippine-China relations. Ito ang binagyang diin ni na Speaker Martin Romualdez at Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Sa pahayag ng dating Pangulong Arroyo sa ginanap na 7th Manila Forum for China-Philippines Relations, inihayag nito na malaking tulong sa ekonomiya ng bansa ang China bilang trade partners. Pinuri din ni Congresswoman Arroyo si Chinese President Xi Jinping sa hangarin nito na maging modern socialist country ang China at sa patuloy na pagsusulong nito sa modernisasyon sa kanilang bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Very confusing political situation. Given this geopolitical environment, the 20th Party Congress of the CPC was a major anchor for political predictability for the coming year or so. During this current period from 2020 to 2035, China is building on the foundation created by the moderately prosperous society. And during the Congress opening, President Xi Jinping outlined the missions and tasks of the CPC on the new journey of the new era. He pointed out that the central task of the party will now be to lead the Chinese people in a concerted effort to realize the second centenary goal of building China into a great modern socialist country in all respects, and to advance the rejuvenation of the Chinese nation on all fronts through a Chinese path to modernization. Sa kabilang dako, para kay Speaker Martin Romualdez, isang magandang venue ang Manila Forum upang talakayin ang mga mahahalagang issue. Naniniwala si Romualdez na ang patuloy na pag-uusap ay mahalaga para mapalakas pa ang relasyon ng dalawang bansa sa kabila ng mga kinakaharap na hamon. Pakinggan naman natin si Speaker Martin Romualdez. Let me reiterate my heartfelt gratitude and appreciation to the Chinese Embassy for actively exploring all available avenues to engage Philippine officials and representatives of other governments in a dialogue on matters with a significant impact, not only on our relations as neighbors, but also in the conduct of the entire community of nations. With China's major role in the international arena, any decision adopted in the coming 20th National Congress of the CCP would necessarily generate ripples of its ramifications worldwide. This forum presents an appropriate venue for amicable dialogue to discuss such issues and promote mutual understanding, particularly important at this challenging juncture of our history, when we are facing the twin challenges of headwinds buffeting the world's economy and prolonged armed conflicts. Binigyang diin naman ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian na ang China at Pilipinas nagbabahagi ng magkatulad na mga gawain sa pagunlad, pati na rin ang malawak na magkakaparehong interes. Sinabi ni Wang na ipinta na ang blueprint ng relasyon ng China-Philippines at panahon na para gumawa ng mga konkretong aksyon para maisakatuparan ito. Naniniwala si Wang na sa ilalim ng suporta ng lahat ng mga kaibigan mula sa lahat ng sektor, mapapasimula na ang isang bagong gintong panahon para sa mga Chino at Pilipino. Ipinunto din ni Wang na magkapitbahay ang Pilipinas at China sa kabila ng mga problema sa rehiyon at mundo. Pakinggan natin ang pahayag ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian. Of the world. And China's adherence to the path of peaceful development represents a growing force for the world peace. With the stability of our own system, governance, policy and development, China will provide much needed certainty and stability to the world. A China marching towards modernization will bring more opportunities, inject stronger momentum for international cooperation, and make stronger and greater contribution to the human progress. Ladies and gentlemen, China and the Philippines are neighbors facing each other across the sea and through thick and thin. As developing countries, we share similar development tasks as well.
Ang pahayag ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naniniwala ang Department of Agriculture na malaki ang tulong ng kanilang isinusulong na pagpaparehistro sa mga cold storage facilities sa pamahalaan para mawakasan na ang problema ng bansa sa smuggling. Sinabi ni Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez na ngayon ang tamang panahon para irehistro ang lahat ng cold storage sa pamahalaan para matugunan ang problema sa agricultural product smuggling. Paliwanag pa ni Esto Perez ang cycle daw kasi kung kailan nag-hoard unang iipit ng agri-products ang mga traders ay sa harvest season at nilalagay ang mga ito sa cold storage facilities. Saka lamang daw ito ilalabas kapag tataas ang presyo ng mga produktong pang-agrikultura kapag kakaunti na lamang ang supply. Aminado naman si Esto Perez na mayroong imperfections ang pamahalaan pero ngayon na raw ay kikilos na sila para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Una nga rito, sinabi po ng Samahang Industriya ng Agrikultura itong SINAG na ang Department of Agriculture maging ng Bureau of Customs ay dapat maghigpit sa monitoring ng mga ito sa papasok ng mga imported agricultural products dito sa bansa. Kasunod na rin ito ng pagkakakumpiska ng nasa 3.9 million pesos na halaga ng mga smuggled na mga puting sibuyas sa Divisoria doon sa Maynila. Ang naturang mga sibuyas ay hindi raw ligtas para gamitin kaya nakatakda itong sirain. Kung maalala, pinag-iisipan noon ng pamahalaan ni ibenta po itong puting sibuyas sa Kadiwa stalls sa mas murang halaga. Ang mga sibuyas ay isinakay sa isang truck ng Philippine National Police at dinala sa isang bodega ng Bureau of Plant and Industry para sa inventaryo. Gayunman, sinabi pa ni Esto Perez ng sa isang phytosanitary test na isinagawa sa mga sibuyas ay natagpuan na ang ani ay hindi raw ligtas para sa pagkain ng tao. Sinabi ng opisyal ng DA or Department of Agriculture na susunugin o gugutay-gutay, sisirain po ang mga sibuyas para gawing compost or kanilang ibabaon. Daw nang sinabi ni Esto Perez na ang kasalukuyang inventaryo ng pulang sibuyas ay nasa humigit kumulang 13,000 metric tons at inasahan nilang aanihin pa itong 5,000 metriko tonelada sa unang linggo o ikalawang linggo po yan ngayong buwan. Samantala, todo ngayon ang pagtitiyak ng Tanay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na makakatanggap ng tulong ang mga pamilya ng namatay at nasugatan sa nangyaring flash flood sa Santa Ines, Tanay, Rizal. Sinabi ni Tanay Municipal Disaster Risk Reduction Office Chief Norberto Matienzo Jr., pumunta na sa pinangyarihang lugar ang mga tauhan ng Municipal Social Welfare and Development Office para magsagawa ng assessment at pamamahagi ng tulong. Lumalabas sa mga ulat na kabuuang 25 ang sakay na pasahero ng jeepney nang tangayin ng flash flood sa ilog. Samantala, kinilala na ang mga nasawi sa pagkalunod. Ito ay kinabibilangan ni na Teresita Quinto, Myler Kit Fernandez, Leonida Doroteo, Salva
Salvacion Delgado, Carmen de la Cruz, Esmena Doroteo, Avelino Buera at Eudora Buera. Isa din sa nasugatan ng asawa ng driver ng jeepney na isinugod sa Morong Provincial Hospital. Hanggang hindi pa rin passable ang ilog sa lahat ng sasakyan, bagamat unti-unti nang bumababa ang tubig baha, tumigil na rin ang ulan sa upland area. Bombo Weather Update. Samantala naman ang Bagyong Rosal, isa ng ganap na tropical storm. Maaaliwalas na panahon inaasahan sa malaking bahagi ng bansa. May pag-uulat si Bombo J. Galvez. Itong binabantayan nating si Bagyong Rosal na may international name na Pakhar ay mas lumakas pa habang papalabas ito ng Philippine Area of Responsibility. Ang sentro ng tropical storm na si Rosal base sa ating data ay 770 km east ng Calayan. Sa lalawigan ng Cagayan, Taglay ang pinakamalakas na hangin na umabot ng 85 km per hour malapit sa sentro at may pagbugso na hanggang 105 km per hour. Ito ay kumikilos ng pahilagang silangan sa bilis na 20 km per hour. Bagamat lumakas itong si Bagyong Rosal, ito ay wala pa ring direktang epekto sa bahagi ng ating bansa. Makararanas naman ng maaliwalas na panahon ng Kamaynilaan, sa Kabisayaan, gayon din sa Davao, ngunit magbitbit pa rin ang payong sapagkat posible pa rin yung mga isolated rain shower at thunderstorm. At dahil naman sa northeast monsoon, inaasahan natin umano itong mahinang pag-ulan, partikular na nga sa bahagi ng Batanes at Babuyan Island. Itong si Tropical Storm Rosal ay maaaring mapanatili pa rin ito ang lakas nito as tropical storm hanggang bukas. At bukas din ng gabi hanggang Miyerkules ng umaga ay inaasahan itong hihina at magiging low pressure area. Yan muna ang ating weather update. Ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Samantala, umaasa ang isang mambabatas na mas mahihikayat pa itong maraming overseas Filipino workers at mga balikbayan po na bumili sa ating bansa sa pamamagitan ng Department of Tourism or DOT duty-free shops sakaling pumasa ang panukalang batas na nagpapataas sa aggregate tax exemption purchase ng ating mga kababayang manggagawa na manggagaling po o itong ating mga kababayan na manggagaling sa ibang bansa. Kasunod na rin ito ng paghahain ni House of Representatives Minority Leader Marcelino Nonoy Libana ng House Bill number 6472 na layong itaas sa $6,000. Katumbas po yan, nasa 330,000 pesos ang aggregate tax exemption dito sa pagbili ng mga returning overseas Filipino workers at iba pang mga balikbayan. Ito ay sa pamagitan daw ng kanilang pagbili sa mga duty-free shops na ino-operate ng Department of Tourism. Layo ng naturang panukalang batas na ma-upgrade ng mga benepisyo at pribilehiyo po ng mga returning Filipinos sa ilalim ng 33 taong batas na nagtatagpo dito sa Balikbayan Program. Para pangunahing rason, nilibanan sa paghain ng naturang panukalang batas ay para sa mga shopping center na nasa ilalim ng Department of Tourism na mamili itong ating mga kababayan pagdating sa bansa imbes na sa mga foreign store. Malaki raw itong tulong sa paglago ng ating ekonomiya at makapag-generate ng mas maraming dolyar. Sa kasalukuyan kasi ay entitled ang mga balikbayan na ng hanggang 3,500 o halos 200,000 lamang na tax-exempt purchase sa Department of Tourism duty-free shops. Ang naturang ceiling ay mahahati pa raw ng hanggang sa $1,500 dalaga ng discretionary consumer goods at iragdag itong $2,000 halaga ng livelihood tools na nasa ilalim ng exclusive kabuhayan shopping privilege. Sa panukalang batas, nilibanan tataas ng 3,000 na limit or US dollar na limit po para sa discretionary items at tataas din ng 3,000 sa hiwalay na threshold para sa livelihood tools na nagre-range sa computers at sewing machines hanggang sa carpentry gadgets at farm implements. Ang Balikbayan Program Law ay naisabatas noong 1989 para mahikayat ang mga Filipino overseas na umuwi at bisitahin ang kanilang bansa. Sa ilalim ng naturang programa ay para sa mga balikbayan ng mga Filipino citizen na nasa labas ng bansa sa nakalipas na isang taon. Ang mga overseas Filipino workers o dating Filipino citizens at mga miyembro ng kanilang pamilya na naging naturalized sa foreign country at ang mga nakabalik na sa Pilipinas.
Ang mga balikbayan naman ay pwedeng i-avail ang kanilang tax-exempt purchases sa mga Department of Tourism duty-free shops sa loob ng 15 days mula nang ito ay dumating o sa kasagsagan ng Christmas season mula November 15 hanggang January 15 ng kada taon sa loob ng 30 days mula nang sila ay dumating. Ang Department of Tourism ay mayroong 3 duty-free shops sa Ninoy Aquino International Airport, Terminals 1, 2 at 3. Mayroon ding 5 iba pang duty-free shops ang ahensya sa isang mall sa Parañaque City, Maliking Mall sa Pasay City, Mactan Cebu International Airport, Calibo International Airport at sa Iloilo International Airport. Bombo Sports News. Samantala, alamin na natin itong update sa 4 po na nakapasok na koponan sa FIFA World Cup semifinals. By report, si Bombo Jovino Galang. Ang 4 na kupunan na maghaharap para sa semifinals ng FIFA World Cup na ginaganap sa Qatar. Naging makasaysayan at madrama ang mga huling matches sa pagitan ng Morocco at Portugal, ganun din ang France at England. Sa unang match kasi ay nagtala ng kasaysayan ang rank number 22 ng Morocco nang talunin ang rank number 9 na Portugal sa score na 1-0 sa laro na ginanap sa Al Tumama Stadium. Tanging ang header ni Youssef N. Nesri ang goal na naitala ng Morocco na nagdala sa kanila sa semi-final round. Sila lamang ang mula sa African nation ang umabot sa semi-finals round ng World Cup. Dahil pawang mga quarterfinals lamang kasi na nakapasok ang ilang mga African teams na ang una ay ang Cameroon noong 1990 na sinundan ng Senegal noong 2002 at Ghana noong 2010. Sa pangalawang laro din ay pinatunayan ng defending champion at rank number 4 na France ang kanilang pangingibabaw matapos na talunin ang rank number 5 na England sa score na 2-1 sa laro na ginanap sa Al Bayt Stadium. Dahil dito ay maghaharap ang dalawang kupunan, ang France at ang Morocco sa semi-final round na nagaganapin sa December 15. Unang tinalo ng Morocco ang Belgium at Canada sa group stage. Sa round of 16 naman ay tinalo nila ang 2010 champion na Spain. Habang ang France na 2018 World Cup defending champion ay tinalo ang Australia at Denmark, pero talo sila sa Tunisia sa score na 1-0 sa group stage. Pero panalo sila kontra sa Poland sa score na 3-1 sa round of 16. Ito ang unang pagkakataon na maghaharap ang France at Morocco sa World Cup dahil 5 beses na silang nagkaharap ng ilang serye ng international friendly games. Unang nagharap ang dalawa noong 1988 nang talunin ng France ang Morocco sa score na 2-1. Noong 1998 naman ay nakaganti ang Morocco sa France sa pamamagitan ng penalty shootout sa score na 2-0. Muling nagharap ang dalawa noong 1990 na tinalo ng France ang Morocco sa score na 1-0. Ganon din noong 2000 ay tinambakan nila ang Morocco sa score na 5-0. Sa pinakahuling friendly games ng dalawa, noong 2007 sa Paris ay nagtapos ang laban sa 2-2 draw. Kasabay din ng pagsisimula ng semifinals ay inanunsyo ng FIFA ang bagong bola na gagamitin para sa semifinals at finals matches. Ang bola na tinawag na Al-Hilm ay siyang official match ball na gagamitin. Ang salitang Al-Hilm ay ibig sabihin nito ay the dream, na ay siyang papalit sa bola na tinawag na Al-Rila o The Journey na ginamit ng hanggang sa quarterfinals. Gawa sa water-based inks at glues na siyang unang bola na ginamitan ng nasabing materyales. Ang disenyo nito ay mula sa disyerto ng rehiyon na may kulay na gold na kakulay ng trophy at kulay na pula mula sa watawat ng Qatar. Kinabitan ito ng connected ball o isang uri ng sensor para hindi na mahirapan ang mga officials sa pagtawag ng mga violations. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo!
Samantala, kumustahin natin itong isa sa mga itinuturing dito sa Pilipinas na vote rich na probinsya, itong probinsya pa ng Pangasinan. At may report dyan ang Bombo Radio Dagupan. Mga kabombo, nakahanda na ang tanggapan ng COMELEC Dagupan sa pagsisimula ng voters registration sa susunod na taon. Sa abiso, sa simula December 12 ngayong araw, Bombo Gerald, hanggang January 31, 2023 ay tatanggap sila ng mga magpaparehistro upang makaboto sa susunod na halalan. Maliban sa tanggapan ng COMELEC Dagupan sa City Hall, at ang mga kawani nito ay magsasagawa din ng satellite registration sa mga susunod na lugar. Ngayong araw sa bahagi ng Pugaro Integrated School, sa December 13 sa bahagi ng Salapingaw National High School, sa December 15 Caraal National High School, December 17 sa bahagi ng Lumboy Barangay Hall. Paalala ng naturang hintilan ay magdala lamang ng photocopy ng kahit na anumang valid ID o certificate of residency na may kasamang larawan, habang maaari ring tanggapin ang birth certificate ng mga FA registrants kung ang mga magulang nito ay botante na ng naturang lungsod. Sa kasalukuyan na Bombo Gerald, mayroong kabuang 140,000 na mga registered voters ang lungsod ng Dagupan, at inaasahan nila na hindi ito bababa sa 144,000 ang mga magpaparehistro sa mga susunod na araw. Kaugnay naman sa proseso ng pagpapaberipika ng residency ng mga aplikante, dapat ay makitang residente talaga dito naman sa lungsod ng Dagupan, dahil kung natuklasan anya na nagsisinungaling ito ay hindi natatanggapin ang kanilang aplikasyon, maliban na lamang kung ang magpaparegister muli ito at magpapalipat ng kanilang barangay. Samantala, kung driver's license naman ang ipapakitang ID at hindi kasalukuyang address ng isang tao ang nakasaad dito, ay hihingiin din ito ng certificate of residency. Hinikayat din, Bombo Gerald, mga kabombo, ni Attorney Sarmiento ang mga kabataan at mga residente ng lungsod ng Dagupan na magparehistro na, dahil pinadali na ngayon ang mga requirements. Wala na kailangang maipresenta na valid ID at maaari na lamang kumuha ng certificate of residency mula naman sa mga barangay hall. Maaari rin anyang magpa-renew ang mga botante na hindi nakaboto noong taong 2018 at 2019 at etong mga ikinasal. Nagbigay rin ang iba pang option ang naturang officer para sa mga residente nga hindi makapunta ng personal sa kanilang opisina, na maaaring magparehistro online sa kanilang official Facebook page at sa kanilang hotline. Samantala, Bombo Gerald, kung pag-uusapan din naman dito naman sa lalawigan ng Pangasinan, umaabot na sa mahigit 2 milyon etong bilang ng mga rehistradong botante sa buong lalawigan ng Pangasinan, ayon yan sa pinakahuling datos ng Commission on Elections or COMELEC Provincial Office. Sa isang forum naman, sinabi mismo na itong si Provincial Election Supervisor Lawyer Marino Salas na nakapagtala ang lalawigan ng karagdagang 89,517 na bagong botante mula naman ng ipagpatuloy ng COMELEC ang pagpaparehistro nito noong nakaraang taon, kaya tumabot na sa mahigit 2 milyon etong kabuang bilang nito noong July 21, Bombo Gerald. Okay, Bombo Laimi. Okay, so yan, etong mga pinaka-latest update live mula dito naman sa tanggapan ng COMELEC dito sa lungsod ng Dagupan. Para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Samantala, bintahan ng mga pangregalo lumalakas na habang papalapit na ang Kapaskuhan. Ilang tindera abala na sa pag-display ng iba't ibang items. May detalye si Bombo Chilian Prido. Abalang-abala na ang mga nagbebenta ng mga pangregalo o pang-exchange gifts sa ilang mga tindahan dito sa Divisoria. Padami na rin kasi ng padami ang mga pumupunta dito dahil bukod sa mura na, marami ka pang pwedeng pagpilian. Ang Divisoria rin kasi ang isa sa pinakapaboritong shopping destination para sa mga bargained na produkto, partikular na sa panahon ng holiday. Sa pag-iikot nga ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga stalls dito sa Divisoria, halos lahat ay may customer at busy ang mga tindera, dahilan na rin dahil sa madaming retailer at wholesaler na umu-order sa kanilang tindahan.
Itong si Ate Annie Mangas, napapaos na dahil sa dami daw ng customer. Aniya, magdamag na rin ang bentahan nila dahil hindi nauubos ang mga bumibili. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Oo, ito nag-20 lang Tsaka 35 lang to. Masaya na yung bata. May ilaw na siya. Pwede ba ang regalo? Masaya na siya, heart to heart. Oo, marami ng tao, magdamag na kami, nagtitinda. Hinanap nila yung murang turutot, kaya may mura lang ang nabibili ngayon. Yung mahal, wala. Kasi, ayan ang pang nila sa Pasko para masaya, maingay. Diba? Ito, bilhin nyo. Ito, 20 lang, 20, wholesale na namin. 20 lang, masaya na yung bata. Laruan namin, mura lang to. 180, may baterya na siya, libre. The remote, etong the remote, 200 lang, 200. Bumili na kayo, mga kababayan to. 200, 180 to 200. Mura na, yung mga nagtitipid, maraming inaanak dyan. Bumili na kayo, kasi 200 lang din remote. May ilaw pa siya, murang-mura. Oo nga ate, magdamag na kami kasi nga marami ng tao. Etong abente, marami na wala ng tulugan. Ayon naman kay Ate Gemma Cruz, mabenta daw ngayon sa kanila ang mga laruan at mga candies dahil uso rin ng Christmas party. Dinadayo rin sila ng mga kapitan, kagawad at mga teachers para ipangbigay sa mga batang estudyante. Pakinggan natin si Ate Gemma sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Malakas naman po ngayong December pag yung mga pangregalo ngayon tsaka pang nilalagay sa loot bags, mga candy, ganun. Kasi usually mga pang unisex kinukuha nila. Mga ganito, may kasamang candy, tapos toys na. Pati kami, pang wholesale. Sa amin kasi kahit retail tsaka wholesale, parang parehas lang din yung binibigay namin presyo para makamura yung mga buyer. Marami po, lalo ngayon pag mga weekends, marami po talagang tao. Siguro ito pong pagpasok, simula pagpasok ng December hanggang mga 23 po, marami na po talagang tao, dadagsana sila. Yung mga umiilaw-ilaw po, yun yung gusto nila ngayon. Opo, meron naman po yung mga ganyan, basta umiilaw siya na mga malalaki na meron din mga teacher, tapos mga kagawad, chairman. Samantala, natsampuhan naman natin itong si Kuya Mario Diaz. Galing pang Cavite, abay namimili na siya ng torotot. Pamalit daw sa paputok at pantaboy malas ngayong Pasko. Kasi mas mura ho dito at talaga naman hindi nakakasawa mamili. Basta't may budget. Torotot ho. Medyo itong taon to mabili. Kaya samantalin natin itong taon to. Yun lang dapat natin gawin para iwas paputok. Para iwas na hindi madiskrasya yung mga bata. Kaya mas maganda yung torotot lang ho. Yun lang kaya ng budget namin. Pero kung may budget pang iba, bibili pa. Mga kabombo at ka-Star Nation, ramdam dito sa Kamaynilaan ang pagdami ng tao lalo na't papalapit na ng papalapit ang Kapaskuhan. Wala namang masama ang bumili basta isipin ang mas importanteng pangangailangan. Maigi rin na mag-ingat sa pagsha-shopping lalo na't nasa matataong lugar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Sa ating Christmas Around the World, tunguhin natin ang Ethiopia at ating alamin kung paano ipinagdiriwang ng mga taga-Ethiopia ang Pasko. Narito ang featured report ni Bombo Eliza Eclarina. Ilang linggo na lamang ay nalalapit na ang araw ng Kapaskuhan na kung saan bawat lugar o bansa sa buong mundo ay may kanya-kanyang pamamaraan o tradisyon sa pagdiriwang nito. Ating alamin ang paraan ng pagse-celebrate doon sa bansang Ethiopia. Karamihan sa atin ay hindi pamilyar sa bansang ito, ngunit alam nyo ba mga kabombo at ka-Star Nation, ang bansang Ethiopia sa bahagi ng East Africa na kung saan ito ay opisyal na Federal Democratic Republic of Ethiopia. Ito ay isang landlocked na bansa sa Horn of Africa. Landlocked na ang ibig sabihin, halos napapalibutan ito ng lupa at walang baybayin o anumang daungan. Una na nga rito, sa nakapanayam natin na si Bombo International Correspondent Hailey Mariam, kasalukuyan silang nagkakaroon ng gatherings at Christmas party doon sa nasabing bansa.
Kung napapansin niyo po sa likod, nag-start na po talaga kami ng party kaya medyo maingay. Tapos nagkakaroon na kami ng games. Kumain na rin po kami. Traditional din ang ginagawang selebrasyon ng Pasko ng mga mamamayan doon sa bansa, pati na ang mga kababayan nating mga Pilipino. Ayon sa nakapanayam ng Bombo Radyo na si Bombo Hailey Mariam mula mismo doon sa bansang Ethiopia, bago magtipon-tipon ang mga Pilipino doon para magdiwang ng Pasko, magkakaroon muna sila ng koneksyon sa isang social media platform o sa kanilang Facebook page para magplano ng kanilang mga gagawin. Mayroon kasi silang sariling Facebook page ng mga overseas Filipino workers na nasa bansang Ethiopia. Okay. Yung mga kasama dito po sa Ethiopia, pag nagse-celebrate po kami ng Christmas, ganito lang po, bali, nagko-connect lang po kami through our Facebook page. So may Facebook page po kami. Tapos yung mga officer noon, yun yung nag-organize ng mga activity namin, gaya ng Christmas party at saka ibang activities. Kasi dito kasi 'di ba dito sa Ethiopia medyo magkalayo-layo din kami ng mga Pilipino, halos hindi rin kami nagkikita-kita. Tapos pag may mga activity ganon, nagmi-meeting kami ganyan hanggang sa magka-gather kami. Tapos yun na pag yun po lalo na ngayon during Christmas, so nagkakasiyahan, inaano po namin yung mga ibang activity namin, kung ano pwede yung magiging activity namin sa Christmas. So, yun, nag-chip-in ng food, so tapos may kanya-kanyang task kung sinong magpe-prepare, ganito, ganyan. So, ganyan po, hanggang sa makapag-ano po kami ng, tapos yung venue din, ganon. So, may mga in charge po, kumbaga may mga committee po yung mga dito, yung mga member po ng Filipino community po. Dito po sa yung mga Pinoy po dito sa Ethiopia. So dagdag pa niya, ang Kapaskuhan doon sa Ethiopia ay ang pagkakataon din nilang magtipon-tipon bilang mga Pinoy OFWs. At eto pa mga kabombo at ka-Star Nation, hindi daw pinagdiriwang ang Pasko doon sa Ethiopia ng December 25 dahil iba umano ang gamit nilang kalendaryo na kung saan ito ay ang oldest calendar na kanilang sinusunod at ang petsa ng Christmas doon ay sa January 7. At bago dumating ang takdang petsang ito, nagfa-fasting muna daw sila ng ilang araw. Prior on that, bago dumating yung day ng Christmas, may nagpa-fasting sila, mayroon silang 40 days fasting bago dumating yung day ng Christmas. Kaugnay pa niyan, may inihahanda din ang mga mamamayan ng Ethiopia na tradisyonal na pagkain na tinatawag na wot o ang version ng beef o chicken stew. More in traditional din, gaya ng wot. So meron, wot is something like, parang medyo siya saucy, medyo mas sauce na parang stew. Kung pag-uusapan naman ang relihiyon sa nasabing bansa, 67.3% sa Christianity, 43.8% sa Ethiopian Orthodoxy, 0.7% sa ibang mga Kristiyano, 31.3% sa Islam, 0.6% sa traditional faiths, at 0.8% naman ang mga wala namang relihiyon o iba ang relihiyon. Liban nito, nagbabahagi ito ng mga border sa Eritrea sa Hilaga, Djibouti sa Hilagang Silangan, Somalia sa Silangan at Hilagang Silangan, Kenya sa Timog, South Sudan sa Kanluran at Sudan sa Hilagang Kanluran. Narito at pakinggan naman natin kung paano ang pagbati ng maligayang Pasko sa lingwahe doon sa Ethiopia. Welcome din na Pilipinas! So, yan po. Ibig sabihin nun is Merry Christmas, Philippines. Yan po. Una narito mga kabombo at ka-Star Nation, mas maaga ang Pilipinas ng 5 oras kaysa doon sa bansang Ethiopia. Ang pagdiriwang ng Kapaskuhan ay talaga nga namang iba-iba ang pamamaraan, ngunit ang nais lamang na ipabatid nito ay ang pagpapaalala sa kapanganakan ni Jesus na ating Panginoon.
Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon po sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 37 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 14 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 9 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 79 centavos, habang ang Euro 58 pesos at 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 13 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Boss Radio Bombo! Minuto na kaligad sa atak ng alas 8, Saga! Welcome na sa Bombo Hanay Big Time, upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining nga Christmas countdown, may harasan 13 dias ang nabilin antes ang Pasko.
Adlaw kinakaroon sang Lunes petsa 12 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Sa aton nga mga headlines sa Balita National. Department of Trade and Industry nag-atras ayhan, ginbawi ayhan ang ila sining tipid Noche Buena meal nga 500 tubtob 100 o kun 500 tubtob 1,000 pesos kuno nga budget igo na pang Noche Buena. Ang ining nasambitan nga tipid tips sang Department of Trade and Industry para sa Noche Buena sang pamilyang Filipino nga ginakatapuan sang 4 kuno tubtob 5 ka mga miyembro sang panimalay, ginsugata sang pagkamalaod sa mga konsumidor. Din kakunoy kakita sang Noche Buena meals nga igo na 500 to 1,000 pesos sa pamilya nga mayara sang 4 tubtob 5 ka mga miyembro. Pero tagaan naton sang benefit of the doubt ang taga Department of Trade and Industry. Check naton abi karon mismo sa aton sining nga merkado kung bala ang ila sining pang propose nga budget pang Noche Buena kag ang mga lantaw sini diri nga mga produkto nga sarang mabakal sining budget naga-exister gid man sa merkado. Realistic gid man bala ini o kon nagadamgo lang ya ang mga taga DTI. Sa iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagapangalagad, sinigid lamang nga aga fast craft sang Wisam Express ginapahayag na aberya sa Iloilo Strait ginaguyod pahigad. Ano balang rason sini kag may arayhan sang mga pasayro nga naatrasar karon ang ilang sining biyahe bangod sining nasambitan niya nga aberya. Dapat ang mga naga-operate ni sang mga fast crafts kaga subong sa mga sakayan pandagat, no, dapat well condition gining ila sining mga unit sa perme kay nga daan subong sako ning BII sang aton sining mga kauturan kay manog Paskwa. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton nga pagapangalagad kasunod sining natabo nga pagpangambos sang ginatudlo mga miyembro sang CPP-NPA sa mga kapulisan sa may San Remigio Antique. Ginkapila sang duwa sini ka mga miyembro sang First Antique Provincial Mobile Force Company. Ano ayhan karon ang mga adjustments sa kun mayara sa mga security measures sa aton man sini nga mga kapulisan at only sa may probinsya sang Antique kundi diri man sa may probinsya sang Iloilo. Kay nga daan ang San Remigio Antique ni may borders naton ini sa bayan karon sang Antique kaga subong man sang Iloilo. Kaga especially subong nga daan nga Disyembre sa Disyembre 26 magasaulog sa ilay sini nga ika-54 nga anibersaryo ang Communist Party of the Philippines o kon CPP. Di basta nga daan nagahilapit ning ila sini nga mga anibersaryo, nagapabatsagin ni sila, nagasabuagin ni sila sang kadakasan kag isa na gani diri among ila iya sini nga pagpanambang kahapon sa mga tropa sang pulisya. Sa kaangot sini karon nga balita hibaloon taman kay nangin tradisyon naman sabay niya sa aton sining government troops sa Armed Forces of the Philippines kag sa Philippine National Police nga kon manog Paskwa gani naga-declare sang ceasefire, no, ang aton niya sining tropa sang pulisya kag militar way anay naga-conduct sang combat operations kontra sa mga rebelde sang New People's Army. Although sang mga nagliligad sining mga tinuig under sa Duterte administration daw ginpakamayo na lang sa aton sining gobyerno nga hindi na magdeklarar sang ceasefire, holiday ceasefire batok sa mga rebelde nga NPA kay ti may ceasefire man kuno kunway sige man yang ila sining pagpangatake. Sa idalo mayhan subong sang Marcos administration amo ning una sining Christmas sang Marcos administration, no, mabalik balayhan ang traditional sining pag-declare sang holiday ceasefire sang tropa sang gobyerno batok sa mga rebelde nga New People's Army o kon sige sining lokpanay. Sa iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagapangalagad, hibaron taman karon kon bala ang Iloilo City Government may ara na sang nadihon kag kun nakapanagtag na sang mga ayuda
para sa mga hog raisers o mga nagasagod sang baboy diri sa may probinsya sa Iloilo, partikular or sa may syudad sa Iloilo radar, partikular dra sa duha ka mga barangay sa may distrito sang Haro nga may ara sang na-record ng kumpirmado nga kaso sang ASF. Rason nga ang syudad ang naipaidalom na karon or na-classify na karon nga red zone bangod kay duha na ka mga barangays ang naka-record sang African swine fever. 8 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Semifinals na sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Sa Miyerkules sining adlaw mag-atubangay ang pungsod Croatia kag ang Argentina. Isoryahan taman karon ngila sining head-to-head match up. Ano ang mga balantayan diri karon sa hampang sa tunga sang Croatia kag sang Argentina, sinidirehan sa ila ang may ara sang edge sa ila sining semifinals match up sa Miyerkules ang kaganhon kag mag-abanse sa finals na kon championship na sang sining presiyoso nga FIFA World Cup 2022. Samtang sa aton man karon sining segment ang Christmas around the world, hibalo naton kung paano yung gina-celebrar ang Pasko dito sa may pungsod Singapore. Kag speaking man sang Christmas, aton sining mga kabombo nanging tradisyon na naton sining mga Filipino ang pagpatigayon sining simbang gabi kag pag-upod man naton sa selebrasyon sang simbang gabi o kon misa di Gallo. Ang simbang gabi ti amo ni ang misa nga ginapatigayon niya kon gabi. Kag ang misa di Gallo ti amo ni ang ginabugtawan naton sa tiyon niya sang kaganhon, no? Anom or siyam rather tanan ka gabi or ti depende sa schedule sang simbahan, may siyam ka kaganhon nga nagapatigayon sang Novena Masses antes sang adlaw sang Pasko. Ti nainsendihan naton sa aton sining mga kabombo nga may araya kita sa mga kauturan bala, no, nga ti basi na budlayan nga magabugtaw nga kagahon pa para nga magapadulong sa mga simbahan para iya nga magatambong sang sining siyam kadlaw sining traditional nga misa di Gallo o kon simbang gabi man, no. Ti kita diri sa Bainya sang Bombo Radio ang maga-air live sa aton sining simbang gabi mas live broadcast diri sa Bainya karon sang probinsya sang or sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, diri sa may Bombo Radio Iloilo ang aton sining simbang gabi mas live broadcast ang magasugod na sa Disyembre 16 tubtob Disyembre 24 las 4 ina sa kaganhon kag ang aton sining igadulong sining misa sa inyo amo na ang patigayonon sining mga misa di Gallo Masses sa may Saint Anne Parish Church or sa may Molo Church. Now again, sumugod ni Disyembre 16 to Disyembre 24 kada alas 4 sa aga live sa radio kag sa Facebook live sini naton, no. Pwede ninyo sining maupdan ang aton nya sining pagpalayag sang simbang gabi mas live broadcast para sa mga kauturan naton sini, especially sa mga tigulang na bala nga ti ang pagbugtaw sa kagahon kag pagbiyahe pa, no. Okay lang yang pagbugtaw pero ang pagbiyahe bala, especially kung mga malayo ang ilang sini nga lugar kag kung tabuan sini nga malayo ng tiyempo, no, ti mabudlayan gid kag huol gid or imposible na nga makapadulong sa mga simbahan, ti magtutok lang kamo diri sa aton sa Bombo Radio kay sa gihapon, no, iga dulong naton ini sa inyo live sa radio kag sa Facebook live man naton ang simbang gabi mas, no, live broadcast diri sa Bombo Radio Iloilo halin Disyembre 16 tubtob 24 las 4 sa kaganhon ng misa sinisang Saint Anne Parish Church sa konsang Molo Church. Sa mga kauturan naton sini nga nagabalatian nga ti mabudlay na ang pagpadulong ya personal sa mga simbahan, pwede gyapon kamo nga makaupod sa selebrasyon sang simbang gabi, no, diri sa aton sa bahin sang Bombo Radio Iloilo. Magtutok lang kamo either sa aton sining radio o kung may available kamo sa nadra nga mga gadgets kag connected kamo online or may ara kamo sang internet connection, no, makita nyo gid daw kasubo nga nagatambong man kamo personal
sa mga misa nga ni through sa aton niya sining Facebook live sa aton sining mga kabombo. No, amo man na sa mga kautulan naton nga naga-duty bala night shift kagati las 4 way pa na sila naka-out or way pa na sila maka-off. Ti gusto man tayo nila sining nga makatambong sa nga simbang gabi bata bangon sa ila sining nga mga schedule sang ila sining nga mga trabaho, schedule sang ila sining nga mga duty. Ti imposible, no? Pero ti pinagi sa aton sini nga live broadcast sa iring sang sining simbang gabi mas pwede gid no nga maka-tune in ang ato niya sini nga mga kauturan nga hindi makapadulong sa mga simbahan, no? Kaga sumong man sa mga may ginakasakuan, no? Kaga ti hindi iya makapadulong man sa mga simbahan, no? Pwede gid kamo gyapon nga makatambong o kung makaupod sa selebrasyon sa simbang gabi through sa aton sini nga live broadcast sumugo Disyembre 16 Tob Disyembre 24. Again, last 4 ina sa kaganhon, no? Last 4 sa kaganhon, bugtawin nyo na. Kaga pandarang inyo sining mga radyo or tutok na kamo sa ato niya sining Facebook live broadcast para makaupod kamo sa selebrasyon sining simbang gabi. Last 4 sa kagahon, Tob approximately last 5 sa kagahon, tapos na ina sa ato niya sining mga kabombo or depende kung kaysa kung ano kalawig man ang homily o kung ang wali sang aton sining mga kaparian, but approximately ang isa ka misa na no seremonya sa sini ang wali or ang homily sang pari na magalawig na sang more or less isa ka oras sa aton niya sining mga kabombo. 14 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8. Check naton report ni Bombo Jomar Villa direkta karon sa may bahin sang Parola Wharf. Ang fast craft kuno sang Wisam Express na aberya sa tunga sang Iloilo Strait ginguyod na lang pahigad. Anong natabo? Sini Bombo Jomar sa report, please come in. Bombo Tony, nagbalik alang-alang address sa may bahin sang fast craft terminal ang ining barko sang Wisam Express matapos nagka-problema diri karon adre mismo sa may natungan sang Iloilo kag Guimaras Strait subong gid lamang yang agati may mga pasahero pa ini halin diri sa may syudad pakadto tadi sa bay Bacolod. Ang time nga naghalin sila diri pakadto sa Bacolod alas 6:40 kag do mga past 7 AM amo to nga na akabaton report diri ang Philippine Coast Guard nga nagka-problema inisa sa tunga sang Kalalauran amo to nga ginrespondihan gilayon sa mga speedboat nga karon sa Philippine Coast Guard kag amo to nga assess no kung ano ang problema kag dito ang tingin pakamayo nga ipabalik ko na lang diri sa bypass craft terminal ang nasambit karon yang barko no. So based diri sa information naton sa panguna naton natigan naton malabot diri si Commander Paterno Villarmino ang head sang Philippine Coast Guard Station Iloilo kag sunod sa iya may ara 130 no. 130 ka mga pasahero ang ining barko nga pakadto ni sa may bahin sa Bacolod kag based diri karon sa information nga nabaton man sa Philippine Coast Guard nga way nagpangsyon ang manobela sa barko amo to nga ginpakamayong nga ginpatay na lang ang makina kag way na ginpatigayon o kun way na nagpadayon sa iya sini nga pagbiyahe Bombo Doni ti amo to nga ginpadalaan na lang ni sang sang tugboat sa aton nga mga kabombo kon makita naton gani diri dogin gintupadan bla ang tugboat patupad sa sining barko sa Wisam Express tapos dogin higtan lang kagin adala diri pabalik no hinay-hinay ti alito bay sa may Parola diri sila pabalik diri sa bayla sini karon yang terminal no diri sa bypass craft terminal sakop sang Barangay Progreso sa may distrito karon nya sang Lapos Bombo Doni. Based diri sa information pakikakita sa Philippine Coast Guard nga way man sang casualty no nga mga personnel ting matabo diri karon nga ang mga pakadto sa Bacolod ihalinon lang no sa iban karon yang barko kay ti ang iyasang isa ka wisam ni duwa man nimo ang bolos-bolos biyahe halin to bis Bacolod ang isa ang isa diri manalin sa Iloilo
Bomodoni. Di mo na ang matabo dira karon nga sa iluhon lang sa available diri karon nga kung pwede nila masakyan agod nga hindi man ma-delay no ang ilang sining flight actually Delay na mo gali. Jomar Oo, delay na. Kasi alas 6:40 pa rin ang halin nila di address may Iloilo, Bomodoni. Di karon kung malantaw naton duwa pagid siyang may nakagawa diri karon no nga pascrap man kung dito sila halinon. Kay dire kita nagpadulong halito abis may parula. Ti kun magduwa malang ang ilang nga units nga nagabiyahe subong Bomojomar ti basi ang isa ni dito pa ni sa Bacolod. Amo gani na ang information dira Bomodoni nga to na maton based dire kay Commander Villarmino pwede di man ni dali-dali karon nga makabalik gilayon kay ti lantaw pa to kung anong tunaan sini. Kaya ti paghalin ko no dre do okay man kay nakaliko pagani kay kun dre sila halin sa pascrap terminal ti siyempre maliko pa sila di Bomodoni mo pa agwa to abis parula lapos na to para ti makadiretso to sa Bacolod. So dito lang gid kuno ng area no sa natungan sa Iloilo Strait dito nga nagka-aberya aduay na kuno mag-function ang yasini nga steering amo to nga nag-decide na lang sila nga mag-public ipabalik ko na lang para ti away na sa nga damo karon pa nga basi kung ano pang tunaan na karon sa nga sining ano sambit ka problema. Ang steering niya mo ning sa timonel niya Bomojomar? Yes, amo na kuno nga daw ginalubag kuno to sa baba duay na kuno ga-function. Oo. Bomodoni ti muna nga daw nag na sila nga hindi na lang pagbiyahon. Kaya budlay na kuno kung basi do baritso kay hindi na mag-function. Para to na sa natabo ng ligad sa barko sang Kokalyong Bomojomar nga ano to nasamad man tong timonel ti why na naka-navigate maayo sumaka na to ya sa bukid sang Gimaras. Amo Bumunggo na to? Oo. Ang sa kung sa dagat kaya dapat may allowance sige na yan di kung sa land ka bisan lapit likod maliko mo pa kay ti dapat kung amo na dapat may ano gid na may allowance. Bomodoni. Pabati tablanay si Commander Paterno Villarmino kay timingan gid kay dito sa kuno sa may Barrio Obrero. Oo. Kay may flag ceremony tani mga Philippine Coast Guard at tinitimingan nga na notice Manila kagamuto nga do nag augment nam lang ang mga boto ako na ining mga speedboat sa Philippine Coast Guard. Si Commander Paterno Villarmino sang may interview diri karon sang Bombo Radio. Bomojomar, good morning kat sa imo taga Palamati. Kanina alas 6:45 nagahalin ang atong nga MV Wisam Express. Halin Iloilo at 6:40. Doon sa may Pascrap Terminal, Barangay Progreso, Lapos. Na dumalan ni Captain Edgar Fidel pag may 130 ka pasahero. So while underway, adri in between sa Gimaras kaga Iloilo naton nagkaroon sa ng problema ang iyang steering casualty. Ano sir steering? Steering casualty sir, may problema ang iya barko steering casualty. Oo. So nakita sang amon nga duty di sa district kay sa likod lang sa district namon nga dire sa region namon nakita nga nag-slow down. So immediately nag-contact ang aton nga duty office watch naton dire sa Meno dire sa district nag-coordinate sa kapitan kay Captain Cabanyera then nag-inform nga sila niya nga may ara nga steering casualty nga tabo so nag-slow down sila. So nag-inform sa akon immediately nagkaman kami sang atong na deployable DRG team natin diri sa may sa may district duha ka team duha ka rubber boat gipa-deploy naton 0705 na nakita mi sang aton nga personnel diri CP of First Cabanyera diri sa duty naton sa district. So upon receipt sang info instruct kita sa aton nga mga personnel nga naka-standby naton di nga mag-deploy sang dalawa ka rubber boats. So by 0710 nag-proceed ang aton mga personnel pagkadto dito sa sa Wisam Express 3. Okay. So anong matabo sinisel sa mga pasahero? So ang atong pasahero sir kay paabot pa lang subong
balik diri sa aton nga Pascrap terminal. Then i-transfer lang sa aton nga taga-Wisam ni sa isa nila ka barko para biyahe liwat pagadto Bacolod. Okay, so mga saylo lang sila. Tama sir, tama. Oo. So kung may problema sa steering niya sir, so ano lang yun sa patio na lang makina tapos itaguyod na lang pabalik. Amo na sir, nag-assist sa iyang aton nga tagbot di GD ang coordinate naton nga tagbot para maghila sa ila pagadto diri sa may Pascrap terminal. Antes ni sir maghalin ang barko nga ni, di ba gina-check man ni sa sir kung balati may problema or sir, mga inspection kita nga ginahimo. Then ang iyan nga mga steering casualty is may mabalaan man nato na sa report maghatag man report si Kapitan Maritime Protest makita naton kung anong rason sina. So dito lang gid sa tunga-tunga to nagka-problema pero paghalin dito okay man. Okay naman sir. May mga pa naman kay ato mabalaan kung ano ang ang rason kay mahatag man sa report na si Kapitan sa aton sa Coast Guard. Okay, Bombo Jomar. Si Commander but temporarily masuspend muna ang ilaw. Go ahead, Bombo Jomar. Amo to ang kabahin diri karon sa payag sa bahin karon sang Philippine Coast Guard, Bombo Doni. Oo, sige. So hulat-hulaton tani ang incident report halin sa kapitan sang sining Wisam Express nga Pascrap kung ano gintong natabo. Basi bala pag board dito sa Philippine Coast Guard nga ma-inspect sa seaworthiness sang Pascrap mo Jomar, basi pinapungkulan to kag pinakapi kag pinatalikod way na nagapatigayon sang inspeksyon. Amo ganit ang na-mention diri sa Philippine Coast Guard gati paghalin dili way man kuno problema kay gina-inspect man na nailabo po daw ni. Definitely may problema gid wala nila makita ang problema or basi way man nila ginlantaw ang problema kay kun way tani na problema way tani to na beriyas to nga Amo gani man ang dapat talin pa lang diri ka ma-secure na para at least ay man na pangayo kung basi ko na dalawigan pa to kung dito pa to sa punta to nagaberya. Subong makan mo na nga huol na niya sa 130 ka mga pasayro nga dapat by this time siguro nakabot tani niya sila sa Bacolod na sa may Breakoti ari pa sila subong na stranded ra sa may wharf. Kung malantaw naton, diri kita binagaplastar diri sa may sagwa, diri sa may entrance gid ba sa Pascrap terminal. Nga may mga pasahero na paputoni nga naga-atindog diri sa may waiting area nila di. So amo ni posible ang pa ni karon mo pa sila masakay pabalik naman kung din sila masakay. Iba ni may mga opisina pa ni kay Lunes nga daan Bombo Jomar, may mga business transactions man sila ti kuan na ni perdi na ni sila or atrasado na yung mga biyahe nila. Yes, ti laban-laban gid ang ibando amo ning first trip mo nga barko sa parte sa Wisam nga mapadulong tani man sa bahin sang Bacolod. Bombo Doni. Sige. So live diri sa may Iloilo, Pascrap Terminal, ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Christmas rush nga daan subong, no? Hindi lang niya sa land transportation masako subong ang biyahe ay sa mga pampubliko naton sini nga mga sasakyan, no? Pati sa sea travel. Ti critical ini nga dapat ang aton sini nga taga Philippine Coast Guard or ang mga personnel sa aton sini nga mga port sa aton sini nga mga pantalan mangin religious gid sa pag-inspect sa mga units na dira sa mga sakayan, motorbangka, Pascrap, barko ang nagabiyahe, no? Kay itaya mo ya sina dira karon ng safety, kabuhi sa mga pasahero kag sang crew man mismo sang mga sea vessels ngayon na kung pabayaan lang, no? Pasapayan lang ang inspeksyon, hambalo na nga paghalin di daw okay man to, nami man tong andaran niya, nami man tong dalaga niya, no? Kay gali, may diferensya na, may depekto nati. Kay bangod wagin padalaman ng inspeksyon, no? Base pagsaka sa Philippine Coast Guard,
pinapungko lang sang crew sang barko kag chip pangapi anay chipo no pandisal anay dio no tapos lumakat lang nagpirma-pirma lang kuno abisang dokumento nga okay na inspect na kag seaworthy man pwede nakabiyahe no pwede naka-pull out sa pantalan no pero waaya sang actual gid nga inspeksyon sa nga ginhimo no kay kun waay tani problema ining sakayan kay ina nga nagalindra sa may fast craft terminal ti tani way ni naaberya sa may bahin niya karon sang Iloilo Strait no may problema ina paghalin sa may fast craft terminal why lang gin-inspect why lang guro gin-check or kung gin-check man pasapayan lang kay ti kun waay na problema no subong tani ini nga sakayan or ini nga fast craft kadungka na ni sa may port dito sa Bacolod galing kay problemado nagbisyo naguba galing iya sining timon or steering wheel niya toti amo to nga pagabot dra sa may Iloilo Strait dito bumatsyag kag naguba no hindi maghambal ang taga Philippine Coast Guard nga why problema may problema wa nyo lang yagin lantaw no nami banikon kay sa ipaguyod sa paskrap ang mga taga Philippine Coast Guard sa ila sila nga mga kapabayaan mo kay bangod sina sa ila sila kapabayaan no ang ginarisgo yan nila ang kabuhi safety sa mga tawo nga dapat sila ang nagaproteksyon sa gila sining safety once ara na yan sila nagabiyahe sa kalalawran 29 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 balikan ta dugang nga mga balita pagkatapos sa mga pahanumdom. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kun ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sa Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Standard Time, 36 minutos na nagaligad sa tak ng alas 8 saga. Pabalik diri sa aton sining pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Sa semifinals sang 2022 FIFA World Cup sa Qatar, apat sini ka mga teams ang nag-avanse. Una diri amo ang Croatia, kag subong man ang Argentina. Pinardi sang Croatia ang world number 1 sining Brazil sa isa sa makabig pinakadako sini karon nga upset sa subong iyang World Cup tournament. Ginperdi man sang Argentina
ang Netherlands para nga maangko ng ilang sini nga ticket para sa semifinals. Sang weekend natapos man sini ang hampang sa piyak sini nga bracket, pinarde sang France ang England, kaga pinarde man sini sang Morocco ang pungsod Portugal para makaymi umansang kasaysayan bilang pinakauna sining African and Arab team nga naka-qualify sa semifinals sang FIFA World Cup. Historic ang ininangin na victory sang Morocco, no? Pero unahon tanay ang ining mas nagahilapit ng match up sa Miyerkules na ini ang sa tunga naman niya karon sang European side nga Croatia versus ang South American giant nga Argentina. Ang ila sini nga mga superstars sa bahin sang Croatia, si Luka Modric, nagahampang sa World Cup since 2006, ginapahayag nga basi amo na ning iya sini nga mga katapusan nga World Cup, kaga magaritiro iya sa paghampang nga ti nadala ya karon ang ilang sini nga pungsod sa putok-putukan sang sini nga World Cup tournament kon palaron sila nga magdaog. While sa piyak nga team, ang Argentinian superstar nga si Lionel Messi, ginapayag ti basi kag amo maning katapusan sini nga World Cup sang Argentinian team captain, kag sa tanan sini nga mga pasidungog, sa tanan sini nga mga tropeyo, sa tanan sini nga mga award nga pwede mahatag sa isaya ka football player, ang World Cup trophy na gid lamang ang kulang sini sa museum ni Lionel Messi, no? Pero ti may ara gid sa maga-exit sini sa ila, either sa ila sini nga duwa ni Luka Modric sa sini nga semifinals. Sa aton karon nga linya may kaupod naton ang aton sini nga football coach and analyst, si Coach Domingo Subo. Coach, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Good morning, Bombo Donny. Good morning sa aton taga-Palamati sa Bombo Radio. Yes, Coach, makahalawat-hawat ang ining match up sa karon sa tunga sang Argentina kag suman sang Croatia sa semifinals. Sa history gali kuno sang World Cup, ika-third time pa lang ini nga mag-atubangay ang Croatia kag ang Argentina. Anong mga ginapananaw ni mo, Senedri Coach, sa match up sa tunga sang Croatia and Argentina? Well, sa imo nambal, Bombo Donny, katatlo sila mag-atubangay, no? Since 1988 World Cup, Argentina nagdaog sa 1-0, kag sa ila friendly sa 2014 daog man ang Argentina 1-0, pero sa the last World Cup sa Russia, giperde sang Croatia ang Argentina. Sa subong ang tsansa nga magdaog sa sining match up, ang tsansa 54% iya sang Argentina, ang Croatia 19%. Pero ang question, Bombo Donny, sino bala ang mas gutom nga team nga magdaog sa sining semifinals? Okay. Kung balikan naton, Coach, 2018 nga World Cup sa Russia, sa dinggin perde sang Croatia ang Argentina, that time ti ara naman sa Croatia si Luka Modric, and ara man sa Argentina si Lionel Messi. So kumbaga daw ang team nga nagatubangay sa 2018 daw amo maning team nga magatubangay sa subong nga 2022. Anong mga nakita mo sa diri nga mga advantage sabi subong sang Argentina nga daw sila aya ang may mas mataas sini nga porsyento nga magadaog kontra didto sa team nga nagperdi man sa ila sa 2018 na Coach? Ang team sa Croatia, Bombo Donny, may mga halos siyam pa silang nabilin sa last 2018 World Cup. No? Arang ila striker nga si Perisic, kag si Luka Modric nga ila kay player man who is playing from box to box, no? And sa Argentina, ara gyapon si Messi, si Di Maria, si Otamendi, kag iban pagid nila nga players. Pero kuno tan-awon sa subong, mas gutom ang Argentina, no? Kay the last nila nga pagdaog sa World Cup na madugay na gid man. Pero kung tanawon mo man ang Croatia,
ila subong turning point na nila kay last time nag-runner up sila against France. So mas I think gutom gid ya ang Croatia, no? Kung wala nila madaon sa to ang 2018 World Cup base subong dag-on na gid nila. Kag liwat bumbodon ang last 5 games sa subong basihan mo, ang isa lang kaperdian sa Argentina is during their first game against Japan. Then the rest, last 4 games nila, gindaog nila. Ang Croatia, first game, patas. Ng second game nila, gindaog nila. Ang third game, nagpatas man sila. Ang the last 2 games, ang pinaka-importante ang quarterfinals. Ang last 16, ang quarterfinals, gindaog man nila. Saudi Arabia, coach, ang nagperde sa Argentina sa first match nila sa group stage. Oo. Now, sa paglantaw mo, coach, sa hampang sang Croatia, sa hampang sang Argentina, diin so far sa nakita mo sini ang daw may mabaskog, mas may edge sila pag-abot sa atake. Ang sino naman niya ang may mas edge sabi pag-abot sa depensa naman sa ila sini nga goal, coach? Kung sa atake, Messi is of course balantayan ginaya, no? Kung kisay di siya mabalaan, ma-shoot siya or ma-dribble towards the goal, galit mapasa man siya. Messi is a typical team player. No, sa depensa nila, mas pag-on man ng ilang depensa kay because of their experience in the first game against Japan, medyo dito sila nakamuklat, nakabugtaw. Ang Croatia, ang key player gid nila is Luka Modric nga naghampang halin sa penalty box sa ila defensive third pakadto sa ila attacking third. Ang presensya ni Luka Modric imo gid mabatsyagan, no? Kag ang of course ang ila attacking is fluid man. Kag ang depensa sang Croatia is I think mas mapag-on kay kung tan-awon mo ang Croatia ang ilang na-concede lang goal is only 1 during the group eliminations. While ang Argentina, ang na-concede nila is 2. So kung sa ron, kung tanawon mo, mas mapag-on ang depensa sa Croatia. Okay. Now, natabo na sa knockout stage sa anangin deciding nga point sa dag-anay sang mga teams amo ang penalty shootout kay either nag-scoreless draw sila or nag-draw sila sa regular sini nga time ti naglabot sa penalty shootout para ma-determine sini ang winner. Nakaagi man penalty shootout ang Argentina, nakaagi man penalty shootout ang Croatia, duwagid. Sa nakita mo sa ilang sini nga performances, pag-abot sa penalty shootout daw sin Audrey ang nakita mo daw mas mabaskog, coach? Bumbodone, ang penalty shootout hindi mo na mahambal kung sino madaog, no? Balik naton sa regular time. Ang Argentina manugdaog na gitani ginman to sa against Netherlands sa quarterfinals. Oo. No? Kay up sila 2-0, nagbawi sa Netherlands nag 2-all. So meaning medyo there are lapses sa mga set plays. No, abi nila sa to anay i-shoot na direkta during the direct free kick, pero gali na may set play sila nga ihatag sa wall sa to nga set up na ang sipa kag shoot. Kung sa Croatia, nag-1-all sila sa Brazil during the regular time, no? Indaog nila penalty shootout 4-2. Pero sa ako na hambal Bumbodone, ang penalty shootout hindi mo na mahambal nga kung sino ang magdaog da. It's anybody's game, no? Okay, so both may kumbaga daw may equal chances gid sila or mangin stiff ang ila sinadra nga hampang kun mag-abot ang point abi nga sa penalty shootout naman sila desisyonan na kung sinoong mag-qualify sa final sa coach? Of course, correct. Ang penalty shootout to Bumbodone is a battle of minds na sang kicker kag sang
goalkeeper. No? So ang pressure sinada Bumbodone is not sa goalkeeper kundi sa penalty kicker. Okay. Kung imo sining obserbaran coach sa way back abi sang 2018 or biskan balikan tanang abi siguro ang 2018 sino nga team subong between abi sa Argentina and sa Croatia nga mahambal abi naton daw mas mabag-on sila, mas daw nagnaming ila sini nga play subong may improvement sila sa ila ya sini nga sa play sang ila sini nga team subong nga 2022 kung ikumparar sa abi sang 2018 nga World Cup, coach. Well, ang Croatia nag-improve gid yan, no? Sa last 2018 World Cup, no? Ang Argentina mabawi gid sila sa mga lost glory nila. No, I think kung ako magtanaw, why naman subong sang ginatawag nga underdog or luck, kundi the best team will progress sa the next match. Okay. Kung balikan naton ang mga last matches sila sini nga 2022 halin sang group stage kaga up to nga naglabot sa knockout round sa round of 16 to quarterfinals sa nga nakalabot sila diri sa semifinal subong sinong team diri nga makabig mo coach or makita mo nga daw mas quality ang ila sini nga opposition or mas pag-o niya mga pinerdi nila sang previous nga mga rounds sang sa isa abi ka team, coach? Well, ang Argentina sa penalty shootout nakakuha sila sang 4 goals against Netherlands nga 3. Ang Croatia nag-goals man sila sa penalty shootout 4, kag ang Brazil 2 lang, no? So halos puro parehas sila. Pero sa attacking, I think Argentina has the edge. Okay, pero daw sino abi sini ang mas may nangin mabudlay nga dalan sa ila sini nga road to semifinals. Daw sino diri ang mas nabudlayan nga makalabot sa semifinals because ang mas madamo siguro nga mga powerhouses ang ila sini nga natubang either sa ila sa Croatia or sa Argentina, coach. I think Croatia gid Bumbodone nabudlayan gid sa ila pakadto sa semifinals. Imagine mo ang kontra mo sa group stage, Belgium, then Morocco nga wala na balaan nga gali makalabot pa sa semifinals kag sa round of 16 Japan and then the powerhouse Brazil ang ila ginatubang sa quarterfinals. So medyo dito na burubudlayan gigawa ang Croatia. Okay. Kung mag-amo sina sa kondisyon because naga-matter man na sa team performance dayon sa next nila sila nga match-up. Budoni naga-matter gina ang fitness level sang isa ka team, no? Tanawon mang iya sang Argentina gin-rest nila si Di Maria only to play him sa later stage sang extra time. Kay bangod si Di Maria is also capable of creating chances. Okay, so kumbaga going into semifinals daw mas lapyo ni daw mas hago ni subong ang Croatia considering sang kinahanglan nila sa ni-exert nga effort against sa mga powerhouses nga nakontra nila sang sa iya sang Argentina, subong, coach. Kung tanawon mo medyo they are also well rested ron, pareha sila subong nakapahuway na gid man, may recovery man na sila, recovery time which includes also sa mga pagkaon nga i-intake nila after the game. Ang importante ang rest period nila medyo lawig na. So ang both teams are of course balik na sila sa ilang mga forma sa subong. Ikaw, coach, as a football coach, naagyan mo man na siguro nga kay nakalabot ka man sa pilaman ka mga championships kaga naka-claiman sa mga championships title para especially diri sa Western Visayas sa men's football team naton sa Vibraa. Ano may mga coaching styles kamo sina, coach, nga sa round or sa group stage sabi or sa earlier nga stages ang tournament daw lain ang imo sila nga coaching and then pagka quarter finals daw lain naman
And pagka semifinals daw lain naman up to sa finals may mga kasubong sina coach. Of course, Bombodoni may aragits na, no? So during the group stage, kung isang first 11 ko, ginalain ko man sa second 11, depende sa imo kontra. Para ma-rest mo naman ang ibang mga key players. That's why kung ikaw kapili sa mga imo players, ang 18 mo, dapat all 18 players are capable of playing the first 11. Then sa quarterfinals naman, of course, medyo ikuan mo na ang imong strong team. Kaya you're facing the knockout stage round. The same is true sa semifinals and up hopefully sa championship. Kinanglan ang mga key players mo gusto ng ila fitness kag makatubang gid sa ila sa mga kontra nga medyo mapag-on gid Bombodoni. Okay. Unfortunately ang favorite team naton tani coach nga makadala pa uli nga makapauli ang World Cup title sa England, unfortunately pinerdi sang France. But between karon sa Croatia and sa Argentina, kung ikaw abi coach mayara sang fearless forecast, sino ang mas paboran mo between sini sa ilang duha nga maka tungtong sa championship round sa coach? Well, I go for Argentina, Bombodoni. Oo. Because sang ano gid nga mga factors nga dalagko gid or mabugat gid para sa Argentina coach? Well, parehas ang Brazil nga ginasahan sang tanan nga makadala sang trophy sa ilang country. Argentina also is hoping nga magadaog sila. Damo man ang fans ni Messi nga magadala sa ilang tinatawag nga daw may kumpiyansa kag of course Argentina is determined to win the World Cup sa subong Bombodoni. Okay, sige. So Argentina, lantawon ta coach akon ano ang mangin resulta sa katon sining forecast subong siguro buwas may istoryahan taman coach ang head-to-head match-up man between sa France naman kag sa very surprising Morocco nga first ever sining Arab African team nga nagatungtong sa semifinal. Siguro tagandara buwas sang dugang paging tiyempo coach. Sige, Bombodoni. Kaway Argentina will win para do halos second sa damo nga mga fans malipay naman. Of course, hindi mo mapabayaan ang Croatia. And then sa the next semifinals match, tanawon naman naton ang Arab-African country ng Morocco. Okay, sige. Coach Domingo Subo, sir. Thank you gid sa liwat sa imo siring tiyempo sa Bombo Radio Iloilo kag good morning sa imo. Good morning man, Bombodoni. Salamat. Si Coach Domingo Subo diri sa aton sining pagapangalagad. Balik-balikan tani karon sa aton sining mga kabombo ang ining pinapagid sa mga informasyon. May kantaran niya sa mas makahlawat-hawat pag inisubong kay semifinals na halin sa 32 ka mga teams ang group stage. Nangin 16 na lang sila sa knockout stage ang round of 16. Kag halin sa 16 nangin 8 na lang sila pag-abot sa quarterfinals and halin sa 8 ka mga teams no nasala pagid ang the best among the rest no 4 na lang ka mga team subong kag diri pagid sa laon ang duwa sini ka mga teams nga magkatubangay sa championships sa Argentina karon kag sa Croatia. Ang ginalantaw yan ni Coach Domingo Subo nga may ara sang edge sa ila sini nga hampang amo ang Argentina no bangod sa gutom ni Lionel Messi kag gutoman sang Argentina no being two-time world champions ayhan madala sini ni Lionel Messi ang ikatatlo sining World Cup title para sa Argentina and amo ning pinakamailan na lang sa karon nga tropeyo sa football career ni Lionel Messi personally para sa iya ang World Cup title 2014 jutayan na nila ini makuha galing kay tinaperdi sila sa Germany sang 2016 pinatay man sang Croatia gila sining handom no sa aton sining mga kabombo ti subong ayhan nga 2022 rematch nila ni sang Croatia sa 2018 nila sining match up nga pinardi sila no makabalo sa ihan ang Argentina or
maka-repeat ang Croatia nga perdihon nila liwat ang Argentina nga una na sila nga ginperde sa 2018 sila nga FIFA World Cup kagati ayhan mangin ikadwa ang Croatia, no? Ikadwa lang sila nga team sa kasaysayan sa FIFA World Cup nga nakalabot, no? Back to back nakalabot sa final rounds sang FIFA World Cup. Ang Brazil nahimo nila ini sang 2002 nga nangin back to back finalist sila. Di ayhan maparisan ini sang Croatia kag, no? Amo ning isa man sa kun may gutom sa Argentina, may hando man niya sa Croatia nga mangko nang ila sining pinakauna sining World Cup title kag ang ila sining superstar nga si Luka Modric maga panaog or magaretiro ayhan sa iya sining karir nga mahatag niya sa Croatia ang putok-putokan sining sang football achievement, no? Ang World Cup glory, no? Daway kagid sang pilian man sa sining duha ka mga teams aton sining mga kabombo, no? Daw both ini nga mga teams daw gusto man tani nga makaangkon sang World Cup title bangod sa at stake man sini karon sa tagsa-tagsa sini ka mga teams, no? Bangod sa mga nangin struggles nila man kag pagpaninghuwa man sang ilaya sini nga mga teams para makalabot dre sa later stages kag sa ultimate nga stage sang FIFA World Cup, no? Galing ti may isagid sini sa ilang nga mapaiway. Sinuwayhan sining mapaiway sa ila kaga sinuwayhan ang maga-abanse. Buwas isoryahan taman ang head-to-head match-up sa tunga iya sang defending champion sining France versus Morocco, no? Pwede man kuno nga matabo rematch sang 2018 sining World Cup final France versus Croatia. Tumuti kon perdihon karon sang Croatia ang Argentina kaga perdihon man sang France ang Morocco. Rematch sang ilan sining World Cup 2018 sining World Cup championship sa match or kun simpo na subong ni Lionel Messi kag perdihon niya sini ang Croatia ti isa man sa balantayan sa karon, no? Ang match up between Lionel Messi and Kylian Mbappe, no? Ang superstar man sang France nga kun hindi kita magsala teammates man ang ining duwa nga ni sa bay niya karon sang Paris Saint-Germain or sa PSG nga team, no? Nga nagahampang sa French League, sa Ligue 1 or another history in the making sa aton sini nga mga kamumbo naka-record na sang history ang Morocco bilang pinakauna sini nga Arab and African country nga nakatungtong sa semifinals, no? Ti another record pag kon makatungtong sila sa finals kon maka-record pag sila sang upset against sa France kay ti pila na ka mga team sining ginpang upset sang Morocco sa aton sining mga kabumbo, no? Sunod ayhan sining ma-upset ang France sa aton sining mga kabumbo kag kon matabo ti pinakaunay nga Arab and African team nga nakakuha sang World Cup title. Kay subong ti ang mga World Cup titles gina-share lang niya, ginapasa-pasahan ng isang mga European teams kag sang mga South American teams, no? Way pa sang iban sining team nga naghalin sa kontinente outside of Europe and outside of South America nga naka-claim sang World Cup title, no? Ti ang masunod bala sini amo ang African team kag Arab team man nga Morocco. 1 minuto na kaligad sa atak ng alas 9. Dugang pa nga mga balita balikan na pagkatapos sa mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot.
Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agod nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka naghahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution.
Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 saga. Check nato ang report ni Bombo Chari Sumagpao. Kamusta sa subong ang latest nga medical bulletin sining duwa ka mga katapo sang Philippine National Police assigned sa First Antique Provincial Mobile Force Company nga nagkasamaran kasunod sining pagpang-ambush sang mga katapo sang rebelde nga New People's Army dito sa may sitio Gahit, barangay aningalan San Remio Antique. Kaapon ini sang udto, no, ginapayag nga ang mga tropa sang First Antique Provincial Mobile Force Company nagresponde dito sa report nga ang mga katapos ang NPA nagapang vandalize o kung nagapang-halit kuno to sa ginatawag sini nga greenhouse or project ini sang gobyerno sang Department of Agriculture nga bulig man dito sa mga residente nga makaangkon sang livelihood pinagi sa pagpananom sang mga ulutanon kaga iban pa sini nga mga high value crops, no, greenhouse ang tawag nila sini. Ti amo kuno ning ginhalitan dito sa mga katapos ang rebelde ng NPA sa nagresponde ang mga katapos ang pulisya ambusan sila. Siguro ti patibong lang to sang mga katapos ang NPA nga para kon respondihan sa mga otoridad. Naka-sit up na iya sila sang ila sining ambush. Kag karon ang mga security adjustment sang Police Regional Office 6. No, amo man sa mga police stations sa mga kabanuhanan, partikular sa mga rebel-infested areas or ini mga lugar nga mayara sa presensya sa mga rebelde sining New People's Army, hindi lang sa may Antique kundi pati man diri sa may probinsya sang Iloilo kay ti ang San Remigio nga ni boundary ini sa Antique kag sang probinsya sang Iloilo kay ping man sina dra ang mga kabanuhanan sa may central portion sa probinsya sang Iloilo. Hindi malayo sining nga mag-spillover ang atake nila dito kung may plano pa ang NPA nga patigayon man sang ilang sining nga opensiba sa mga kaiping sining nga mga kabanuhanan. Sakta si Bombo Chari sa report. Please go ahead. Padayon sa gihapon Bumbudoni ang investigasyon sang kapulisan naton ini pagkatapos sa natabo nga engkwentro sa tunga sa Philippine National Police sa mga ginapahayag mga rebelde didto sa may sitio Gahit, barangay Alan sa banwasang San Remigio Antique kagapon. Sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sang Police Regional Office 6 nga grupo sang mga counter-terrorist groups nga ginapamunuan ni Harold Mariano Bombo Chari, Communist Terrorist Group, Communist Terrorist Groups, Communist Terrorist Groups na sila nga ginapamunuan ni Bombodoni ni Harold Mariano alias Ka-Rod ang nakasagupa sang aton nga mga kapulisan sa nasambit nga lugar kagang duha diri katapos ang kapulisan amo ang pilaton si Police Corporal Jomer Yamuyan kag si Patrolman Danmer de la Cruz. So sa diri sa interview sa Bombo Radio kay Ma'am Borio pati ang mga katapo sa First Antique Police Mobile Force Company kaupod man ang San Remigio Municipal Police Station amo ang nag-conduct ng patrol operation ini sa pagresponde sa mga nabaton nila nga report nga may presensya sa mga ginapahayag rebelde sa nasambit ni area kag naga-vandalize ini sila
sa greenhouse. Ang greenhouse ini, isa ini siya ka government-owned vegetable plantation dito man sa nasambit nga area. Kaga pag-abot dito sa nga nagresponde nga mga kapulisan, dito nila ni nasapuan naman kaga nakasagupa ining grupo ni Harold Mariano, kaga ini sila more or less 16 sa bilog nga mga rebelde nga may ara sang mga lagbaan nga armas kag dito na natabo ang nasambit nga firefight. So, duha ka personnel sa nahambal ko na ang pilason kag sa subong undetermined sa gihapon kung may ara iya sang pilason man sa pihak nga bahin sa iya sang mga rebelde, pero sa subong amo to padayon sa gihapon ila ni nga investigasyon kag aton man nalabot man ang Antique Police Provincial Office kag padayon ang ila ni nga hot pursuit operation kag paninguha gini sila subong nga hindi na matabo ang nasambit nga insidente parehas sa kagapon. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio diri kay Police Major Mary Grace Borio. Padayon pa ang investigasyon sang aton nga kapulisan sa natabo nga armed encounter kahapon mga alas 12:30 sang hapon sa may Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio, Antique. So ang ini-encounter na involved ang aton nga PNP personnel nagikan sa first Antique Provincial Mobile Force Company kag ang aton nga personnel man sa San Remigio Municipal Police Station samtang nagakandak sila sa ilang patrol operation dito sa nasambit nga lugar so na encounter nila ining more or less 16 tanan kakatapo sang communist terrorist group nga ginapangunahan sang a certain Harold Mariano o Consika Rod. Kag ang ini nga encounter nagdugay more or less 10 minutes. So sa sining encounter, as a result, duwa ka PNP personnel naton ang napilasan. Amo ini sila ang naghalin sa aton nga first Antique Provincial Mobile Force Company nga sanday Police Corporal Jomer Yamuyan I. Clamor kag si Patrolman Danmer de la Cruz I. de la Torre. So ini sila nga duwa nadala naman sa hospital kag sa subong stable naman ang condition. Kag ang aton nga regional director si Police Brigadier General Leo M. Francisco ginakondinar gid ang ini nga natabo nga encounter dito sa may San Remigio Antique kag nagmando man sa aton kapulisan nga mangin alerto gid sa ilang pagpatigayon sang ila respective nga mga responsibilidad o kung mga duties especially na kung nagakandak sang mga patrol operations sa mga nabukid nga bahin within Western Visayas. Hindi gid kita magsalig kag be alert always. So amo ini ang advice ng aton nga regional director sa aton nga mga kapulisan, maghalong gid kita sa mga malain nga mga tinutuyo sining aton nga mga communist terrorist groups. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Major Mary Grace Borio ang spokesperson sang Police Regional Office. So sinimana palang ni ang nagligad Bombodoni ining si Regional Director Leo Francisco amo ang naglibot na ni siya sa mga lugar diri sa may rehiyon kung sa diin may problema sang insurhensya kag siya na ang nagmando ni sa kapulisan kag nagpaandam na ini siya nga dublihon sa mga katapo sang kapulisan ang ila sini nga paghalong kag mangin security conscious na kag sa pag-interview man naton sa iya kagapon nga siya ini ang nagpahayag si Police Brigadier General Leo Francisco nga isa sa mga taktika sang mga kontra sang mga rebelde nga ini amo ang magpangpain. So dapat ining iya mga kapulisan amo ang magavalidate gid sang maayo sang ila sini nga mga mabaton ni impormasyon kag suno sa iya dapat nga damo gid ang magaresponde sa isa ka area especially kung layo ang lugar nga ginakadtuan kag kun gabi na. Kay sa aton ni sa sandig sa impormasyon man nga aton nabaton sa natabo kagapon sa may barangay Aningalan sa may banwasang San Remigio nga ining mga katapo sang kapulisan nga amo ang nagprepara sa nga nagkalain-lain nga mga salakyan may ara sa nga mga motor, mga police cars kaga mga iban pagid nga unmarked vehicles Bombodoni sang ini sila nagtravel pakadto sa nasambit nga area.
Kaga didto na sang palapit na sila sa site, didto sila ginaligar nga pang tiro, pang ambush sang amuni 16 kabilog nga mga armado nga lalaki nga ginpamunuan ni Harold Mariano alias Rod. Kag ining ang duha ka pulis nga pilason, si Patrolman de la Cruz kag si Police Corporal Yamuyam, amo ang duha sila on board ni sila sang police vehicle nga si marked police vehicle. Kasi patrol car Bombochari. Kumbaga, patrol car Bombodoni. Kag dito na pulo ka minutos ni naglawig ang nasambit nga firefight. Aside Bombochari sa sining duha ka mga napilasan nga pulis nga sakay sa patrol, may mga kaupdanan man sila nga sakay sini? Damo ni sila Bombodoni, no? Kasi combined operation. Damo sila nga sakay sa patrol car. Roger and that Bombodoni. Kasi ang combined operation ini sang Antique Police Mobile Force Company kag sang San Remigio Municipal Police Station. So damo sila nga nagkadto didto kag sakay sang mga nagkalain-lain nga. Ang ginatumod Kuya Bombochari, ang sakay gid lang bala sa patrol car sa diin nga sakay man ining duha nga napilasan, damo man sila. Amo pa na ang i-verify naton Bombodoni sa latest ni nga progress report halin sa Police Regional Office 6 kag amo man pati man ni ang kung ano gid ang specific nga ngalan. Bombochari, subong kamusta ini ang medical bulletin sang duha ni nga nagkalapilasan? Sang initial ni nga pag-follow up kagapon gindireksyon ni dala subong ya Bombochari sa may Angel Salazar Memorial Hospital, pero sa subong ang isa ni sa Police Bombodoni amo ang diri na ginrefer diri sa isa ka syudad sa may sa isa ka ospital diri sa syudad sa Iloilo para siya ni nga further treatment. Anong ila sini nga status din ila sini nga mga igo, ano ni ka critical or seryosong ila sini nga mga samat kay kun makita ta didto sa patrol car Bombochari danaw tong dugo sini mga pulis nga naigo kapon sa sining ambush? Amo na Bombodoni ang aton pagid further nga gina-verify kay nagapangayo naman ang Police Regional Office 6 ang ila sini nga latest medical bulletin sang duha ka napilasan ni nga pulis, pero ini ang suno wala lang ni napangalanan kung sino gid man bala ang pulis nga ginrefer diri gindala sa syudad sang Iloilo nga ospital kay masuno diri sa impormasyon siya gid ni ang mas nasamadan gid Bombodoni. Ti may plano pa ang Philippine National Police ayhan Bombochari nga mag-declare subong sang holiday ceasefire against sa mga rebelding NPA nga hindi anay sila patigayon sang combat operations kay ti Paskwaman bangod sining natabo to? Di amo na Bombodoni ginakondinar gid ni sang mga katapo sang kapulisan ang natabo. Ti amo na aton ang bulubantayan man kag padayon naton nga ginalabot pagid sa liwat si Regional Director Francisco kung ano ni ang adjustment nila sa security measures nila, ilabi na nga sa palaabuton nga December 26 maga-celebrar na ang Communist Party of the Philippines ang ila sini ika-54 nga anibersaryo. Sige Bombochari. Ini si Bombochari Dalia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombochari Sumagpao. Inline sinate sa tama ng report ni Bombo Ria Momblan. Ano bala ining greenhouse or ining greenhouses nga na-situate sa may area sang San Remigio Antique, no? Kagadraman sa may area sang barangay Aningalan. Kay amo ni ang reportedly ginavandalize or ginapanghalitan to, no? Hindi lang diri masartin pa kung ano nga sahi sang vandalism ang ginhimo dito allegedly sa mga katapo sang CPP-NPA. Amo to nga nag-responde ang mga kapulisan matapos nga makabaton sini nga report, no? Ano to nila gin pang litteringan, gin pang drawingan sang graffiti ang mga dahon to sa mga pitsay kag sang lettuce sa sining vegetable plantation nga ni. Sektabi ang report ni Bombo Ria Momblan kag ano karon man aming tikang sa local government unit sang probinsya sang Antique sa sining kasunod sining natabo kahapon nga pagpang-ambush ang San Remigio nga daani or ang inang barangay Aningalan gid may ara inadra sang mga local tourist destinations man mo.
kagati isa man na sa mga nagapamanggaranon sa tourism industry sang probinsya sang Antique. Ti karon kay may ara sang natabo dito nga enkwentro, no? Ti ma interrupt naman ang turismo dra sa may probinsya sang Antique. Sakta si Bomboria sa report. Please go ahead. Ara na sa karon sa red alert ang mga kapulisan kag Philippine Army sa probinsya sa Antique matapos ang enkwentro sang tropa batok sa rebelde nga grupo. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Rodora Dudod Cadiao, iya ginpayag nga ginadumilian anay ang publiko nga magbisita sa San Remigio para man sa ila seguridad. Naibaluan kag nagpabilin ang mga rebelde sa mga leaflets kag vandal sa isa ka greenhouse sa Aningalan, Antique nga ginapanigyan man sang gobyerno. Ganun sa natungdan, igapauntat anay ang movement ng mga pumuluyo sa nasambit nga banwa para man masecure ang ilang kahintangan. Dugang pa, pasangkaron man sa probinsya sa Antique ang ilang security measure kung may pagpamahog gikan sa Communist Terrorist Group o kung TPP-NPA terrorist groups. Ginakabig man sa gobernadora nga isolated case ini iya nga enkwentro batok sa rebelde nga grupo. Bomodoni ari karon pamatian naton ang payag ni Governor Dudod Cadiao. The whole province has been placed on red alert ng ating Philippine Army. Ang kapulisan natin nga nag-agturog to para i-check initially kasi nagkaroon ng messages na sila na pinapost nila doon sa aming lugar sa may Aningalan. So, nadya, ang ating Philippine Army is on red alert, pati mga kapulisan. In fact, ang mayor sang San Remigio din bawalan na to sa may the meantime, ginamitingan niya, kami muna natin ay nag-exit masalagi pagkatapos ang encounter nga to. Yes, Sir Rhea. Naibaluan naton, Gov, nga isa ka tourist spot o kung tourist destination ang San Remigio. Apang, Gov, may ara mga vandalism nga nabilin o kung ginbilin sang aton nga rebelde sa isa ka greenhouse sa nasamit nga banwa. Ano niyang imo nga reaksyon? Amo ganira ang greenhouse kaya ipatakod namon patukod namon digyan Rhea, which is the farthest part of Aningalan, no? Maray area sa may sentro kang Aningalan ng barangay. Ding ito tangan nandaan ay ka mga CCP, NPA atong Aningalan. Pero kung sa akin lang i-stop lang hanay ang movement ng mga tao doon sa Aningalan until we can secure the place. Certain ang more or less a crowd of rebels of 13 to 16 ang na-encounter sa ating kapulisan. Ang kapulisan ang nag-address mo, not the army first. So, amo to ang si Lieutenant Colonel Pueblo, si Lieutenant Colonel Artillero na naigo blang darwan na nakaimaw kadya sa Iloilo rin dato. Subong, Gov, kay ang rebel groups ang magasaulog sang ilang founding anniversary on December 26. Ano niyang imo nga ano ni ang reaksyon ano niyang lihok sang gobyerno kay man nag-una nila ni ang first move nila ni agod no madumduman man sila sang pumuluyo. Ano ni ang inyo nga pag-ubrahon, Gov? That is the 54th anniversary. So and then we are celebrating a Biniran Festival. Siguro I have to meet with the police, no, concerned if we can have kasi ang celebration na aming Biniran is on the 18th to the 21st. So we have to make sure that the public will be safe. And have to meet with the police force and have a checkpoint siguro dyan sa may Aningalan. Medyo ginhotspot natin na Aningalan. Kaya hindi naman magtunan to mga Rhea because sarangga ang mga kalip agpo sa Aningalan because of typhoon na recently, no? So, medyo uragin man ito mga tao rito kasaka. But for now, I'm really concerned about our celebration kang ating festival. I hope na hindi naman sila maging blatant nga bigyan sila we've been friendly to these people for some time, pero sometimes it takes ginatukunan naman ang imong pasensya eh. But we'll meet with the police and the army this week siguro to plan out our new activities regarding the recent it was not an ambush, it was a meeting encounter with the police and the rebels. So hindi ambush encounter siya. So Gov, ano ni subong ang mensahe mo sa
anti-Kenyos nga regarding sa inyo sa encounter sa Aningalan. Well, to the anti-Kenyos na is right now dito sa Bombo, it is an isolated case. It's not only happening here in Antique. In fact, when we went to Negros, no, gina-declare man ito nga red spot ng area kang Negros because of that anniversary. So, wala mo kami kalibot-libot kami sa Negros. So, actually lang, this province is under red alert. If you see anything suspicious or going around people na hindi nyo kilala, please inform your nearest barangay captain and the barangay LGU para ma-address natin dyan. Pero ako, I'm not really very concerned, Rhea. Ay malayo po eh. That is already on the border of Iloilo and Antique. So medyo dyan sila lang kaakto kaya dito sa Patag hindi sila kapalapit. Hanggang yun na lang yun para pahalata lang siguro ang anniversary. So we'll meet with every stakeholders this week or maybe this para lang ma-address natin ang ating safe para sa Christmas celebration natin. Okay, Bombo Ria. Bobo Doni, no, ato nabatian ang payag ni Gobernador Dora Dudod Cadiao. Ini ang encuentro, Bobo Doni, ang ginispondihan man sa First Antique Mobile Force Company, kaupod man sa San Remio Municipal Police Station. Kagin payag, no, this is if ka mga katapos ng rebelde ang naka-encuentro sa aton nga sa pulisan. Bombo Ria, ano exactly nga type or sahi paano ginvandalize sa sa mga rebelde nga New People's Army ang ining greenhouse nga vegetable farm dito sa may Aningalan? Santo sa mga laragway, Bombo Doni, nga ginpapadala sa aton sa Antique Information Office. May ara kita sa mga nakabutang siya sa isa ka karton nga may mga pencil pen nga nakasulat, no? May mga kasulatan dira ang aton nga mga rebelde. Kaga may mga ara mandara sa nakabutang sa nakasabit sa iba-ibang lugar sa greenhouse, Bombo Doni. Sige. Why man sang kwan, why man to sa mga ginpang drawing nga mga graffiti abi ang NPA sa mga dahon to sa mga repolyo or sang mga letos sa Bomboria? Ang wala pa nato natumod, Bombo Doni, kay man ang aton nga mga kapulisan, no, mas pili na nila nga i-secure anay ang lugar, Bombo Doni. Report nagikan sa probinsya sa Antique ini si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Ria Momblan. Hindi magagamit sang term nga ambush ang aton sini nga mga otoridad. Ang ila sini nga ginagamit nga term encounter kuno to or chance encounter, no? Kay iti laway abi kon tawgon sini nga naambusan ang aton sini nga mga kapulisan mo kay nagapakilala ina nga pigado intelligence monitoring sa aton sini nga mga kapulisan kaga militar man sa may area sang San Remio Antique nga mahulog ya sila sa paon or patibong sang mga NPA nga gin kabit-kabitan nila to sang mga karatula placard sa may greenhouse and then report sa police, marespondi ang police, why gid sila kapanginlaman, no? While on the way sila nakabantay na gali didto ang mga rebelde nga NPA, amo to nga naambusan sila. But siningon ti pigado yang monitoring kag pigadong preparasyon ra sang aton sini nga mga kapulisan nga naskuran niya sila sang mga rebelde sini nga NPA ti gaanong mga pulis naton dra nga gakambusan niya sila haw. No? Ubod silingon mas nami pang strategy sang mga rebelde nga NPA sa inaway sang sa aton mismo nga mga kapulisan. Sang sa taga Provincial Mobile Force Company sa First Antique Provincial Mobile Force Company, no? Ti mga rebelde nga NPA gani gapainit paulan mantiner kararuton. Maiwat kabuhi gani nila yan sila sa bukid. Ang mga pulisya naton nga Disyembre naka Christmas bonus sa sila may cash gift pa. No? Tapos ambusan pa sila sang NPA. Regular nga nagabaton sang sweldo dublado na. Ambusan pa ya sang NPA. Amo na guro nga hindi magamit ang kapulisan sang term nga ambush nga kunabi ti encounter
nga nagsugat anay ito sila tapos nagtirohay, no? Hindi yang nalikatan sa mga pulis sa nagkabantay na galito mga NPA, no? Kay ti daw maayo yang term nga nag-encounter, no? Kay tibot siningon waya suhutan sang NPA ang mga militar or ang mga katapos ang pulisya, no? Meaning ti alerto yang mga pulis, hindi ya sila maambusan, hindi ya sila masingitan sang NPA, no? But siningon gina-perform ayos ang aton sining nga mga pulis ang paggather sang intelligence kay ti balaan nila kun diin ang hulag sa NPA mo, no? Kay ti kun magsiling yabi nga ambush, but siningon tulog yang pulis, tulog ang intelligence monitoring sang pulis, why gina-obra sang pulis ang ilang sining nga trabaho muna nga nagakasingitan niya sila sang NPA ti duwang pilasono sa bahin sang pulisya kag ginapayag isa to seryoso gid ang kasamaran sining nga nagom sa iya sining nga lawas, no? Kay bangod base komportable na yung mga pulis sa sulod sang ila sining nga mga opisina, sang ila sining nga mga istasyon, way na yan trabaho mayo, way na yan nagagadar sang intelligence, way na nagapanilag sa hulag sa mga NPA, kundi hindi sila kabalo kung saan sila ambusan sa aton sining nga mga kabumbo. Or maybe base hindi man mayong rapor sang mga pulis sa komunidad, amo na nga way man niya labot ang mga pumuluyo nga mag-report sa mga pulis kung may makita sila nga makaduruda nga mga hulag sa mga NPA. Although naka-report nga may vandalism sa greenhouse no? Pero report nga halong-halong kamo da chip kay pag bandalay sila diri sa may Antique daw nag-sit up sila dira sang Blackie daw kubkob sila dira sa may kalsada base paglabay nyo da kagambusan bala kamo, no? Why gid nahimo sa aton sining nga mga kapulisan? But of course ginakondena naton ang gining ginhimo man niya sang rebelde sining nga New People's Army, hindi niya sang anong gusto nila sini show of force kay manog 54th anniversary ang Communist Party of the Philippines sa December 26. Amo na nga gapor papatsag sila nga kuno abi irrelevant pa sila irrelevant na ya sila kagang ilaya sa ginhimo sa karon. Klaro nga pagpamerwisyo na lang, pagpanghalit na lang, no? Terorismo na lang. Hindi na niya sang part pa sang ila sining kausang armado sining nga paghimakas, no? Bangod sa inhustisya sang mga kapitalista, hindi na niya naway na niya sang punto sa ilang sining nga ideolohiya nga paunan mo ya ang mga polis para nga maambusan mo sila, no? Bandido na niya nga akto sa aton sining nga mga kabumbo ang pagpanghalit dito sa greenhouse, no? Ti ano balang purpose sinadara sang greenhouse anong ginapakigbato bala sa mga rebelde, no? Corruption nga nagaresulta sa pagka-disadvantage sang mga pigado sining nga mga pumuluyo nga mga pigado nga nagapigado na gid lang kaga minanggaranon lang niya mga kapitalista, no? Ti ang pagtukod sinadra sa mga greenhouses sa may San Remigio Antique nga project sang Department of Agriculture in partnership sa local government unit kag sa opisina sadto ni formerly ti Congresswoman kag now Senator Loren Regarda sa aton sining nga mga kabumbo para nga maka-provide sang livelihood dra sa mga pumuluyo nga mga pigado dra may ara sa palangitan-an pinagi sa pagpananom sa mga high value crops, tudluan sila kung paano sila dra patanom kag mag-produce sa mga high value crops. Ti ara may greenhouse, may facility nga gin-provide sa ila para nga hindi sila pagutumon, no? Tapos halitan niya sa NPA kay ti kun mag-ansyano kun magsagad na ang mga tao dra sa pagpananom sang high value crops kay may facility sila, may market sila, may income sila, no? Hindi na sila magpati sa ideolohiya sa NPA, madulaan sang supporter sa NPA mo na nga halitan nila ina, no? Ti ang turismo sa San Remigio isa ina sa mga hatag man sang livelihood palangitan-an sa mga tao da, no? Ti ano sa butahion nilang turismo para nga hindi maka-income ang tao, para nga mahambal ang tao, pigado gid bangod di sa korupsyon sang gobyerno, mga government officials naton, no? Nga sa pagkamatuod ti bangod ina sa pagpanghalit sang mga NPA ginagamo nila ang banwa
para nga ang economic activity hindi magpadayon, para nga magpigadong tao kay ti daw pariyo man mo. Ginahambal nga ang mga politiko ni gusto nila nga magpabili ng mga pigadong tao para nga may madala sa vote buying mag-eleksyon na, no? Tiya mo man na ang NPA daway man ikinalis. Gusto man na sa NPA nga magpabilin nga pigado ang tao, no? Kay ti dra malang maburubuhi-buhi ang ilang sini nga ideolohiya sang komunismo kun may mga pigado kay ti kun mag-improve na bing livelihood ra sa antike kaga mag-ayo-ayo ng pangabuhi sa mga tao, no? Mangin irrelevant na ang ideolohiya sa NPA sang komunismo sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang bisan gani so ti irrelevant na sila kay nga ti ang armed revolution nga kausa kag pamaagi para mahilway ang tao tapos aniya sa Pilipinas, no? Armed revolution ti epektibo lang niya sa tong simpo Espanyol nga mahilway ang Pilipinas sa mga dubulong. Armed revolution ti epektibo lang niya sa simpo sa mga Hapon nga ginsakop sa mga Hapon sa World War II Pilipinas. Pero ti subong hilway ng Pilipinas, no? Ang mga tao may ara naman sa oportunidad nga mapa-improve ang ila sining mga pangabuhi depende sa pagbakas ang tao. May corruption, yes, may corruption, no? But inaya ang corruption nga nagresulta gyapon sa iban sining mga pumuluyo nga hindi ya makaangkon sang equal opportunity nga mapayong ila sining mga pangabuhi, no? Hindi ya sang armado nga revolusyon silang kinahanglan na, no? Why na niyang armado nga revolusyon nga kinahanglan para mapaumwad ang sosyudad, mapayong kabuhi sang tawo, no? Ang kinahanglan niya subong, no? Kinahanglan ta matuod revolusyon pero hindi ya sang armado nga revolusyon nga ginaduso sa mga irrelevant nga mga communist terrorist groups, no? Nga nagbandido naman gani sila, nga sila man gani kun kaisa ti nga abala naga-inflation, no? Nga abala kun kaisa nagasinaka ang presyo abi sa mga balaklon, presyo sang utilities sa kuryente, no? Kay ti ang ginahimo man kun kaisa sa mga komunista, daw mga ipokrito man sila mo, no? Sige man ila sini nga pinangilkil sa dalagko sini nga mga korporasyon, dalagko sini nga mga kompanya para nga ila sini nga mga pasilidad nga nahamtang sa mga nabukid nga mga areas nga may influence ang NPA, hindi pagpangsunugon, hindi pagpangsabotahion, hindi pagpangwaskon. Tiga bayad sila sang revolutionary tax, no? Wala nagako ang mga dalagko nga mga korporasyon, mga planta, no? Mga telecommunications companies, wala sila gasugid, kagway sila gaako, pero gabalayad na sila sang taxes sa rebel groups para nga hindi sila pagsabotahion. Ti din bawion sang kompaniyang ila sining ginbayad nga buhis sa communist terrorist groups sa mga consumers man gyapon sa aton man gyapon, no? Ti part man sa mga nagapabudlay nga daan sa mga pigado ang revolutionary taxation man, no? Gahambal ang mga rebelde nga NPA ang gahalit sa mga pigado, ang mga corrupt sini nga mga politiko, ang unfair nga set up sang kapitalista nga sistema sang ekonomiya nga ang gamanggaranon lang mga manggaranon nga daan, ang mga pigado nagapigado lang man ti part man kamo sa mga nagahimo sina sa nagapalapad sang gap between sa mga manggaranon kag mga pigado ti ilang tawa bala kun sabotahiyo nila sini ang greenhouse, ang vegetable farm dito sa San Remigio Antique nga tani naga-income na dito ang mga pumuluyo, no? Ti sinong rason nga nadulaan income sa vegetable plantation, sa turismo, ang mga tao dito, no? Ang kurap bala nga politiko sa Antique, hindi, no? Kaya nagsabotahi iya, sina ang nag-interrupt sa economic activity, rebelde sining NPA, no? Again, kinahanglan matuod yang revolusyon subong, pero hindi iya sang armed revolution. Ang kinahanglan niya subong, moral and spiritual revolution, no? Kay ti ang korupsyon niya bangod ya ina sa kasakon sang tawo mo, no? Bangod sa ti sala iya sang politiko nagpakasakon siya or sa mga nagatrabaho sa gobyerno nga
pakasakon sila nga at the expense sang mga pumuluyo nga ila sinang gina-serbisyuhan since bulsa lang yan ilang ila sinang gina-atipan ti ang tinaiya sang mga pigado hindi nila sinima mabuligan, no? Nga masudlan sa pagkaon. Hindi na sang armed revolution, hindi na yang riso ang solusyon sina, hindi yang tiruhon mo na, or patsyon mo na, or bitayon mo na, or husgaran mo sa kangaroo court ang mga korap sini nga mga politiko, no? Kung ang ginahimo guro sang mga rebelde nga NPA, nga pagpangingganyo sa mga pamatanon, pag-impluwensya sa mga pamatanon, nga magsaka sa bukid, kag magbitbit sang armas, kag magpakigaway sa useless nga, kag outdated, kag irrelevant na nila sini nga armed revolution, kung ginporma tani nila siguro ang mga pamatanon, nga mangin maayos sini nga mga pumuluyo, nga mga public servants, no? Nga matawag naton sini sa uli kung magsulod sila sa gobyerno na, kung magsulod sila sa private sector, mangin untouchables bala sila kung hindi sila magpadala-dala sa tentasyon sang korupsyon kung nara sila sa gobyerno, kag amuman kung nara sila sa pribado, no? Kung nagporma tani siguro ang Communist Party, kung ginhimo tani na nila subong nga programa, hindi ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbitbit sang armas, kundi kung paano, no? Mangin untouchables, no? When we say untouchables, inang hindi ya madala sa bribe, no? Hindi madala sa vote buying, no? Kag hindi matintar nga mag-abuso kung ara na sa ulihi sa poder, no? Ti mas maayo siguro. Kag daw mas mapuslanon pa siguro, no? Kung ang ginapangilkil ni sa mga NPA, sa mga komunista, sa mga dalagko nga mga korporasyon, imbis abi siguro nga ibakal nila ni sang armas kag bala, no? Kag iban kopit man no? Mga ginapadala tani to nila kay Jose Maria Sison sa Netherlands para hamungaya to yang kabuhi ni Jose Maria Sison nga kadamo sa mga NPA sa kabukiran nga hindi gani makapamatnyo sang lusyon nga panguntra lamok, no? Kung gintipon tani guro na nila kag naghimo sila sang scholarship program, no? Nga triningon ang mga bata nga magtuon maayo, kagati kun ara na kamo sa ulihi sa maayo sini nga pwesto, ulik don yung ang mga pigado. Kun amo na tani guro nga ideolohiya ang ilang nga brainwash sa mga kabataan, mas mapuslan tani siguro mo, no? Tudluan tani abi nila mga kabataan nga magmangin Diosnon kamo, no? Magmangin matinahuron kamo, no? Kundra tani siguro nga revolusyon ipagi sa NPA ang bag-o sa aton sini nga sosyedad. No? Damo pa tani guro masuporta sa ila mo. Sa aton sini nga mga kabombo, di ginahimo yan nila subong. Recruit sila sa pamatanon. Halin sa kolehiyo, halin sa universidad, no? Tudluan maghawid armas, pasakaon sa bukid. And then mangkabit man lang sang placard sa vegetable farm, no? Anong dungog sinadraman? Anong dignidad sinadraman? No? Sang bata nga nag-graduate 4 years sa isa ka primero nga universidad sa aton sini nga pungsod, tapos masaka lang sa bukid, mabitbit sang paltik nga armas, tuktukon nga armas, tapos mang-vandalize lang sang vegetable farm, no? Anong dungog sinadraman? 54 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 saga. Dugang karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!